sa'yo ng totoo. Sabi ko naman sa'yo, mawala na ang lahat, mananatili ang pag-ibig kong ito. Hindi ka iiwan at hindi ka bibitawan. Sabi ko naman sa'yo, pag-ibig ko'y totoo kapag sinabi ko. Kapag may luha ay papahirin, pagkukulang hindi bibilangin. Kapag sinabi ko ay gagawin ko, pagkat mahal kita at di ako magbabago. Sabi ko naman sa'yo, walang ibang kaya ko. Sabi ko naman sa'yo ng totoo. Sabi ko naman sa'yo, mawala na ang lahat. Sabi ko naman sa'yo, ibig ko ito. Hindi ka iiwan at hindi ka bibitawan. Sabi ko naman sa'yo, pag-ibig ko'y totoo kapag sinabi ko. Sabi ko naman sa'yo, iwanan mo. Sabi ko naman sa'yo, sabi ko naman sa'yo, iwanan mo. Sabi ko naman sa'yo. Bombo Radio Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bakaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng wataw at mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin ng araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng warangit pagsinta, buhay ay langit sa atin mo. Aming ligaya na pag may mga atin, magmamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on.
We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, so let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radio Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number one! Fast Radio Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Malipayon nga adlaw sang Sabado sa inyo mga utod. Dayawon kag pasalamatan naton ang aton Ginoo. Upod sa aton mahal nga Iloy, Birhen Maria. Kabay pa nga upod sa iyang mga pag-ampo, kita man magiyahan
sa aton mga buluhaton sa sini nga adlaw. Ang Ginoo nagasiling, ang akon plano amo ang pagpauswag sa inyo kag indi sa paglaglag. Kun magpanawag kamo sa akon, ako magasabat sa inyo, kag pabalikon ko kamo sa inyo duta halin sa tanan nga mga duog sa diin nag-alaplaag kamo. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, buligi kami agud mag-alagad kami sa imo, nga amo ang tagtuga sang tanan nga maayo. Kaysa paghimo namon sini, maangkon namon ang bug-os kag matuod nga kalipay. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 20, versikulo 27, tubtob 40. Sadto nga panahon, may mga Saduseyo nga nagpalapit kay Hesus. Amoy ni sila ang nagsiling nga wala sing pagkabanhaw. Ginpamangkot nila si Hesus. Manunudlo, si Moises nagsulat sining kasuguan para sa amon. Kung ang isa ka tawo mapatay nga wala sing bata ang iasawa, ang utod nga lalaki sang napatay, magapangasawa sang nabalo, agod nga sila makapamata para sa napatay nga tawo. Sadtuanay may 7 ka magululutod nga lalaki. Ang magulang nagpangasawa kag napatay nga wala sing anak. Dayon ang ikadua nagpangasawa sang nabalo, kagamuman ang ikatatlo. Amuman na natabo sa tanan sa ila. Gani napatay sila nga wala sing ginbilin nga anak. Sang ulihi ang babayi napatay man. Sila nga 7 nagpangasawa sa iya. Karon sa adlaw sang pagabanhaw sa mga minatay, kay sino bala siya asawa? Si Jesus nagsabat sa ila, ang mga lalaki kag mga babae sining kalibutan nagaasawahay. Pero ang mga lalaki kag ang babae nga takos pagabanawon kag nagakabuhi sa palabuton nga panahon, wala na nagaasawahay. Kay kasubong sila sa mga anghel kag indi na sila mapatay. Mga anak sila sang Dios kay ginbanhaw sila gikan sa kamatayon. Si Moises nagpamatuod sini sing maathag nga ang mga patay pagabanawon. Sa bahin sang kasulatan na nungod sa nagadabadaba nga kahoy-kahoy, naghambal siya sa Ginoo subong sini, Dios ni Abraham, Dios ni Isaac, kag Dios ni Jacob. Ini nagakaulugan nga ang Dios among Dios sa mga buhi kag indi sa mga patay. Kay para sa iya ang tanan buhi. May mga manunudlo sang kasuguan nga nagtugda. Manunudlo, maayo ang imo sabat, kag wala na sila nagpanghahas sa pagpamangkot kay Hesus. Mga utod mainit gid naton nga ginaabi-abi ang aton dinapit sa subong nga tion. Pamatian naton si Sir Ronnie Lisada. Isa ka mainit nga pag-abi-abi kag welcome sa aton programa, Sir Ronnie. Malipayon nga pagpanamyaw sa imo, Sister Ameline, kag sa aton mga tagapagpalamati. Ako si Ronnie Lisada sa University of St. Lasal. Kay ang Diyos, hindi Diyos sa mga patay, kundi Diyos sa mga buhi. Kay kon sa iya, buhi ang tanan. Ininagikan sa libro ni San Lucas, Kapitulo 20, versikulo 38. Samtang kita nga mga tao nagatanaw lamang sa subong nga panahon kag nagahimakas nga makaangkon sang mas mataas nga gahom, mas madamo nga manggad kag mas matanyag nga kasikatan, ang aton Dios nagatanaw sa walay katubtuban kag siya nakabalo nga ang hinimuan sang tawo magabalik sa pagkaabuh pagkatapos lamang sang aton henerasyon. Subong nga adlaw sa aton hauna nga balasahon, gikan sa libro sa Makabeo,
aton nabasahan ang paghinulsol sang hari nga si Antiochus, samtang siya ara sa iya hiligdaan nga nagahulat sang iya kamatayon. Iya ginapanumdum ang iya malaot nga hinimuan sa mga tawo kag sa templo sang Dios sa Jerusalem. Samtang iya ginapangpigos ang mga katawhan sang bugos nga kalibutan sang yadto nga panahon nga magsunod sa iya kagustuhan. Pero sa katapusan, biskan gaano siya kagamhanan nga hari, biskan gaano kadamo ang iya mga soldado, wala sa gyapon padaog sa gahom sang kamatayon. Kag sa aton subong nga panahon, wala taman ni siya gani ginasapak o kon ginadumdum. Ang hinimuan sang sining nga hari, wala na tagani kabalo. Hindi ta siya gani kilala. Kung sa aton pa modern nga pulong, hindi na siya trending. Ini nga balasahon nagapanawagan sa aton nga magpanghuna-huna sang aton kabuhi. Nga abala nga daw sa maano kagid nga maghandom kaghalapang himakas sa paghikutar nga matuman ang imo mga personal nga mga interes kag plano. Biskan kabalo ka man nga pagkatapos ang imo kabuhi, makadto man lang sa iban or sa wala ang imo kinabudlayan. Wala ka man lang gani ni isa ka sentimo nga madala sa pihak nga kinabuhi. May pulos gid man ayhan ang imo pagkabuhi o kon nagakabuhi lang kita ayhan para sa mga waay pulos nga manggad. Mga utod, ang aton ebanghelyo sa subong nga adlaw gikan sa libro ni San Lucas nagapangkat sa aton sa pagpangabuhi para lamang sa Dios, kay siya lamang ang aton matuod-tuod nga manggad. Siya ang matuod-tuod nga gamhanan labaw sa tanan, labaw pa sa gahom sang kamatayon. Kay siya ang Dios sang kabuhi. Si Jesus mismo ang nagpasalig sa aton nga may langit nga nagahulat sa aton. Kung sa diin kita tanan nga nagapangabuhi bilang mga anak sang Dios, tanan kita pagatipunon kag magakabuhi sa walay katubtuban upod sa aton Dios nga Amay. Gani, paano kita magpabilin nga himpit sa aton pagtuo kag pagpalangga sa Dios? Ang nahauna nga pamaagi amo ang aton himpit nga paghigugma sa Dios paagi sang aton pag-atubang sa iya adlaw-adlaw sa tiyempo sang aton pagpangamuyo, sa aton pagtuon sang iya pulong sang kabuhi, kag sa aton pagsimba sa iya. Ang ikaduha nga pamaagi amo ang aton padayon nga paghigugma sa Dios sa persona sang aton isig katawo, sugod sa aton mga pinalangga nga pamilya, pakadto sa aton mga tupad balay, mga upod sa ulubrahan o kon sa negosyo, kag ilabi na gid sa aton mga pigado nga mga utod nga nagakinahanglan sang kaayo sang tanan nga mga anak sang Dios. Kay kung hindi gani naton mahimo nga palanggaon ang aton isig katawo nga aton makita kag mabatyagan, paano naton mahambal nga palangga naton ang Dios kay hindi man siya naton makita kag mabatyagan? Hindi bala nga kada isa sa aton mga anak sang Dios mga templo sang Espiritu Santo sang Dios? So kung ang aton pagka makaiyaiyahon nagaduso sa aton nga maging dalok, hasta sa punto nga nagaubra kita sa mga kalautan sa aton isig katawo, hindi bala nga naging parehas man kita sadtong hari nga si Antiochus nga nagkabuhi bilang isa ka malaot nga tawo, batok sa mga anak sang Dios kag nagransak sang templo sang Dios? Mga utod, ang aton kalibutan napunan na sang tuman kadamo nga pasakit. Wala labot sa COVID, cancer kag iban pa mga makapamatay nga mga masakit. Mas madamo sa aton mga isig katawo nga nagaantos sa gutom, sa pagpigos, pag-abusar, kag mga ginpatumbayaan sang dapat nagaasikaso sa ila. Napunan na ang aton kalibutan sa mga sungak-sungak nga mga leaders sa politika kag negosyo. Mga tawo nga naging adik sa gahom, manggad, kasikatan, pagpangalipay, nga nakalimtan naton nga may mga utod kita nga nagaantos sa aton palibot. Ano ayhan ang himuon sang aton Amay sa langit, nga siya ang
tugyan sang sini nga mga responsibilidad kag abilidad sa tanan para kita maging himpit niya nga mga kabataan. Mga utod, bilang sabat sa pagpanghangkat sang aton ebanghelyo, kita tanan magbalik kay Jesus sa pagpreparar naton sa pagselebrar sa piyesta ni Jesus nga hari isang kalibutan, kag samtang nagapaabot kita sa tiyempo sang Adbiento kag Paskwa, kabay pa nga kita tanan maghinulsol sang aton kasalanan, magbalik sa pagkabuhi suno sa ebanghelyo sang mahigugmaon naton nga Dios. Kabay pa. Mga abyan, tubtub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Bombo Radio Philippines. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaes, Hinare Streets, 6100, Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline B. Paglinawan. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi, magpabilin sa aton tanan. Ini nga programa, inadulot sa inyo sa mga madre sang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligad sa na alas 4 sa aga. Welcome kami sa pagpalagad sa Platuntunan Bombo Report sa first edition pang Sabadong edisyon sa Platuntunan, petsa 20 sa bulan sa Nobyembre. Ika-takto na karon nga Sabado sa ika-11 bulan tuig 2021. Good morning sa aton mga tagpulamati. Mayong aga sa aton sining masuki, sa aton sining mga tagpulamati konsuki sa kinan mga kabombo naton ha. Sa ikabuusan nga sa 61 kamagkabaranggayan sa sulad sa Bacolod. Of course, mga suki naton ha, mga manguma naton sa mga kabanwanan kagasudaran sa ikabuusan sa probinsya. Welcome to mga katutok na karon live sa aton sini FB, no? Subuman sa aton sini YouTube channel. Mga taga-Negros, taga-Bacolod, di mas bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan. Ila na masaksiyan, ila na makitaan. Ang aton pagpalagan singaga siya Platuntunan Bombo Report sa first edition. Ay, kamusta naton mga tindiras-tindiras, volunteer-volunteeras naton sa mga merkado. Aga pa nagbulog tawa, nagatipa na karon sila siling masuki mano nga aga pa karon nagapadulong sa atong tagsa ka mga merkado. Ay mga drivers naton nga nagaprepara naman sa pagbanat moto sila nga Sabado iya sang adlaw sa piyakula sang opisina sa mga taratapan iya sang gobyerno. Kamusta naton mga kapulisan, mga barangay tadaw naton, aton sila mga driver, bahalin sa tricycle driver, tob-tob sa aton mga taxi driver sila nga matinion. Mga agapas ko nagabulog tao na, prepara balik pasada naman siling adlaw. Of course, ato siling mga guard on duty, harap ako sa tagsan na mga pwesto, para sa community ato siling mga security guard, nga batas mga importante, nga mga edifisyo sa aton siling gobyerno. Welcome. Pagpangalagad siya Platuntunan Bombo Report sa first edition ko. Punyo tagsa di kasabado sa kagahon, Bombo Dennis Rubica. No, mga balita ng inyo mantay balita ng atong gaan pagdamod, balita nga dapat nibulong sila nga pagpalagad siya Platuntunan sa atong sinimang nagapauna nga mga balita lokal, isa patay sa pilason matapos nga magluntad ang aksidente sa may syudad sang Bago kahapon sang hapon.
ang motorsiklo naglumpat sa lumpukan sang tubo bote di malas gid kay pag tupa ito spiak nga side sugata man na mixer nga gapadulo mga siya sining direksyon. Duga paginaton niya nga mga balita lokal, Provincial Joint Peace and Security Coordinating Council nagtipon niya kahapon mga kaibigan diri sa probinsya sa Negros Occidental Parambalana ang mga preparasyon pagmaintenar sa peace and order and security particularmente sa naglapit siya nga piniliay. Kagang mga membro man sa Philippine Councilors League Negros Occidental Chapter nagtipon man kahapon so good kahapon until subong adlaw para sa duwan na kadlaw nga year-end assembly. Of course, si Gobernador Renyobong Lacson na naghatag siya mensaheng sa sining pagtililipon sa mga city and municipal councilors sa bugos siya nga probinsya sa Negros Occidental. Kagay balon tamang karon ning shooting straight nga gluntad sa may syudad sa Talisay samtang sa mga nagapanguna naton nga mga balita sa palibot sang pungsod anay Senador Bongbong Marcos ginkabig ni Presidente Duterte nga isa ka mahuyang nga lider. Oy siya ihaning ginatumod ni Presidente sang tinalikdan nga isa ka mahuyang lider kag nagagamit sang cocaine. Samtang Food Drug Administration naghatag na karon sang approval para sa pagpatayon sang clinical trial sa mixing and matching sang nanoituhay nga COVID-19 vaccine. Kag sa palibot balita iya sa agwa sang pungsod mga kaibigan ang Austria magapatayon sang full nationwide lockdown sumugod iya sa Lunes kasunod sang liwat na mga pagtibuok sang kaso sang COVID-19 sa nasambit nga nasyon. Sa mga balita nga ito, may mga balita nga ito, kapatamon siya nga pagpalagan siya patutunan Bombo Reports first edition mga kaibigan. At sa ito lilion na mga balita madalo sa patrol sining kagahon. Po si kay Bombo Liane Minardo, boto aga pa do yami ang ato sining temperatura, mabulubugnaw ang ato sining kagahon mga kaibigan. Managoro ko nagilapit na kita sa adlaw sa bulan sang Disyembre mga kaibigan. Makwana, mabulubugnaw na atong sipil ng kadlaw na bilin, 35 days na lang before Christmas Day mga kaibigan. Samtang speaking kita, countdown kita sa Christmas Day, suriya de sa ato niya sa Bombo Radio Bacol, Bombo Radio Philippines, November plus na kuya, daw serbi Paskwana para sa ato si Makoturan kita adlaw nagapanghatag kita regalo adlaw nagahatag kita pa-premyo sa ato si Want to Panalo Part 20 promo mga kaibigan. Adlaw sling kuya mo niya Paskwana diya bulan pa lang sa November Paskwa niya sa Bombo Radio kaya adlaw may pamaskwa kita, may regalo kita ginapanagtag para sa inyo mga kaibigan. Sinaton ti amuning dapat gid nga sinta dala may grasya para sa inyo this Want to Panalo Part 20 promo mga kaibigan. Prote aton anay ginapibalo sa aton sining winner, aton sining grand draw winner sa nagliga sa aton hinan suwerte sa palengke promo aton second quarter promo mga kaibigan sa Lunes pila isang tulog subong buwas isa dalawang tulog na lang mga kaibigan. Mangko na sining aton nga mga grand prize winner sa aton sining Hansworth sa palengke promo ila sining premyo diri sa aton yes Bacol sa Negros may 8 kita ka mga winner sa aton sining grand draw sa ligad sa Hansworth sa palengke promo. So mabot ka Lunes awarding na ginatag nato si mga premyo nila dalag ko nga mga cash prizes 3 ka mga major prize winner naton kag 5 ka mga consolation prize winner. So aray ang mga masunod amo na magabaton sa dalagko nga mga cash prizes sa mabot nga Lunes mga kaibigan si Maria Rona Sambitan sa Purok Tangko Barangay 7 sunod sa Bacolod bilang first prize winner magabaton siya sa padya 20,000 pesos cash. Second prize winner naton si Helen Palma
sang purok pagdait barangay 29 na sining syudad ya sa Bacolod magabaton sang padya nga 10,000 pesos cash mga kamanan. Kang third prize winner naton si Desiree Bangkilio sang barangay Baliwagan, Banwa sang San Enrique. 5,000 pesos ang padya nga iya sining nga pagabatonon. Amo na aton tatlo ka mga major prize winner sa aton sa 5 ka mga consolation prize winner. Tag-sa isa sila magabaton sang tag 2,000 pesos cash. Amo sa Agripina, Longgaket sang tutong 4 Lunok, Barangay Lunok Street, Barangay Felisa, sunod sa Bacolod. Si Noe Pahilagaw, sang Purok Santo, Barangay Mandalagan, sunod sa Bacolod. Suman si Marvy Moses Hardinico, sang Paraono Talok, sunod ya sang Bago. Kay kapat naton ng consolation prize winner, si Maria Army Salvi Aligin sang Purok may gugmaon Barangay Panokoy sunod sa Bacolod. Kag ay kalima naton nga magabaton sang 2,000 pesos cash amo si Sheila Ansag sang Cruising Martisan syudad iya sang Cadiz mga kabinan. So sila ina nga 8 magabaton sang padya sa mabot nga Lunes saga sa awarding naton sa bilang mga grand prize winner sa grand draw no sa ato sila suwerte sa palengke promo second quarter sang kung second quarter nga promo sang Bombo Radio Philippines. So sa mga namitan nga mga personalidad sa Lunes aga pa kamo dire before 8 o'clock dapat ari na kamo dire makabinan ay kay mag-awarding kita maghatag kita sang grasya para sa inyo mga kabinan. So speaking sa grasya of course sa padayon kapon kita ay nagapanagtag sa ato sila mga papremyo din naman sa 1 to Panalo Part 20 promo ang third quarter promo sang Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines mga kaibigan. 1 to Panalo Part 20 promo. Araw-araw balde-balding papremyo na may kasiyahan pa no. Adlaw-adlaw nagapanagtag kita diri sa grasya na mas lentang Nobyembre pa lang Paskuan iya sa Bombo Radio. Adlaw-adlaw may tatlo kita ka mga winners nga magabaton sang padya balor 1,150 pesos no. 500 pesos cash kag 650 pesos nga worth iya sang grocery goods mga kaibigan. So tag second law may tatlo kita ka mga winner Lunes, Tob-Tob, Biyernes mga kaibigan no. So ang adlaw-adlaw naton nga winner sa paglawag sa ngalan niya nga gawin kadto di claim dayon sa iya sining premyo mga kaibigan. Of course magluwas sa aton sining daily winners sa sulod sa 7 ka semana sa aton sining promo ang ginakakunyagan ginahulat kay ginabantayan sang tanan ang aton sining grand draw sa mabot nga Disyembre 25 bangod sa mabot nga Disyembre 25 adlaw sang Pasko may isa naman ka mangin milyonaryo no ang ato sini grand prize winner nga 1 million pesos cash no. Kung sino ang mangin mapalaron nga mangin milyonaryo ikas 34 ni siya nga milyonaryo sa Bombo Radio Philippines sa Malawi kay wadamo ng mga promos naton. Waita kabalo base dres Bacolod base dres Negros magagikan ang masunod nga milyonaryo mga kaibigan. So magluwas sa aton 1 million pesos cash nga grand prize nato sa aton ni grand draw at stake pa diri ang apat nga katag 50,000 pesos na kada riyon may magadaog sang 50,000 pesos isa sa Luzon, Visayas, Mindanao kag National Capital Region plus may harap kay kita tatlo pagid ka mga magadaog per area mo na guaranteed price naton per area mo sila kita per area sa tagsa ka mga lugar mga stasyon sa Bombo Radio kag Star FM may sigurado nga tatlo gid nga magadaog. So ang third prize winner magabaton sang padya 5,000 pesos cash, ang second prize winner 10,000 pesos cash ang premyong ibatonon kag mapalaron nga magabutan bilang first prize winner magaangkon sang 15,000 pesos nga cash okon premyo. Muna kadalag ko sa mga cash prizes naton nga igapanagtag sa maabot nga grand draw no sa Disyembre 25. Por subong ya antes kita maglabot sa Disyembre 25
adlaw-adlaw nagapanagtagit ang yapon niya sa mga pa-premyo. This one to panalo part 20 promo. So para makaangkon ka mo, grasya adlaw-adlaw, 500 pesos cash kag grocery goods nga balorya 650 pesos magpadala magulog sang inyo sini nga mga entries gamit ang mga masunod nga mga proof of purchase. Damo kita sa mga proof of purchase nga pwede ninyo magamit sa pagpadala sa inyo sini nga mga entries. Nga isang Silver Swan. Silver Swan sukang puti, sarap asim, or Silver Swan wow, sarap all-in-one seasoning, siguradong wow. Pang panamit ya, pang pasabor sa inyo sililinuto nga pagkaon sa mga karinderya, sa mga balay, kay nanay, tatay da, nga nagaluto sing kalanon sa ilang miyembro ng pamilya, gamit ka mo sa mga produkto sa Silver Swan, sigurado hindi magpangindi ay inyong miyembro sa pamilya magkaon sa inyo sinuto. Kasi nato ni mga produkto sa Silver Swan, nagapasabor, gapanamit sa inyo sini nga mga linuto. Pero putos lang gamiton nga proof of purchase. Ari ay isa ka empty stand-up pouch or label sa Silver Swan vinegar plus 1 empty sachet sa Silver Swan wow sarap 8 or 4 grams pwede na nga mangin proof of purchase. So manamit na linuto, ganado na magkaon, abay tsansa ka pa magdaog sa aton siniya cash kag regalo nga grocery. This one to panalo part 20 promo. Ano pwede magamit nga proof of purchase? Of course, ari man diri ang Orocan. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Tagsa ninyo kapag bakal sa anumang produkto sa Orocan, may sticker ini nga katapik or may upod nga coupon nga may tatak nga Bombo Radio Promo. So isa lang ka sticker sa Orocan or isa lang ka coupon ang pwede nyo magamit as proof of purchase. Ano pwede magamit nga proof of purchase? Of course, ari diri ang Rexona. Use Rexona after every bath para hataw sa galaw. Ano yung mga putos or suludlan sa Rexona, pwede nyo magamit nga proof of purchase para sa kay tutok kag kainday. Nga muning masami nagagamit sa Rexona para hataw sa galaw. Are isa lang ka-empty sachet sang Rexona Geolotion sa bisan anuman nga variant or isa ka-empty regular sang Rexona Ocon Junior Roll-On sa bisan anong variant pwede na siya nga mangin proof of purchase. Ano mo nyo? Sa mga proof of purchase makaminan, siyempre sunod na sa puti, long size nga sobre or envelope. Silyohan mayong tag sa kasobre. Siling ko magsilyo ta, ikuan gid, hindi siling ibutaan lang sa glue. Mas manami gid, ibutang ta scotch tape or i-staple nato, kasi naton sa madamo nga mga entries nga ito ginaugkay, baluskay, kaya ginakuha naton sa mga winner, basi bala magkalatuki, magkalabring baba sa inyo siling nga mga sobre, makulangan sa required proof of purchase mo kanugon, kaya ma-disqualified na. Kaya tagsa iya kapag abot naton sang entry nga maging winner naton adlaw-adlaw gina-check ina sang representative sang FDA, so kung kulang number of required proof of purchase, disqualipikado inyo siling entry. Amo na siling ko nga dapat gid silyado ang tagsan ninyo kay mag-entry sa gawas ang sobre sa left upper side butang mo sa kompleto ngalan, imo address, butang dang week number, ang proof of purchase. Then, hindi pagkalimtan ang imo siniyang perma. Tagsa ka entry, tagsa ka sobre, dapat may perma. Sa right side sa sobre, buta ato sin promo title 1 to panel part 20 promo care of Bombo Radio Bacolod. Then ihulogin na sa mga trap access malapit sa tagsa ninyo mga lugar, Northern Negros, Central Negros, kag subang Southern Negros or diri sa palibot ya sang syudad sa Bacolod. Kag diri mismo sa ato studio bukas kita diri 24 oras Lunes to Domingo, bisan holiday, anytime today, pwede inyo mahulog, malabay, mahapit ang inyo sing entry diri sa aton nga studio. Aton drop access aral sa dalom sa aton sinigrahe, mas mapos pagid para sa inyo, sa naton sa paghulog sang inyo sini
nga mga entries. Kag sa mga nagapadala sa ilan sila mga entry, magpamatigid from sign on to sign off, kay anytime the day, between sa aton mga damas or sa aton sa mga public affairs program, nagalawag kita sa aton sini nga mga winners. No? So sa mga winner, may ara lang kamo sa 6 ka oras sa pag-claim sa inyo sini nga premyo diri sa studio. Kung di na maklaim sulod sa 6 ka oras, forfeited na. But sila hindi na ninyo makuha ang premyo. Magabot kataliwat sa other entry, nga mo ang maging winner naton, nga mo magabaton sang nasambit nga premyo. Siya nga ito na, 6 lang ka oras ang limit para pag-claim sa inyo sining nga premyo. Ti-ilaf na magaro, bastante naman na, bisa na taon ka pa, 6 ka oras, makalabot ka diri iya sa aton studio. Kung sa gabi ka manalawagan, so sa aga, ninyo maklaim ang inyo siling nga premyo. No? Before 8 o'clock, dapat arin na kamo diri, kompleto na kamo sa mga required naton nga mga kinlanon, especially inyo sini valid ID sa pag-claim sa inyo sini iya nga premyo. Sumatagi na, 1 to Panel Part 20 promo sa Bombo Radio, kag Star FM. So, ulog na padala na sang inyo sini mga base ikaw, isa sa aton daily winner, or base ikaw, isa sa mga palaro naton nga tagdaog sa maabot naton nga grand draw. To na saksihan nyo man, nabatean nyo man dira. Kadamo na sa mga negosyo baklod noon, nga nakagod sa grasya, nagabato, nag-claim sa ilang sili premyo sa 1 to Panalo Part 20 promo. Hindi niya piki nga promo Makita nyo daya ginaton kag ginadaho ginaton sa aton nga mga valid winners. Ang premyo nila nga dapat batunon. Ang 500 pesos cash, kag ang grocery goods nga nabutang sa balid sa Orocan, balor 650 pesos mga kaibigan. At okay na, hulog na kamo, padala sa inyo sa mentre, kaya rin grasya gulat sa inyo, rin regalo gulat sa inyo, adlaw-adlaw Pasko sa 1 to Panalo Part 20 promo sa Bombo Radio, kag Star FM. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 44 minutos sa nakalikas sa na alas 4 sa agad. Di kita rin sa mga balita. Sitwasyon sa palibot sa sulat sa Bacolod sining kagaon Sabado. Pag siling kita nga Sabado, halos wala sang trabaho. Pratikamente sa mga talatapan sa gobyerno, sa mga pribado nga sektor, sa pila iya ka mga pribado nga sektor nga wala man sa trabaho tagsak Sabado. So kadamo sa ating mga kotor na aga pa na iya nga nagabugtaw, nag-ehersisyo, nag-jogging, nag-walking, nag-biking, or ano pa nga sa iya sang ehersisyo, nag-sumba. Sa aton sining mga pila iya ka mga lugar sa tagsa ka mabanwa kang syudad sa aton sining probinsya. Lilion tabi sining matinion kamo sa aton sining palibot ya sa syudad sa Bacolod, mabulubog na pasigapon aton sining panahon. Daro sa barato pila nagkadlaw tagsa kapag kagat sang kasisidmon hasta na magkagahon, matulutugnaw na ato sining temperatura pag-aga galing pag buklat naman ni haring araw at hindi mo maharaw ang kainiton maya sa ato sining temperatura. Sa una nga mga panag-o niya sila nato na muna nga mga inadlaw gapasalod kita sa bulan sa Disyembre, matulutugnaw nato sining klima bisa tagi-iti si haring araw, ang huyop sa hangin niya, mabulbog na mo. Subog niya mainit sa gihapon, tising komunibla, efekto na niya siya tawag nga climate change. Pagbago sa aton sining klima, pag-init sa aton sining temperatura, mga kaibigan, daw gabaliskad na, daw gasuli na, daw wala na nagasanto ang init kag bugnaw. Depende sa binulan o sa panahon. Sa una, siling ka mag-summer, terribly init. After summer, mabulubog daw na. Subong, siling ka bulan na sa Nobyembre, masulod na sa bulan sa Disyembre. Kung adlaw gatagiti pa si haring araw. Mga kaibinan, muna siniton nga ti kuha na niya. Bunga na nisang pagbago sa aton siniya nga temperatura. Kag mga balita, ining natabo ang aksidente kahapon sa may syudad sa Bago Bote, masubo-subo, isang patay, isang pilason, may isa man ka biktima sa papangalutang iya sa syudad sa Talisay, kag of course may ginkandak man nga drug by bust, ang aton siniya nga mga kapulisan sa Bombolyanis Patrol, kuantang iya sini nga balita, siniya nga
kaagahon mga kabanamos. Tatubla ko nagamaniho kita ka na sa mga motorsiklo, any kind of vehicle, no? Halong-halong gid, no? Galagay itong natabo itong kapon, do naalang-alang sila kuno sa tinumpukan sang tubo, no? Ining mga wash out mo lang ang tubo, ining mga tubo lang nga nagkakulog sa dalan, karga sa mga truck, nga nagpadulong sa mga sentralis naton, diri iya sa pila ka porsyon sa aton sining syudad o probinsya sa Negros Occidental, no? Mo dapat talungan tani mga wash out katabla binigid kon gabi, especialmente kung ang lugar madulom nang hindi mo lang makita, kung makita lapit ka na kag kung dasig panlagan mo hindi ka nakapangaman, magkabenta laban-laban maungad ka, maugok ka, or malumpat ay mo ginaman yung salakyan sa tinumpukan sang tubo nga ginatunaan sang pagka-aksidente makabinan. Daw mo man natabo gapon, sining duha ka mga dasakay sa motorsiklo sa may syudad sa Bago, nga sa titi mo ginito na rason, sang kamatayon sang isa, kung angkas sining motorsiklo. Kag pilapagid ka mga balita. So, arin sa peklinya ito, report ni Bombo Liani Minardos Patrol, sitwasyon sa palibot sa Bacolod, kag mga balita na. Bombo Liani, gikan sa Patrol, good morning! Come in! Yes, sa Bombo Dennis, so good morning. Ilabi na sa aton nga mga tag-apalamati sa Bombo Dennis Live kita Drisbong sa Libertada Public Market. So, ginsusyan naman natin ang sitwasyon na Bombo Dennis sa Libertada Public Market sa silinga aga Bombo Dennis. So, medyo madamo-damo naman din ang mga kauturan natin nga nagakaladto diri nga nagapanindahan. So may mga jeep na nga di pasahe diri Bombo Dennis, no? So madamo na di ang nagaparking kag sakay man nga mga pasahero Bombo Dennis. So kung makita natin diri sa akong nga likuran may nagalabay-labay na mga tricycle man nga nagabiyahe, mga jeep nagdadamo na gid sang pasahero sini nga nagasakay sa jeep kag sa mga tricycle Bombo Dennis. So abre na diri ang mga pila ka mga establishment diri sa may Libertad Public Market o kanang mga baligyaan diri Bombo Dennis, mga stand diri, mga prutasan, mga baligyaan sa isda kag sang mga utanon Bombo Dennis, no? So hara lang pila ka mga baligyaan sang prutas nga medyo sirado pa ni Bombo Dennis. So amo na diri subok ang sitwasyon sa Libertad Public Market Bombo Dennis, so damo na nagapanindahan kay subong Sabado nga adlaw ang iban sa Bombo Dennis wala iya sang obra, no? Especially sa mga government o government employee Bombo Dennis sa mga nag-obra na sinigit ang yara sa mga private company sini Bombo Dennis. Musta tempo ta Bombo Liani? Bombo Dennis sa Akloyan may ditoon kung kita nga makita sa medyo salag-salag pa na kalangitan nato, no? Do wala man gid sila nga nagagalong kung na may pangano da bala may ara nga agalong Bombo Dennis. So kaluyan Bombo Dennis nga basi mainiton ang hapon nga tempo subong aga kaga matawhay man ang Bombo Dennis, so ang dala nun sa syudad sang Bacolod o diri sa may Libertad Public Market yang mga dalan sa medyo ka sako na gid sini nga aga Bombo Dennis. Mabulubog na pa atong temperatura? Yes, so correct na Bombo Dennis, no? So dugay-dugay mabatsagan taning ginambal sang per Bombo Dennis kasi ang kaagahon may ara gid times na amo ni oras Bombo Dennis medyo ka pa ang pasali hapon, pero sa subong nga mga panahon o kung sini nga kaagahon Bombo Dennis, so medyo mabulubog na diri sa sagwa Bombo Dennis. Enjoy mo subong kabugnaw sa tiyempo kay pagsilak ron ni haring araw mabatsagan ta naman ang mainit biti sa init tudto naman magtunod sa haring araw Bombo Liani. Amo gid gani Bombo Dennis, no? So kung hindi din maagwanta ang kainito na Bombo Dennis, so amo na gani sa mga kauturan naton kadelikado manidaan na Bombo Dennis nga arang gatingal ka sa init, tapos especially ginabrahan mo na grabe ang bagusbos pag sa aircon. So kung pwede mapahuway sila na, no? Kung halin sila sa initan mga 5 minutes or 10 minutes anay nga pahuway sa medyo warm lang panahon o tempo o temperatura Bombo Dennis, hindi yan ay magrektagit sulod sa may opisina o sa aircon kay para hindi trangkasuhon Bombo Dennis. So kay kasami natin kung kita pagkahalin sa initan masugbo lang sa gyapon sa mabugnaw nga lugar. So amo na kisa Bombo Dennis na daw galain niyang aton sa masakitan sa gulpi sa ulo
pango sa init kaga magulping humantugnaw sa Bombodenis na muna na ang ginapanugyan pa kung pwede magadala sa payong sa madalagi sa payong Bombodenis may mga importante nga kalatuan nga ang mga kauturan naton no hindi kita pati ay sini sa ulan o na magkalo man Bombodenis sa mga gamay lang gamay nga panaming kaga depensa na patok sa kainiton Bombodenis. Yes, 2 weeks to go na lang, masulod na kita sa bulan sa Desyembre, Bombolane. Sa paglibot-libot mo sa syudad sa Bacolod, do may agimado, may nasiplatan ka, ako do may nakitaan magani, may nagabaligya agiman sa mga lanterns, no? Kung mga stars wala, Bombolane. Yes, ni Ara Bombodenis, no, apang malaka kung i-compare sa wala pa sa mga pandemya, no, medyo madamo, yan sa nga nagliligat, ito ako madamo, ito gani Bombodenis, amo niyang season sa ako na month pa lang, November, damo na namin nakahilera sa iba niya mga barangay nga nagbaligya sila sa mga lanterns, kami nagatakot ang Bombodenis sa mga Christmas lights nila. So, sa Bombodenis, no, sa ating nga pagsisyar, kaya kung vaccine, sa paglibot, wala kita mayo, may makita, yung nakatakot na biskan sa mga LCU, sa gani Bombodenis, sa mga plaza, bala. So, doon, hindi na pa makita yun ang mga ginambal sa mga ako hindi mabadsagan, no? Ginambal nga Pasko, ang hindi makita mga Christmas lights nila kay November, yung Bombodenis, may ari na ni iban nga mga local government unit, nga nag-light on na sila Bombodenis, pero sa subong sila sa may pandemya na do ka alang-alang. Pag siguro mga by December, Bombodenis, medyo madamo-damo naman siguro ang nagabaligya sa mga lantern, ako sa mga tawag sa ang nagkapanakot sa mga Christmas lights sa Bombodenis. Dito sa Libertad Public Market, may nasiplatang kada ang kuanabi, baligyaan or portion dira sa Libertad Public Market, mga commercial establishments nga may mga Christmas lights nga nagipat-igpat, Bombolane. Bombolane sa pagsisyar sa halin sa mga nagligat, sugod sa November, so wala gid kita dream may nakin. Andra sa may dalan sa Lacson, malapit sa atong opisina, so amo pa lang ginada Bombodenis na nakitaan to nga nagabaligya sa lantern sa Bombodenis, no? Ako na sang lantern nga may gasi-gasiga kung may mga suganin nga improvise o kung customize ang Bombodenis ang ginagsiling sa nga lantern. So dira pa lang gid ang akon sini nga nakita Bombodenis kaysa takuling sini Bombodenis so may ara man nga baligyaan. So pipila pa lang gid ang nagabaligya sini. So diri sa may Libertad wala gid sini kita Bombodenis halin sa nga nagliligat pa diri nga pag kada light kumaka para pagsisyar naton diri Bombodenis. Ang mga lantern nga masami ginimo sa aton nga mga PDL bla mga preso taning mga mga inmates sa may takuling sika sa may BGMP so para daw wala pa Bombolane no. Correct Bombodenis wala pa gino kay may mga live man iniyang sa may mga BGMP Bombodenis na kung magbaligya sila sa Facebook live na nila kasi ang ganar nila Bombodenis kadto man sa mga pamilya sa mga PDL. Dili sa may kuan sa una daw kinandal sa may Burgos bla dalan sa Burgos sa ulunhanan din sa Western Visayas Regional Hospital paubos ka going ka pa bye-bye na sa corner das may taytay sa una daw pila ka tuig da ara da ang mga ang iban dira ang mga former PDL na kag iban dira ti mga naimo nga stars ng PDL da maginabaligya so far do kalabay sa ligan la do wala pagintod mo. Amo gani Bombodenis no so laka-laka pag isuri ang ato nga makita kasi kaluyan Bombodenis by December sini no ang iban amat-amat naman sini pang obra kaga magbaligya sila ay sa subong do wala pagid ako na amo ni ginambal sa nga do ka lato-lato laka-laka pag isuri sa nga nagabaligya so hindi pagid mapatsakan ang ginahambal sa nga December Bombodenis lain sa unay pagtupa pa lang sini sa September ya so mapatsakan lagid niya lapit na ang Pasko. May kurso nga base ko na subong mamat-amat na ta kay ti November na ta tapos do may mga halog-halog sa mga restriction sa aton na pandemic na sa mga mall naton ti pwede na kita kasunod ay face mask no mga kabataan toddlers pwede naman kakadto sa mga mall siguro ti base ko mamat-amat galing iti duwa pagid okay mo lang na yung mga makagawa ang tao. Tingaling ko na muna magawa sa Bombolane. Lagaw-lagaw kung huwag man bulsa. Mas rin gyapon daw. Hindi. Gyapon Paskwa Amo gid
daganay Bombo Dennis, no? So, manang ginapahanugyan ta lang sa aton nga mga kauturan kag miskan sa aton man nga mga kaugalingon Bombo Dennis nga kinanglan sa gid maka-cooperar sini sa local government unit, no? Diri sa Negros Occidental kag sa siyudad sa Bacolod, Bombo Dennis, kay para malakot na ina naton o kung gusto ginato na Bombo Dennis, no? Nga makaselebrar ini sa upod lang ang pamilya naton kay hindi sila nga dapat nga pagatelipon-tipon ini Bombo Dennis at least balat aring ginatawag sa lang new normal. Okay, hindi naman gitna sila nga makabalik sa normal life. So, ang ginatawag naton nga normal, new normal na Bombo Dennis, so maangko naton. So, para sa aton nga mga kauturan, no, cooperar lang gid Bombo Dennis, hindi sanay sila nga ara na sa alert level 2, no? Magpinaguston lang gid kita. So mag-sikaron gid sa gyapon o na maging vigilante gid sa gyapon no Bombo Dennis sa mga gid patuman nga mga ordinance o kon health protocols sang aton nga gobyerno Bombo Dennis. Kag ini mga baligyan tablas ang mapalupok since pa no kuti Disyembre may mga firecracker vendors kita di sa may sa Kinandan sa may reclamation area sa may likod diri sang Pope John Paul Tower, no? Yes. So far Bombo Lani, wala pagid man, no? Wala pagid may naplastar, no? Yes, gid Bombo Dennis, no? So malaka pagid ini o kung nawala pagid may nagpa-plastar gid bala Bombo Dennis nga mga palupok sini. Siguro Bombo Dennis sa mga iban sa mga sangge bala, mga tingi-tingi lang. Pero hindi gid pwede Bombo Dennis kung wala permit ini ang palupok kung bawalan kini o kung dako gid nga pagbawal sa mga nagabulo-baligya pala Bombo Dennis nga wala sila sa mga lisensya o na permit. So kululbaan gina kahit ginadakop gid ni Bombo Dennis sa mga kapulisan. Kahit ginapahanugyan gid ni nga kung magbaligya kaya sang palupok so kinanglan mo gid anlay mag-award sila sang lisensya at least pala legit ini ang imo gina baligyaan kung ang ginabaligya ni mo Bombo Dennis so kay kabudlay bala kung makita nagabaligya ka sa palupok kag hinali makompormiso ikaw kag maban-an nga wala kag lisensya baka dako-dako gid sa mga salabsot o kana sa multa kag may posibilidad sa ini Bombo Dennis no nga mapreso ini ang isa ka persona kung madakpan nga wala sa Bombo Dennis ang lisensya kung sa nagabaligya sa nga palupok. Check na ko sa BCPO kung basi may nag-apply lang nga mga firecrackers kung pyrotechnics retailers no sa Kinandan sa tagsay pag-abot sang Pasko sa bagong i-check na ako sa may BCPO para balata mo kanang preparasyon kasi naton ti malawig-lawig pa pag-proseso sining mga permit na daw ginadala pa ni sa region inaaprobahan pa ni no may Bureau of Fire Protection pang approval may PNP sa explosive no kung tanang mga safety rules may mga ginaseminar pa na ganing mga vendors na dira para sa kuan nga tawag nga safety and security measures. Sibalaw tani Bombo Lani kadto tanay sa pila naton ka mga balita amusta na to ano to natapos gabi aksidente sa may bago kasi nato daw na may napatay gito Bombo Lani. Yes, correct Bombo Dennis no isa patay isa pilason sa nagluntad nga aksidente sa Purok Weaver Barangay Don George Del Aranita Bago City Negros Occidental so kahapon na sang hapon. So sa interview naton sini kay Police Corporal Kim Iver Cornell, traffic investigator sa Bago City Police Station, ginpahayag sini nga nagabiyahe ang motorsiklo sa east to west nga direction sa syudad sa naglumpat ini ang motorsiklo Bombo Dennis no nga ginadala ni Mark Ryan nagumulan sa nagatumpok nga tubo sa link iti kung tan-awan sa ini Bombo Dennis dito ang area sang insidente ini ang motorsiklo Bombo Dennis medyo madasig ini ang iyang kadalagan nga wala sa punta gali medyo blind curve inadiri ang incident area Bombo Dennis no ang sa tunga gini sa nga linya ara sa right of portion ini Bombo Dennis ang biktima Bombo Dennis no so wala siya nakakita nga sa punta gali o kana sa unahan sini may mga nagatumpok isa nga tubo Bombo Dennis medyo dasig-dasig sini ang iyang padalagan. So wala siya nakabahar gidayon o kung nagharampa dito sa may tubo Bombo Dennis, ang hinali na lang na amo na to pagrampa niya so naglikaw siya. Timing man Bombo Dennis nga may sugata man nga Victor Transit. So dito Bombo Dennis ang pagtabog dito sa iyang motor na dito sa nag-apok sa piyak nga lane sa right of portion which is iyan na to ka Victor Transit. No? Ang angkas niya sini Bombo Dennis
No, ang angkas niya sini, which is ang pangalan sini, amo si Ining napatay si Lionel Gumiling. Gumiling. Yes, gumiling nga Bombodenes. So, tabangil ini ang iyang ulo no sa portion o kana sa likod sa guma sini sang mixer transit kagang tiil naman siniya sa isa ka biktima Bombodenes amo ang nalapakan Sus. sa mixer. No, so dead on arrival git ini ang 30 anyos nga si gumiling Bombodenes apang pilason no contractor naman ang tiil sini ni Mark Ryan at gumulon. Kadulong pagdaan sa area bombo Janet yung naguro ay naman talapang ning wash out nga tubo kun nga tubo yang tumpok sa dalan kahit ko ang area o based na sa mga picture na naton madulo mo ay sang gasiga nga poste tamo ni nga layo pa o ay naman talapang dan nga may tubo gali kun madasig pagid lagran tamo to nila ala naguro lumumpat na sinubukan sa tubo ti masubsubo kay sugata man to sa pekalin ang transit mixer kadito man niya labog ka nagsuot ining duha ka nagsakay sa motor. Yes, nagsuhot ang motorsiklo sa dalom sa mixer. Kung sa diin na Bombodenes nalapakan ng motor kag duha nga sakay ang nagdasok sa dalom sa mixer. Sini ito nakaagom sa samad sa tiil si gumulon samtang si gumiling ang napatay matapos nga nalapakan sang pangulihi nga Ruida sini sa nga mixer Bombodenes so gindala pa sa Bago City Hospital ang mga biktima pang si gumiling ang gindeklarar nga dead on arrival sang attending physician samtang si gumulon ang ginsaylo sa Bacolod South Hospital agod matagan sang nagakaigo nga pagbulong so subong Bombodenes no yara nga Purayo nakahunong sa karon sa Bago City Police Station ang driver sa nga mixer for proper disposition Bombodenes so kagabi na istorya taman to ang driver sa mixer sa nito kaluoy man Bombodenes kaya daw mahibik man ini sa no kahit tigin sa mangkot sa ini so na speechless ako na sack manigani si Sir Tete Bombodenes wala niya manigin gusto ang natabo which is ara man siya yagin nga linya yes accident since nga saya Bombodenes dead no ang natimingan so naganing nila tawag sa kisa Bombodenes nga biskan hindi imo sala tungod ara kada nataguan na Bombodenes so ikaw with gapon ang tawgon nga suspect o kana suspetsado so kaluoy lang to kay may pamilya pa nga nagahulat so wala pa kabalo kung ano pa ni ang madakutan o kung ang settlement ni kay tinutulungan ka sa Bombodenes kasi may ari din no nga financial o kung maghatay sila get financial assistance ni sa may mata o kung sa pamilya sila sa mga biktima ng Bombodenes. Okay. Bombodenes, pamatian nato ng pahayag ni Police Corporal Kim Iver Cornell, ang traffic investigator sa Bago City Police Station. Ang atong subject ni ma'am, ning ilain ni ma'am, bali ang nakuha ni ma'am, muna nagdaho sa nga siya buyer. Bombodenes. So, yes, si Kim Iver. Adarangay, no? Bombo, alis ko sa dalom-dalom mo. Okay. Si Corporal Kim Iver, Cornell daw pa yung tagging nila. Sige, pila ba ti anda ba? Bali naglunta din sa Purok Weaver, Barangay Don George, sa Bago City. Bali ang ato niya, baling natabo ni ma'am, ang ato niya driver, isang XRM nga motor, nga si Mark Ryan, Gumulon, 8 Garado, 25 years old. So, lalo sa City Negros. Yang yakang kasi si Lionel Gumiling, 30 years old, taga Barangay Minayan, siya ma'am. Sila sa from east to west direction. Bali, ang sugatan nila, ang salakyan niya yun, ang salakyan niya Sinotrack o transit mixer ma'am. Si Rolando Abilio Isaderon, 47 years old. Driver sa ang 8 plus Concrete Solution Corporation. Bali may mga tubog lamang nga wasak lamang na nasudalan para sa lane sang ato niya gadala sa motor. Bali ni ma'am naglumpat ni ngila ang motor sa may mga wasak lang nga tubog la. Tapos nagdiretso sila sa lane sang transit mixer. Amo na nalapakan ng motor tapos ang duha ka
sasakay sini na nagdasok sa dalom. Bali ang driver sang motor amo nga si Mark Ryan Gumulon, si niya ma'am ng nalapakan jury CTL. Tapos ang si Lionel Gumiling, so na rival niya sa City Hospital. So ni doktora nga si Jeline Crucianos. Ano sir ang iko sang napatay niya sir? Paling tamo niya nakita ma'am sa ulo ma'am. Lapakan sa ruida nga radampis sa pangulihi. So natusubong sa naging transfer subong sa Bacolod South General Hospital. Ang disposition ng driver ari lang sana isamon subong sa para sa mga investigasyon ari sa subong sa naging hold sanay station kagang yang salakyan. Sa area sir, hambay mo kagina, di ba? May tabo. Oo. Ang driver siya ni wala gid nakakita. So no? Bali do medyo kurbada nakadalan ma. Bali amo na nakita lang nakita na lang ang motor nga nga ginaman niyo nila ni Mark Ryan Gumulon ang iyang kas nga si Lionel Gumiling. Nakita lang ma'am nga naglupad sa amo na nag-apply sa gani brake, kulay na ingagaw nagsuhot itang duwa sa dalom. Okay, pero ang driver ni sang motorsiklo wala gid kakita sang tubo na dulom na gid. Wala gid ma'am. Oo, dulom na gid. Dulom na Oo, ang street light da sir, wala gid kakana? Wala street light ma'am, wala na street light. Wala street light. Oo ma'am. Okay sir. Ang bangkay sir sang napatay din na? Subong ara sa Lagunday Funeral Home sa tutubong gindalang yaban bangkay sang biktima. Oo. Wala man sir, hindi man hubog ang driver? Ay hindi man ma'am. Ang driver ka motor ma'am? Sa motor. Sa salakyan. Sa motor sir. Hindi namon ma-determine ma'am kung bog sa kung kay do sang ginapamangkot sa namon do man niyang stable man niya sa bus. Okay sir. Okay, ang ila sir nga motorya kamusta? Subong ang ila motor ari dala namon sa police station na git totally damage kid ang ila motor. Sige. Ang panguna. Yes. Dennis. So, amo ato ang pahayagan ni Police Corporal Team Ivor Corner ng Traffic Investigators ni Bago City Police Station. So, Dennis, hindi ba lang mga driver, hindi man ba lang sa mga salakyan o sa mga traffic nga may karga nga tubo. So, tanaw-tanawon, maninila ko na si Kero nila Dennis, ang ilang mga karga nga tubo. Agati may requirements man nga dapat mula na ang kataason o kana kataason sa isang karga nga tubo hindi na pagpasubrahan pa kahit kung isa kadelikado sini may madagdag na gani nga isa kabilog nga tubo o malapakan sini sa motorsiklo so kadelikado kay kadanlog sa iladi na gid ko nagaulan-ulan ng Din. So gamay lang gid ni mga konsiderasyon man sa mga nagabiyahe o sa mga kauturan naton nga mga nagadala sa tracking o sa mga may karga nga tubong Dennis. So, Dennis, isa naman ka-shooting incident ang nagaluntad dito sa may Hacienda Pait, Barangay Matabang, Talisay City, kung sa diin ang suspitsado ginkilala kay Jenny Cumusino, 33 anyos, kag residente sa Barangay Cantulan Antique, kag temporaryo ining nag-reside o nagapuyo sa Hacienda Pait, Barangay Matabang, Talisay City, Negros Occidental. Ang biktima, ginkilala ini kay Jose R.C. Alipalo, 58 anyos, ini siya kadua ka minor de edad Bombodelis, kung sa diin, puro residente sang nasambit ang lugar Bombodelis. So, suno sini sa investigation sa Talisay City Police Station, ang suspitsado sini kag ang mga biktima Bombodelis, nag-inom-inom ini sila sa hinali na nila may ara nga kumusyon nga natabo kay isang nga nagliligas pa may mga old grudges ng sili. So, ang motibo siya diri sa pagpangluthang apilaton sini sa mga biktima is old grudges ni Bombodelis. So, samtang nilanisay sini Bombodelis, nagpuli ini ang suspitsado kung nagkuha sa nga sulpak Bombodelis. Ang hinali yan ang pagbalik niya ang isang tiro, yun na ni ang kaptana niya, which is ang isa sini amoni si Alipalo, 58 anyos, ang duwa ka minor de edad si Bombodelis.
So, ang mga igo naman sila Bombodenes no, may ara sa tiil, may ara sa tuhod, this is brintat lang man ni Bombodenes sa mga gagmay, siniko ng kapareho, siniko sa mga balas, wala nga doon nagalubong-lubong, do ka mo naman na mga gagmay Bombodenes, pero kay tuhod nga sa ginambal, balas ako na ginasiling nga tiro Bombodenes, so, sa subong no, ara naman sa istable o kung nag-recover na ini ang mga biktima Bombodenes. So, Bombodenes, matian natin ang pahayag ni Police Lieutenant Marian Vicente Benaflor and Deputy Chief of Police Santa Lisay City Police Station. According sa initial investigation namon, according sa initial investigation namon, kuling details sa akon hindi ko pa mo-open din. Regarding sa mga full details na full name nila saka mga age nila po initial ang do nagka-commotion sila mo kay nagilinom sila. And then ang isa ni sa ila ang suspect do may old guard sa ni sa ila kay dra nagubra sa una sa asyenda mo. Okay. Kamusta sir ang victim? Ang victim subong kay total ang gigamit ang gigamit sa sulpak mo siguro ang gigamit kani nga probably nga bala sa sulpak ya do birdshot. Ang igo ni sa ila panit wanang man do gagmay siya blang do do balak siya blang naglulubong sa panit nila pero so far do wala mag sila fatal wound. Ang igo to sa isa do dire sa may PL. Ang duwa ka minor sa PL to then ang isa sa tuhod dampi ma'am. Sila ang victim sir? Tatlo ma'am. Tatlo? Ang suspect? Oo. Ano yung suspect ma'am, amo ni siyang gin pangita namon kagabi. Pag natigayan namon siya nga Okay. Isa lang kabilog ang suspect. Isa man lang. Dalo ko may old grads na sila kay before ko brand sa sinda ang suspect man. Kay taga-Antique, siya nun yun, siya taga-Dire. Though accordingly, hanggang sa mga na-interview ko namon, though may writing siya, kay nagaduda siya nga ang family ni sang sang victim, daw sila ni bala ko no, allege niya nga daw sa kasigo siya ko no, sa mga tao, sang boss do something, amo nang initial to namon na kanang gabi. Ang suspect sa kasigo? Oo, doon sa kasigo siya ka no. So, muna nga doon nagdumot siya. Gabi ito gilpilot niya nga maganda sila mag-inom. Gidalaan niya lino ng mga victim. Manabi daw okay lang. Kasi sa muli, daw nagkain ng istorya. Ano pa na nagpadulong sa isa sa family ng victim. Tapos, while on the way dito sa temporaryo yung ginadayunan, daw naglain ng storya ng suspect. Antes sa time nga daw na promotion sila doon sa Baganay sila. Tapos nga daw na yung suspect na lagyo, duga-duga bumalik may sulpak na dala. So muna naging tiro niya ang pabilisang kwamis ang victims. Personal naman nakuha ni siya sa suspect. Amo na ang gamit na siguro probably amo na gamit yung sulpak improvised shotgun. Then sila kabala sa ang 12 gauge tapos may kasilya mo nga nakuha sa iya. Mapangis lang ang pasaka kaso actually na paano ko sila pinibet. Sinulat na naman na results ng ano ko braga ni isang suspect sir? Before, employed niya siya daw according sa ila, daw brand niya sa una, daw sa farm wala ng guro karga tapas ni. Ang mga victim niya? Ang victim, why ko pag inakuan mo siya to, pero dra mo siya gobra actually sa senda, kalariyo naman sa mito, yung trabaho, dra na sa senda, gulubraman. Wala ni. Bombodenes. So, ang naganang ginampa sa mag-inom-inom, hindi ba lang sila Bombodenes, no? Miss aga naman yung hambal nila nga bulong sa kapoy. Pero kung mag-inom, ibutang ini sa tiyan, no? Hindi sa ulo, kahit
amo nagbala kay may mga daan na sila daan nga hiligutan non. So ang resulta no amo gini ang pagapang lutha. Sumayo lang ang Bombodenense. So kung hindi gid maayo kay bis cancel back lang yang gingamit ya. Kung nadelikaduhan to karon ang tatlo. So may salakton gid ini gyapon ang suspetsado Bombodenense. Galing kiti problema sini kay may kuan siya iya may kaugot na siya kung may kainit na siya sa mga biktima no dogin diskarte lang to abi niya nga may luminom ta gali may plano sa iya bombo liani nga lain. Amo gid Bombodenense na mayo lang kung ang biktima kabalo nga may kainit kay maka man sila Bombodenense pero kung wala gani nga nagahipos-hipos na nang imo kontra amo gini ang delikado Bombodenense. So Bombodenense ay dugang ta na lang ini nga balita no ang bypass operation nga ginapatigayon sini sa Police Station 8 Bombodenense sa diin ang main subject ya wala gid nadakpan sini ang suspetsado lang no nga nadakpan amo si Sarian Joy Cagayanan. Sarian Joy Cagayanan isa ka babae ini sa Bombodenense 33 anyos kag residente sa Purok Mahiliugyon Barangay 35 Bacolod City. So ini ang bypass operation na tugayon dito sa Purok, Kabulakan 1, Barangay Singkang Airport, Bacolod City, Negros Occidental. Kung sa diin na Bombodenense, no, ang Station Drug Enforcement Team na ginapangunahan man ni Police Major Jurity Puerto sa Police Station 8 nag-conduct sini sa bypass operation nung nga nagresulta sini sa pagdakop sa isa ka suspetsado kag ining suspetsado Bombodenense nakuhaan ini isang 20 gramos na ginasuspetsahan siya bu kag mayara standard drug price ka 136,000 na pesos. So Bombodenense sa subong ang suspetsado yara na nakahunong sa Police Station 8 kag nakatalana nga pasakaan sang kaso sa paglapas sa Republic Act 916 pero Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. So Bombodenense pamatian nato si Police Major Jory Puerto ang hepe sa Police Station 8. Ang aton subject ni ma'am ning lain ni ma'am bali ang nakuha ni ma'am when nagdaho sa mga siya buyer. Bali ang isa ko po din nang nakikiyas ni kay may kalugad ako sa likod na boarding house. So dako ang amon niya sa target mo kay amon info napahulog na siya 400 grams. So amon nga duha ka semana na mga kwan monitor. Di kagabi na pati kayo kinamon kagahon na. Di alas ang aga pa kahapon. Sa naman kaagahon na mga monitor sa iya. So ang area gin kantakas ang bypass, 2 weeks pa lang sila nag-board. Actually, lapit na lang ilang balay na sa may 35 kay singkang boundary na mo. Di 2 weeks pa lang sila nag-board. So init ay langalan sa may barangay 35 to singkang talang board. So ito nila lagi na padayon nila activity. So ang amon info ning mga pension house ning ila transaction. Pero at least nakuha naman ang isa ka upod sa Sarian. So ang aton nakuha mga 20 grams ni valor ni sa standard drug price ng 136,000. Magkano na sa sir sa subject person, sir? Kung sila nga doon, amo ning sa natagaan niya man yung Sarian sa ka-distributor yan medyo dako-dako yung sa among target ni mo. Ano nakuha naman ang upod yan. Wala sila relasyon, Abi, mag-relatives o kung living partners, hindi? Pwede yung babae ni, gagatindan man sa boarding house siya. Wala sa oras nila niya kulit-kulit sa boarding house suno sa Tagiya. Anytime kapuli sa kagawon hindi bala na magara na sada. So medyo abang figure ni high value ang subject niya. Bali ang babae ni suno sa akong ginakuan sa akong operatiba. Ning number 1 target list ni siya drug list na sa Banwas ang Valladolid. Babae nga Sarian Joy. So para mo naman sige ang monitor sa among target ni kay do ka budlay ito budlay pattern ng lakat niya. Sa kag mga pension out ni siya transact. Ay, okay. So ano siya HBI sa? Sa amon di siya sa Otso ma'am, still ID sa namon di. Kaya taga 35 na siya mga taga sa iya sang backup niya sakop ang unaya kay 2 weeks plus sa amon din Bombodenense?
Pero amo gini ang bakod pag ida Bombodenes nga naga-transaction kay sa sulod pag ida sang pension house which is medyo mabuday-buday ini ilang ma-intercept pag ida Bombodenes. So pero ginatunguan manili sa mga kapulisan aning mga nagagalamit yung nagapaligya sa illegal nga droga nga magkaladak pa na gini sila Bombodenes. Sige. Sa Bombodenes live kita dito sa Libertad Public Market ini si Bomboliani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo. Damo salamat, Bombo. Liani Minardo, mga balita tipon sa patrola, pagpalagad sining agas yung patutunan Bombo report sa first edition. Yung mga continuous gapon nga mag-drag by bus, no? Kasi siyempre yung aksidente, no? Nga sa ito, tiwai ito mga pangayo, pati masubo-subo, isa naman ka persona ang napatay sa aksidente kahapon, dito sa may syudad Sang Bago. Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 22 minutos sa kaligastak na alas 5 sa agad. Yung panatuntunan Bombo Reports First Edition. Magapan na balik, makaligad lamang pala importante nga mga pahandom. Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo, alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad
aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may garas ang coronavirus pandemic. Isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man maggamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo ang Balik din pa palagi sa Patutunan Bombo Report sa first edition. Ito kay takboy na sa aton sila nga Master Station sa Western Visayas. Makabinang po kita na sa pinanaton pagkikatalakayan. No? Sila lamang kung kagabi lamang late kagabi, ginanunsad karon niya sa International Criminal Court o kung ICC nga ilan ay temporaryo gin suspender ining ila investigasyon sa ginaligar nga mga nagkalabo nga krimen against humanity sa kampanya sa gobyerno nato sa Pilipinas batok sa illegal nga droga. Iblas ng vlog pa si Presidente Rodrigo Duterte nagapakatiga nga hindi siya adhere, hindi siya magtambong sa anuman nga investigasyon involved sa ICC kung International Criminal Court sa sinilagasyon nga mga pagpamatay na nagluntad sa Pilipinas sa angot sa kampanya sa gobyerno batok sa illegal nga droga. Tisunod din sa ICC prosecutors nga idogla nila ang scheduled nga mga inadlaw sa investigasyon matapos ko ng Pilipinas nag-request sa ICC nga i-defer anay ang ila sini investigasyon sa sining mga ginaligar nga mga pagpamatay angot sa kampanya batok sa illegal nga droga. Si Philippine Ambassador to Netherlands Eduardo Malaya sa sulat sini sa ICC prosecutor nga si Carwin Can nagtumod nga Department of Justice kung DOJ nag-refer sa National Bureau of Investigation sang 55 kung 52 ka mga kaso sa diin involvado dire ang mga membro sa Philippine National Police. Sabi, ang inatudlo tisunod sa kay Ambassador Malaya nga ini nga mga kaso sa nga mga pulis nga ginatudlo iniligar involvado sining pagpamatay sa mga individual mga kabinan. Takboy tayo na sila. Takboy tayo na sa Iloilo. Bombo Doni, Bombo Western Visayas. Good morning. Good morning, Bombo Radyo Bacolod. Kaupod mo si Bombo Lindsay. Yes, Bombo Lindsay, Bombo Western Visayas. Aring mga dalag ko namon dire nga mga balita sa palibot sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Kagabi, masubo-subo nga balita. Mahod sa naman niya ka persona ang wadaan sa kaboy matapos na involbar sa isa ka aksidente sa may syudad iya sang Bago. Sinidwa ka mga persona nagasakay iya sa motorsiklo mga alas 6 pasado kapon sa ngapon samtang niya sila gapadulong niya sa direksyon ining motorsiklo sakyan la direksyon nga padulong sa east to west sa may Purok Weber, Barangay Don Jorge Reneta Surat sa Bago. Naglumpat ining motor ng ilang ginasakyan sa tinumpukan sang tubo ni mga washout ni mga kadagdag nga tubo bla sa karga nga ginakarga nga mga trucks
mga kaibigan, no? Ti way na makita ka madulomang lugar na dito lumumpat ini motorsiklo nila kag nagtupa sa pekalin kag masubo-subo may sugata man sila nga transit mixer nibla karga kag mixlado nga simento nga gidala sa mga construction area dito man sila sumuhot upod sa motor sa idalom silang transit mixer si makaluluoy dire kay ang angkas kon back rider si motorsiklo nga nakilasa kay Lionel Gumiling, 30 anyos, nalapakan gid na sang guma o kondroida sa likod ng porosyon transit mixer sa iya sining ulo. Tigin nga gaw pa ni dala ini biktima sa may hospital sa may sunod sa bago pangin pronunsyar nga dead on arrival. Ang driver sa motor nga si Mark Ryan Gumulon na kuan man ni nakaangkom na si injury matapos ng iya tiilya malapakan man sang guma sang sining transit mixer mga kabanan. Bombo Western Visayas, no? So ang driver sa transit mixer ara na sa kustudiya iya sang kapulisan sa may sunod sa bago ti makaluluoy man to kay daw way mga dito na maanya kay nakita ng mga sugata ini motor apang so nakita niya nga lumumpat ini sa tubukan sa tubo kag wala man siya naglaom nga dito man niya sumuhot sa dalom sa iya sining transit mixer nga ginadala, no? Kaya isa problema madulom ang lugar, way sang poste, way sa suga, no? Namuning wala makitaan sing nagabina sa motor ining tulumpukan kun wash out nga tubo mga kaibanan. Kadto nga paginamon nga mga balita kapon dire ang amon sining nga mga law enforcement agencies sa may probinsya sa Negros Oriental pagkayon sa Provincial Joint Peace and Security Coordinating Council meeting. Lakip na nagtambong amon si Provincial Director, si Police Colonel Romy Palge, ang 303rd Infantry Brigade Commander namon, si General Pasaporte, of course, ang Commander man sang Coast Guard, no, si Captain Ludovico Librilla, kag ang Comelec officer namon sa Bacolod, si Attorney Trinio kanya representing sa kay Provincial Comelec Supervisor namon sa Occidental, Attorney Ayan Lenoria, sa din dito nila sugilalunan, no, ining mga measures, mga tikang, no, to ensure sa security and safety sa probinsya, especially sa maabot yang piniliay, no, sa masunod nga tuig, no. So the first ini, no, nga joint Provincial Joint Peace and Security Council meeting diri iya sa probinsya sa ginalauman namon masige-sige na ini kaya naton samtang naglapit ang election, no, election period, sige-sige ini pag-meeting kaysa dito ginatan-aw man ini implementasyon, no, sang gun ban, no, sa pag-abot ya sa bulan sang Enero. Yaton ti preparasyon man niya sa ginatawag yang eleksyon naton sa masunod tuig. Kagkapon man ang amon diri nga mga membro sang kuano Philippine Councilors League Negros Occidental nagtipon man sa ila sini year-end assembly diri sa isa kadako nga mall sa may syudad iya sa Bacolod, of course, no, ang amon de Gobernador Hilbong Lacson nagpanguna sining tililipon sa mga municipal and city councilors namon sa kabug-usan nga 31 kay mga banwa kay syudad sa Negros Occidental. Ti mensahe diri sa among gobernador sa sini mga lideres nga ti sa piyak sining pandemya gindayaw ya sa gyapon, no, ang pagpamuno sini nga mga city or municipal councilors sa among diri banwa kay syudad nga ti padayon ila serbisyo sa mga pumuluyo despite sang pandemya sa COVID-19, no, kay ginapang tubang kay isa man diri sa mensahe sa gobernador sa ila nga dapat padayuno gid na pagserbisyo sa mga Negrosanon, no. Wala sa mga sablag, no, sa piyak sa mga ginaangkon pa naton karon espesmente, no, sa gilapit yang political season. So duwa pa ni adlaw kahapon nagsugod kag subong adlaw last day, no, sa ila sinipag tilipon ko bitagayon nga year-end assembly, no, sang PCL Negros Occidental. So far, Bomboy Lilo, Bomboy Visayas, amo na di madalag ko ang mga minit tamang nga balita sa Negros kag syudad sa Bacolod. Bomboy Lilo. Madamo gid nga salamat Bombo Radio Bacolod kag kay Silo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas.
kag maayong aga Bombo Radio Western Visayas nga mo diri mga talalupang diri mga balita sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Kahapon nga adlaw may ginpatawag nga press conference ang amon diri nga gobernador nga si Governor Esteban Evan Nonoy Contreras II kaupod ang pila ka mga alkalde sa segundo distrito kag iyang mga kaalyado sa idalom sang PDP Laban. Kag nahinalaan sa nasambitan nga press conference ang pagsabat nila sa mga isyu nga nagakahinabo diri sa amon nga probinsya. May kaangtanan sa tagtagan na isang ayuda kay man amo gid diri nga galipot diri ang sa ngamon sa mga kauturan nga kadamo sa mga reklamo. Bisan diri sa aton sa niwaragwagan ti damo sa palabot nga reklamo may kaangtanan sa pagpanagtag sang ayuda nga nagtapot pagani ito dito sa Banwa bala to Sigma nagligan nga semana ko sa rin na naglunta ng tensyon sa tunga sang duha ka magkaribal nga partido. Kag nahinalaan man sa press conference no ini ganing mga pila ka mga issue man sa amon diri nga probinsya kun sino gid bala no sininag kaman issue gid diri ang sino nagpatnikasog. Sino ang nagpatigayon kay sino ini nga pondo nga man sa ginaagawan sang mag-imbang nga partido ining kwarta pondo nga ginasiling nga nagikan sa national government. Sa battery ni Governor Contreras na sunod sa iya, hindi ilang nga pondo, hindi pondo sa probinsya, hindi Manila kwarta, kundi iya sa national government or nagikan sa national government, ginpaagi sa DSWD kag ina gidya nagikan sa kabansang gobyerno but silingon iya sang tawo. Sapat man diri atuman dito daan si Mayor Labao si LMP President kag mambusaw Mayor Ligario John Labao kahapon sa press conference kag in question gid sa diri sa nga media may kaangtanan sa iya ginpakita ang pamatasan kay man magtapos ganito nagluntad nga tensyon wala pa gid sila mo makapahayag man or ining si Mayor Labao sang iya nga sabat kun nga man nga ginduro-duro yato si Congressman Otto Castro. Sapat kahapon ni Mayor Labao nga hambal niya ay hindi siya sang bastos nga klase sang tawo sa pagkamatuod ganiti maalwan siya sa mga maalwan sa iya. At ang matuod-tuod sunod diri kay Mayor Labao nga bastos amo gani ang kampo ni Congressman Otto Castro. Kay man nakita to sunod sa ila ginpalantaw pag nato sa mga katapos ang media ang video kung sa diin nagsakwa to sang bangko ining si Congressman Castro pag ginhana nga ilampos kay Mayor Labao pero si Mayor Labao way nagdalagan ara siya nagatindog-tindog lagag nagayuhom-yuhom pat siya. Ay sunod pa diri kay Mayor Labao daw kaangay nga BUNDOL ang kampo ni Congressman Castro. Ay sunod pagid diri tugang niya pagid nga professional sa iya nga tawo kay man ginpeskwela siya sa kolehiyo sang 5 ka tuig kay man engineer by profession si Mayor Labao. Sa tugang paginamon diri nga mga balita ti ang Capelco, ang Capiz Electric Cooperative anuman pahayag man sa kauna-unahan nga pagkakataon kung baga naghatag man sang ilang nga sabat sa sining duha gid ka mga insidente sang pagkakuryente ti isa gitong patay kag ang duha ka mag-asawa no nga nag-angkon sang 3rd degree burn. Kag sunod diri kani sa tagdumalahan sang Capelco with engineer Edgar Diaz ay nagagwa sila nga investigasyon iya nga antes pa man may nagluntad gid nga insidente pagkakuryente may ara na ya kung bagabala hindi direkta nga kuryente ang nangintunaan sang ila nga pagkakuryente or hindi bala ang kable gid sang Capelco ang direkta gid kay man to sa Banwa san dumalag sunod sa iya sa Barangay Durana may ara na to yung daan nga utod nga linya atong kable sang kuryente galing wala ma-report sang tag-iya sang balay or tag-iya sang drop wire nga tawgon sa talatapan sang Capelco kay man aminado nga medyo bukid gid man ay waay na sang time nga magpadulong sa Capelco office. Kung tani no kung na-report ato digilayon ay ara man sunod diri ang Capelco ang mga
ano dira na mga electrician dira para nga ti magkumpuni magkayo sang amo nga kable. Sa banwa naman niya sang Hamindan sunod diri sa iya nga sang natumba atong poste, ang kahoy nga ina nga poste nga ina na posible kaya gagawa sila nga incident report nga natumba na lang nga daan or natumba na ya ang mag-asawa sila ginamot sakyan nga motorsiklo antes pa man sila iya na kuryente. Posible kay man may karga to sila nga inugkumpra nila bala sang sang isda sa may Altavas Aklan. Posible yang na outbalance na sila nga daan nya kag dito lang sila nagtabog sa kuryente kag wala sa kamotoran nga tinagalatag na sa karsada sunod sa iya waay pa yan nalatag sa karsada ang kable rason nga ti may ara pa ya sang voltahe. Pero informisa man diri niya ang iya nga padasigo na ining pagproseso kay may ginatawag sila nga proseso kag hindi siya basta-basta makahatag sang financial assistance kay man ina pagdesisyonan pa sang board of directors sang Kapelco. So far, ang muli matalagpuan mga balita diri sa among syudad kag pugos nga probinsya sang Capiz balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bombo Rita, Bombo Radyo Rojas, kag saylo naman kita sa Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome and good morning Bombo Radyo Western Visayas, Bombo Radyo Rojas Bacolod kag Iloilo. Ang mga nagapauna manamon diri nga mga balita samon sa Banwasang Kalibo, isla sang Boracay kag bilog nga probinsya sang Aklan nakita na kagapon mga past 11 sang utradlaw nakita na ang patay nga lawas kung nato matandaan na ang ini nga siyam nga dag-on babaye nga si certain Kaikai kaya man kung matandaan mga nagtaliwan tong sa adlaw sa Miyerkules nahulog ini sa alin sa revetment wall nahulog sa amon nga Clan River ti wala na makita almost 2 days ang pagpangita ti kagapon. Nagapasalamat ang iyang pamilya kay nakita na ang bangkay sang ina nga siyam nga dag-on nga babaye. Based on information particular kay Barangay Captain De La Cruz na kung sa diin sa persa nga gintingob sang MD Remao Kalibo, Philippine Coast Guard, Auxiliary Squad Guard, mga barangay officials nga nagpulaw nga mag-conduct sang ginatawag nga and retrieval operation. Di wala gid mabuhay, nakita gid nila ang patay nga lawas sang ina nga bata nga babaye. Ang biktima bali nakita na dito sa may porsyon sang barangay Old Buswang Kalibo kag ginkuha sang mga taga-Deremo kag ginsulod ang iyang patay nga lawas sa cadaver bag kag gindala sa pinakamalapit na dayon nga funeral home Bombo Radyo Western Visayas. Kag sa dugang namon diri nga mga balita ang may kantana sa natabo ko bali Webes man sang gabi mga 10 PM ang amoto balang police officer lang gid magkumsulod lang gid ang ini nga police officer nga kung sa diin natigayon gid nga plaat sang iyang hulam nga kabuhi kay man tandaan man naton ang ini nga biktima nga ginkilala naton sakay patrolman Jenard Cesar 26 anyos kag residente sang sitio Kagban Barangay Manok-Manok Isla sang Boracay pero naka-assign diri sa may Nabas PNP bali sakay ni sa iyaman nga motorsiklo pakadto sa eastern side nga bahin sa among probinsya sa Aklan pero aksidente to nga nabunggoan ang kwanto ang signages nga kung sa diin daw muna tani ang ginatawag nila nga early warning device sang kontraktor nga nagahimo dira sa may barangay Bakan Banwasang Banga kay man ang inang porsyon sang barangay Bakan daw sobra na 1 year nga ginaway untat sang kayo pila naman ka bulan kay una naman kay man damo nagaangkimo nga mga heavy equipment kag mga dalagpo nga mga masalakyan so muna ang rason nga kung nagakasama di gina-repair naman nila ang problema wa isang bastante nga
early warning device no nga kung malayo ka pa lang makitaan mo na rason kung ang accident ang ini nga patrolman kag amo nang rason man nga sang iya nga hinali man nakamatayon kay head injury gid no inangkon sang ina nga police officer. Based man to sa information kay gipakig ang utak ko ng aton nga mga otoridad kag ang panamon no ang amon diri nga miyembro sang sangkunang panalwigan nga nagabuyot sang komitiba nga Committee on Transportation kag pag-abot naman sa peace and order kag public safety no daw siling Manila nga hatagan sang aksyon kag i-condition ang muna nga kontraktor sa tutuod lang dapat may pagasabton gid ang kontraktor kay syempre wala sang bastante nga mga early warning devices putong sila na paghatagan sa aksyon sa aton nga board member. Sa dugang pag-itumon diri nga mga balita, ang amon man nga balita pag-abot sa may isla sa Boracay, based man to sa information, no? Kag-inflastar ni Mayor Floribal Bautista, wala diri sa amon sa taga LGU Malay ang may tanan sa inatawag nga QR code o kundi dito na sa provincial government or Aklan provincial government no ang in charge sa pag-accept sang QR code sang mga turista kay man kun mahibaluan naton damo nga mga turista ang stranded kay amo na delay ang pag-issue nila sang ginatawag nga QR code siling sang mayor nga kung pwede hapos-haposon lang or simplihan lang ang mga requirements sa pagtabok no diri sa amon sa may isla sang Boracay para nga hindi na bala maliwat ang or maupatan ini nga nanabo nga mga turista nang salig damo ang na perwisyo kay ang ila ticket wala na no kag ang iban skid tani kwas pero wala gyapon sang nabaton kang ina nga QR code na wala sa atong ila nga pagpadulong sa amon nga isla sang Boracay. Wala kaya na manapunan naman ng mga balita sa Manuasang Kalibo, isla sang Boracay, kag bilog na probinsya sang Aklan. Back to you, Bombo Radio Iloilo. Madamo gid nga salamat Bombo Radio Rojas kag diriya sa Orco na Kalibo, diriya sa amon na sa may Bombo Radio Iloilo. Ang mga nagapanguna man nga balita temyara iya sang igabalay ang Iloilo City Government o kunang Iloilo City Council nga ordinansa agud nga ipatuman ang ining no vaccine no ride policy sa mga tricycle diri sa may syudad sang Iloilo. Inya nakasugtan man sa committee hearing sa Committee on Transportation sa may Iloilo City Council sa baylo nga resolusyon ordinansa gid ang himuon sa isa man diri ka councilor diri sa amon agod nga may ngipon kag mas mapatuman sa husto ang ining nasambit nga ordinansa. Kag ginapahayag man sang konsehal nga wala man ini kuno sa nga diskriminasyon bangod para ini sa welfare man sa nga publiko o kon publiko. Kag para sa iba naman nga mga balita man diri naton, hindi man diri mandatory ang pagpatigayon sang limited face-to-face classes sa higher educational institution diri sa Western Visayas mayara sang 12 ka mga universidad kag dari man niya sa syudad sa Iloilo o kung dari sa may Iloilo ang mga eskwelahan bala nga gin aprobahan sang CHED nga mahimo na ya makapatigayon sang face-to-face classes ining West Visayas State University, Central Philippine University, University of San Agustin, ang Iloilo Doctors College, ang University of Iloilo, ang Northern Iloilo Polytechnic State College sa may Estancia campus. Kagti daraya sa may inyo sa may Bombo Radio Kalibo may universidad man da nga ginagpahayag nga handa naman sila magbukas para sa face-to-face classes sa mga kolehiyo Bombo Leonard. Diri sa amon sa probinsya sang Aklan no Bombo Lindsay bali may mga arimandi ka mga kolehiyo no nga sarang naman maka-plastar patigayon sa muna nga face-to-face classes. Pero so far ang napol namon information may mga pagpagit no may mga iga-conduct pasigid sila nga mga meetings para at least ang kung may maumpisahan na panggit nila no masunod ang ginatawag aragapunda ang social distancing kag para ma-maintain gid kag masunod no ang mga health safety protocols sa Bombo Lindsay.
Oo, insakto gid na dapat gid man masunod ang minimum health protocols kati galing kay tiyang iban balang nga mga gidikanan hindi pa sa niya pabor bangod nga ti magluwas ya sa kahangawa man nga dala sa gihapon sang COVID-19. Ang isa pa nga ginaproblemahan nila ang galastuhon sa mga estudyante, especially bala sa mga naga-board ng mga estudyante nga mga malayo yang ilang lugar sa may eskwelahan gid. Kagti do alang-alang na gid, hindi ko na pagbalik sa inyo, alang-alang na gid ang aton nga tiyempo dari sa may Bombo Radio Iloilo. Salamat kay Bombo Lindsay, Bombo Radio Iloilo, Bombo Western Visayas. Ito kami na, mga balita natin nga sa pila ka porsyon sa Rio, no, sa Western Visayas. Standby na kamo sa mga balita at ipon niya sa Bombo Radio Bacolod. Ini kubos galagad, Bombo Dennis Rubica. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, sang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sabahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sabahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat.
Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agod madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM, Sunday program with you. Your
perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 4 minutos ang nakaligad sa taknang alas 6 Saga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition sa DYWB Bombo Radio Bacolod adlaw sang Sabado, Nobyembre 20, 2021. Kagkaron sa tanang mga pangulong dinalan sa top story of the day. Investigasyon sa International Criminal Court sa drug war killing sa Pilipinas ginpaisol. Sa mga nagapangunang nga balita lokal, isa patay sa pinasol matapos maglakad ang motorsiklo sa nagatumpok nga tubo kag nagsuhot sa mixer sa syudad sang Bago. Lalaki nga nagpalupok sa Buga sa Barangay 2, syudad sa Bacolod patay matapos ginbuno. Punong barangay sa Estefania nagalaom nga maasikasuhon sa mga otoridad ang technicalities agod hindi na masulit ang natabo sa kaso ni Sheila May Condes. Comelec nagatag nga wala pa sila sang gahom nga kakaso ng mga campaign material sa mga politiko. Sa mga nagapangunang nga balita, National Presidente Rodrigo Duterte nahikay kay Presidential Aspirant Bongbong Marcos iya gintawag nga weak leader. Presidential Aspirant Ping Lacson, aminado nga hindi siya ang ginatumon ni Presidente Duterte nga nagagamit sang cocaine. Comelec nagathag nga hindi ground ang substance abuse sa disqualification sang isa ka kandidato. Una nga shipment sang Sputnik Light COVID vaccines nagikan sa Russia, nagabot na sa Pilipinas kahapon. Sa mga nagapangunang nga balita international, mga migrants kag refugees sa border sa Poland kag Belarus nagsaylo na sa iban nga mga lugar. Balita sa negosyo, $600 million ang Pilipinas, aprobado na sang Asian Development Bank. Balita sa hinampang Women's Tennis Association, nagpaandam nga mahimo hindi madayon ang tournament sa China. Balita sa entertainment, litrato ng Cherry Pie Pikachu kag Edo Manzano nga nagadate trending.
Kag sa balitang special order sa online store sang 11-11 nag-abot nga may kaupod nga duha ka manog. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 6 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 6 saga. Ang amo nga pag-abi-abi sa inyo din man ka mga bahin sang syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa linisuan sang inyo mga radio kag sumuman sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide pagi sa Facebook Live sa Facebook fan page sang Bombo Radio Bacolod. Kag karon sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo, Mary Divine Grace Moreno Coelho. Una kita sa aton nga top story of the day sa Balita Nasyonal. Temporaryo nga ginsuspender sang Office of the Prosecutor sang International Criminal Court ang investigasyon sang ginaligar nga crimes against humanity nga may kaangtanan sa ginaligar nga ukon sa war on drugs ni Presidente Rodrigo Duterte. Ginhimo ang tikang sang prosecution na pila ka daw matapos nga nag-request ang ICC nga i-hold ang investigasyon sini sa gobyerno para sa pagpamatay sa mga pumuli sa konteksto sang kampanya batok sa ilegal nga droga. Ginpahayag ni Philippine Ambassador to the Netherlands, Eduardo Malaya, pagi sa sulat kay ICC Prosecutor Karim Khan nga ang referral sang Department of Justice kon DOJ sa National Bureau of Investigation o kon NBI sang 52 o kon 52 cases kung sa ng Philippine National Police Internal Affairs Service ang nakakita sang administrative liability sa bansang concerned personnel. So sa report ni Khan, ang prosecution ang temporaryo nga nagasuspende sang investigative activities samtang ginasess ang scope kag ang epekto sang deferral request. Ginpahayag man ni Khan nga ang prosecution ang nagapadayon sang analysis sini sa impormasyon nga mayroon sang posisyon kasubong man ang bisan ano nga impormasyon nga mabato nagikan sa third parties. Samtang sulupa kay Khan pagatumuron pa nila kung nga may mag-a-apply sa pre-trial chamber sa ilalim sa Article 18 Paragraph 2 sang statute para sa pahanugutan ang pagpadayon sang investigasyon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 8 minutos ang nakaligad sa takna ng 6 sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa nagapanguna nga balita lokal. Isa ang patay kag isang pilason matapos magsuhot sa mixer ang isa ka motorsiklo sa Purok River, Barangay Don Jorge L. Araneta, Bago City, Negros Occidental kahapon sang hapon. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Corporal Kim Ivor Cornell, ang traffic investigator sang Bago City Police Station, nagabiyahe ang motorsiklo nga ginadala ni Mark Ryan Gumulon sa east to west nga direksyon sang naglumpat ini sa nagatumpok nga tubo kag nasugata ang mixer nga nagabiyahe west to east nga direksyon. Nagsuhot ang motorsiklo sa mixer kung sa rin nalapakan ang motorsiklo kag ang duha ka sakay ang nagdasok sa idalom sini. Nakagumsang samad sa tiil si Gumulon samtang si Gumiling ang napatay matapos malapakan ang panguling roida sang ukon ni siya ang nalapakan sang pangulihing roida sang mixer. Gindala pa sa Bago City Hospital ang mga biktima pag si Gumiling ang kindeklarar nga dead on arrival sa attending physician samtang si Gumulon ang ginsaylo sa Bacolod South Hospital agud mahatagan sa nagakaigo nga pagbulong. Nakahulong sa karon sa Bago City Police Station ang driver sa mixer nga si Rolando Abelio. Lumpat ni ngila ang motor sa sa may mga wasak blang at tubobla. Tapos nagdiretso sila sa lane sang transit mixer na lapakan ang motor tapos ang duha ka sasakay sini na nagdasok sa dalom. Ang kabahin sa pagpahayag ni Police Colonel Kim Ivor Cornell, ang traffic investigator sa Bago City Police Station. Patay ang isa ka lalaki matapos ginbuno sa kaingod sini sa Purok Lampirong Barangay 2, Syudad sa Bacolod. Sunod kay Police Captain Paul Vincent Pindona, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 2. Lunsay mga hubog ang suspitsado nga si Alex De Quinia, kag ang biktima nga si Fernando Padilla. Sunod kay Pindona, nagapinalupok sang buga ang suspect nga si De Quinia. Sang ginsaway siya sang biktima nga si Padilla. Apang nagpanginit ang suspect gani nagkuha ini sa kutsilyo kag ginbuno sa likod ang biktima. Natumba si Padilla apang nakabangon man giliyon kag nakadalagan. Ginagas siya ni De Quinia kag diwat ginlabo sa dugan nga gintunaan sa iya kabatayon. Gindala pang biktima sa ospital apang gideklarar nga dead on arrival. Samtang ang suspect nga nakahunong na sa Bacolod Police Station 2 kag magapangatubang sang kaso nga murder. Sunod kay Pendona, ang suspect ang nakaagi man priso sang tuig 1999 bangod sa kaso nga homicide sa Banwa sa Pulupandana.
o kon sa Pulpandan Negros Occidental. Apang nakagawa sang tuig 2006 sang na-dismiss ang kaso bangod wala na nagapakita ang pamilya sa tion nga maghiring. Matumbar ang ato ni biktima, agi nila patay na, yung tumindog kag dumalagan, kinlaot siya kag nabuno iliwat sa lugar. Siguro ang rason sa iya kamatayan. May mga grudges, personal grudges sila before na ipon or nag-accumulate. That's why isang pareho sila nga nakainom, do nagkikunanay sila. Nabatihan si Police Captain Paul Vincent Pendona, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 2. Apisar nga ginarespeto ang desisyon sang korte, hindi balipod nga dismayado ang bilog nga Barangay Estefania, Bacolod City sa nangin desisyon nga pag-akwit sa sospetsado nagpatay kay Sheila May Condes sa Mayo 10, 2015. Madumduman nga Mayo 10, 2015 sa nadula si Condes kag pagkasunod nga daw ini okon Mayo 14 sa nasapuan ng bangkay sini sa isa ka campus ang Tubo sa Hacienda Sagrado, Purok Santol, Barangay Estefania nga nagapanimaho kag nagakadunot na. Nadtumod ang sospetsado nga si Ricardo Iwayan kung sa rin ginkantuan sa Pulian sini sa Sitio Tabingi, Barangay Poblasyon na 3, Himamaylan City kag didto man nakitaan ang cellphone sang biktima. Mismong sospetsado nagtudlo sa kapulisan kung sa rin sini gindala ang kaginpatay ang biktima. Hublas, nagakaya nagabika ang duha ka mga pakag nagapos ang lawas ni Condes sang masapuan sa katubuhan. Ginauba sa sospetsado ang pahasinika kang underwear sang biktima kag ang gingapos sa lawas agud matuman ang iya plano. Ginakasubo ni punong barangay Jerry Tingson nga naakwit ang kasong robbery with homicide bangod sa technicalities. Nagalawom ang punong barangay nga kuntani sa masunod makahibalo na mga law enforcers kung ano mga technicalities sa kinahanglan sa pag-file sang kaso agud nga hindi na masulit nga mapierde ang kaso bisan pa positibo na ang paghimo sang krimen. Sulo kay Tingson sang na-recover sa mga kapulisan ang cellphone sang biktima kasubong man sang nagpadulong sa lugar kung sa rin gintudo sa sospetsado ang pagpatay. Wala pa ang manginisang kaupod nga abogado ang kinahanglan naman sang korte. Pagudini na akwit sa kaso ang mathag nga sospetsado nga naglugos kag nagpatay sa biktima. Pasali naman sa punong barangay nga paday nila nga iga-monitor si Iwayan kunyara ini sa lugar nga bangod may kaso manini nga anay angot sa illegal nga droga kan isa ini sa mga drug personalities. Siguradoon man sa mga ini nga hindi na mahimo sa natungdan ang kaangay nga krimen. Siguro ang law enforcers naton kabalo sa mga technicalities sang kaso nga inug-file sa korte, no? Kasi ang basis to, una-una ang cellphone nga na-recover sa suspect. Pagka-recover wala abogado. Ikaduwa, ang isa ka ground nga na-dismiss. Pagtudlo sang suspetsado sa area nga gindalan niya sa biktima, wala man abogado. Dapat ang aton mga law enforcers kabalo sa mga technicalities. Si punong barangay Jerry Tingson sang Barangay Estefania, Bacolod City. Ginatahag ni Bacolod City Election Officer Attorney Katrina Trinyo Kanya nga wala pa sang diberang komisyon ng election o COMELEC nga magpangkakas sa mga campaign material sa politiko bangod hindi pa campaign period. So kay Kanya, wala pa sila sa regulation nga nabaton bangod hindi pa makonsiderar nga kandidato ang mga magapapili. Tubtob wala pa nagdangat sa campaign period. Ang mga inisa karon ang ginakonsiderar pa lang nga aspirant. Ang campaign period para sa local election mag-aumpisa sa bulan sang Marso ukon 45 ka adlaw. Antes ang eleksyon samtang ang campaign period naman para sa national election nang ang mag-aumpisa sa bulan sa Pebrero. Sa karon, mahimo lang ipapalos ang mga campaign materials nga natakod sa mga kahoy kag poste. Kung magareklamo ang Department of Environment and Natural Resources o kung DNR o kung ang electric co-op o kung ang electric cooperative. Wala pang kita regulation kaya wala pa nag-set in ang aton yung campaign period, so they are not even considered as of this time. Ma-consider sila nga candidate na at the start sa aton yung campaign period. If you notice sa aton nga mga notices, sa aton nga mga events sa list, ganit mo, nagkahampan na list of candidates, but list of aspirant, and ang tawag natin sa ila, aspirant, not a candidate. Nabatian si Bacolod City Election Officer Attorney Katrina Trinyo Kanya. Ginpahanumdum sang city legal officers ang syudad sang Bacolod nga hindi sila strikto sa pagsaway sa mga nagatakod sang posters kag advertisement sa mga poste kag pulos sang kahoy labi na sa mga nagakandidato sa 2022 elections. Apang pagapaluso na sa mga inikon makita nilang pag nagaabuso na ang nasambit nga mga persona. Nibroan nga may nagluntad nga pagpamalos sang poster ni Vice Mayor Aspirant Cesar Distrito sa Bacolod
Public Plaza sang tinalikdan. Suno kay Bacolod City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan ang natabo nga pagpangpalos ang ululupod nga effort sa City Legal Office kag kaupod man sa mga ini ang General Services Office kon GSO nga nagamonitor sa propiedad sang syudad. Suno kay Bayatan, mataas ang pagtolerar nila sa mga nasambit nga tikang bangod hindi pa man campaign period apang kung nagakaabuso nga na magahulag na ang mga ini. Agud pa unta to ang aktibidad kag pangpaluso na mga ginatakod nga wala sa lugar. Panumdum sini nga hindi lang sa kandidato ang pagsulundan kundi para sa tanan nga ginadubilian ang pagtakod sang poster o kon advertisement sa pila ka mga lugar kaangay na lang sa public plaza. Patag sa abogado ang tinutuyo sa public plaza mo ang i-promote ang public parks kay di ang pagpromote sang mga politisyan. Dugang panibayatan nga ang Department of Environment and Natural Resources o kon DNR ang may prohibitory law may kangtanan sa pagpreserba sa mga endemic trees. Samtang kung magtakod naman sa mga poste na kinahanglan naman nga magkuha sang permit sa syudad kunin yung para sa advertisement bagod ang mga poste ang propiedad sang city government. Paatag man sini nga kun ang rason sa pagbutang sang poster o kon advertisement para sa negosyo kag kabahin naman ini sang regulatory power sa syudad. Sa piyak nga bahin mahimo naman ang pagtakod sa mga posters o kon billboard sa mga pribado nga mga establishment companies kun ang mga politiko ang nakabayad. Advantage of that, especially for personalities na they are really running for public office, naka-file na siya sa ilang candidacy, but they are taking advantage of the law nga kung wala pa campaign period, hindi pa ini ma-regulate. But once the campaign period starts at the last week of March, then they are only required to post their picture or whatever slogans in a permitted place. Si Bacolod City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan. Nagalaw mang Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center o kon EOC nga makabakuna ang syudad sa Bacolod sang 10,000 doses sa 3 kadlaw nga National Vaccination Day sa maabot nga Nobyembre 29, 30 kag sa Disyembre 1. Santo sa datos ng Department of Health o kon DOH, ang nakabaton sa first dose sang COVID-19 sa Bacolod City ang yara na sa 60 to 65% sa populasyon. Sunod kay Dr. Chris Sorongon, 5 na lang ka porsyento malabot na sa syudad ang 70% nga herd immunity. Dugang pa sina, target sa Bacolod City Government nga makabakuna ang syudad sang 10,000 nga mga Bacolod noon. Sa patigayunan nga 3 kadlaw nga dululungan nga COVID-19 vaccination nationwide. Kasunod siniya, ginalantan ni Sorongon nga malabot na sa syudad ang 80% nga mabakunahan sa Disyembre. Ginapangabay sang doktor nga magatakop ang tuig nga magselebrar ang mga Bacolod noon. Nagpangabaya sang Deputy for Medical nga ang mga pumuloy nga wala pa nabakunahan ang magpalista ka magpadulong sa mga vaccination center sagod nga mabakunahan. Nagpanugyan man nini nga dalon ang mga kabataan nga 12 to 17 anyos, mga senior citizens kag mga may comorbidity sagod kaupod man nga mabakunahan. Panumdum sang doktor nga sa National Vaccination Day, magluwas sa mga available nga daan nga mga vaccination centers. Pagadugangan pa ini sang city government, kangay na lang sa dugang nga mall nga maga-cater sa vaccination. Kasubong man ang eskwelahan. Sunod kay Sorongon, preparado na ang syudad para sa pagbakuna kung sa diin. Magpagawa sang memorandum order sa Mayor Bing Leonardia sa mga punong barangay nga ilistang tanan nga hindi pabakunado sa ilangan na sakupan. Agud nga ang mga ining ang makapartisipar. Syudad sa Bacolod, ara na kita sa 64 to 65% sang populasyon naton diri sa syudad sa Bacolod. Di mga 5 na lang ka porsyento maigo ta na ang 70%. Di sa aton nga tinutuyo sa National Vaccination Day nga maka-average kita 10 to 20,000 per day nga mabakunahan, siguro by the end of November, basi maigo na ang 80% sa aton nga populasyon ang mabakunahan diri sa syudad sa Bacolod. Nabatean si Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod, EOC. Ginkompirmar sang Deputy for Medical sa Emergency Operations Center kon EOC sa syudad sa Bacolod nga may mga Bacolod doon nga nagdangop sa mega vaccination center sa Ayala Mall. Kaya pahayag gitugyanan sa politiko nga unahon sa pagbakuna. So kay Dr. Chris Sorongon, ang syudad sa Bacolod ang bukas sa pagbakuna sa tanan nga Bacolod doon, bisan pa magikan sa iban nga local government units nga nagatrabaho ko nag-eskwela sa syudad. Inagud tanan nga nagasulod sa syudad ang kalabanan na bakunahan na. Apang kadungan sa pagpatag sa mga ini nga may proseso nga ginasunod gani hindi sila mahimo nga unahon. Ang mga nasambit nga individual ang
Mayroon man nga naghalin sa vaccination site. Kadibaduan na lang nga ang mga bakulod noon ang nagpadulong agud magpabakuna sa Negrense residences nga vaccination area sa mga Negrosanon. Suro kay Surongon, tuman kadamos ang vaccination center sa syudad sang Bacolod. Kalakip na mga mega vaccination centers kanahamtang sa nanarisari nga mga malls, vaccination site sa mga barangay, 24/7 nga vaccination sa Jollibee East, kag mayara pa sang mobile vaccination o Convaxi. Nagpanumduman ng doktor nga hindi maayo ko ng mga bakulod doon ang magpabakuna sa probinsya sa Negros Occidental pagod hindi makasulod sa datos ng syudad ang dapat nga para sa Bacolod. Pagod sini mabudayan ang syudad sa paglabot sa 100% sa populasyon nga mabakunahan. Suno kay Surongon, nakabati man ini sa impormasyon nga may jeep pa nga amo ang nagahakot sa mga bakulod noon agud magpabakuna sa probinsya. Naghinyo ang Deputy for Medical nga di kuntani laktan sang pamulitika sa mga nagakandidato ang vaccination program. Pumuluyo dito sa syudad sa Bacolod na ginbakunahan na kung sa diin tani dapat sila mabakunahan sa legitimate na mga vaccination centers sa syudad sa Bacolod. Kay tungod kita diri sa syudad nagaka-concern kita kay tungod kung ini taga Bacolod nag sila mabakunahan sang taga probinsya ang problema ta sina ang datos nga dapat makadto sa syudad sa Bacolod hindi magkadto sa aton. Paano naton maagom ang 100% nga vaccination? Ang kabayan sa pagpayag ni Dr. Chris Zorongo ng Deputy for Medical sang Bacolod EOC. Ginalantaw sa sektor sa negosyo nga ang pag-award sa syudad sa Bacolod bilang most business-friendly local government unit ang makaganyat sa bilyon o kung sa bilyon ka pesos nga investment gikan sa talagko nga mga negosyante. Sino kay Frank Carbon, Chief Executive Officer o CEO sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o MBCCI, nga luyag sa Philippine Chamber of Commerce and Industry o PCCI, nga mabuligan ng mga local government units, nga makita nila nga nagatingwa nga mapasanyog ang ilatag sa mga lugar. Nagtuga naman ini sa pagkilala sa ahensya sa syudad sa Bacolod bilang most business-friendly local government unit. Pinaagi siniya ang syudad ang mabutang sa investment radar nga sang mga negosyante nga makagdangat sa bilyon so pesos. Patag ni Carbon nga ang PCCI ang isa sa pinakadako nga business organization sa Pilipinas. Gani ini may kredibilidad kung sa diin ang makilala sini nga business-friendly. Nga mga lugar ang nagakaulugan man nga nakahanda na para sa investment. Kinalaw man ni Carbon nga madamo ang mga dalagkong investors sa magapadulong sa Bacolod City agud makitang sitwasyon sa syudad. Makabing naman nga reward sa syudad ang madamo nga business opportunity kung sa diin sa pagtukod sa madamo nga mga negosyo. Madamo man sa mga trabaho nga magabukas para sa mga pumuluyo. Magluwas sa trabaho para sa mga tawo. Magadugang man ang taxes nga matipon sang city government. Siya ka syudad like Bacolod, kung ikaw ang winner, ikaw ma-declare nga most business-friendly LGU. Mabutang ka sa investment radar sa mga bilyon nga mga negosyante, bilyon pesos sa dagko nga negosyante, mabutang ka sa investment radar. Tungod kay ang PCCI is one of the biggest business organizations sa bilog nga Pilipinas. Nabatian si MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon. Kag sa katapusan na nga balita lokal, tuwa na kalipay sang kabulig sa balay matapos kay niyang malawagan bilang daily winners sa 1 to Panalo Part 20 promo sa Bombo Radio kag Star FM. Malipay niya ginbato ni Maria Cecilia Concha sa Barangay 14 Bacolod City ang 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga balor sa grocery goods nga nasulod sa balde sang Orocan ang iya nadagan. Ang bana sang tagdaw nga nagatrabaho bilang tricycle driver, samtang siya naman ang nagapangamo. Ginpasalamatan man ni Concha ang 1 to Panalo Part 20 promo sa kaginan. Ngini siya ang makadaog. Hatag, 100. Ikaduha nga hatag, 200. Ikatatlo, 300. Ikaapat nga hatag, 400. Kag ang ulihi nga hatag, 500. Salamat gid sa 1 to Panalo sa Bombo Radio. Ang kabahin sa pagpasalamat sang daily winner nga si Maria Cecilia Concha sa tanan nga mga kabombo nga nagapamati kay nagatanaw subong kun luyag man ninyo makaago masang temprano nga pamaskwa nagikan sa Bombo Radio Philippines. Maghimo na sa inyo mga entries para sa 1 to Panalo promo kay padayon ang ato nga pagpanagdag sang masobra sa 6 million pesos in total prizes nga ginapanagdag nationwide sang Bombo Radio Philippines. Sa subong adlaw tubtob lang nas 12 sang udto ang pagbato namon sang inyong mga
entries sa ginhulog para sa wika number 4. Gani, sa aton sining mga tag-palamati kag mga kabombo, maghingagaw-hulog sa inyong mga entries. The more entries you send, the more chances of winning. Kagaton man nga pagpahanumdum sa tanan nga mga tagdaog sa grand draw sa katon enhanced suwete sa palengke promo. Magkilita na kita alas 8 sa aga diri sa istasyon sang Bombo Radio agud mabato na ninyo ang inyo mga prizes. Mas sobra sa 1 million pesos ang igapanagtag Lunes nga adlaw, Nobyembre 22 nationwide sa tanan nga mga grand draw winners. Gani sa mga tagdaog, magkilita na kita Lunes nga adlaw. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligad sa takna alas 6 aga. Bantayan sa pagpanumbalik sang Bombo News and Views Morning Edition. Mga detalye na sa mga nagapangunang nga balita national, international kagiban pa. Diri sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mga nanalo ng Daily Prizes. Ako si Idnal Magsaon, taga Sonpor, Rizal City. Nakadaog sang 500 piso nga kag sa kabaldi nga premium award 650 pesos. Salamat kid ako sa Bombo Radio. Ang Bombo Radio nakabulig gid ini para sa akon maintenance nga bulong. Ang ako nagitpak sa magamit ko sa akon nga panimalay. Ilagwanta lang ang kapigado nang gabulig-bulig ko sa tindahan. Kung kamo gusto niya magdaog, magpasakop man kamo para makaagom man kamo sang premyo. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 27 minutos na nakaligad sa takna alas 6 aga. Padayon ka mga nagapamati, nagatanaw diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa gihapon, kaupod ninyo Bombo Franz, Andrew Burgos. kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho. Sa mga detalye na sa mga nagapangunang nga balita national, gintawag ni Presidente Rodrigo Duterte si Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang spoiled kag weak leader samtang anay senador ang nagapulsusang 2022 elections sa tandem kaupod ang iya nga anak. Sa recorded nga event nga gin-air kahapon, si Duterte ginpamangkot sang local Mindoro leader kun mayera sang alyansa sa tunga sang anak sining si Davao City Mayor Zara Duterte Carpio sang lakas CMD Party kag ang PDP laban kag PDDS parties nga affiliated siya. Ginsabat ni Duterte nga wala bangudara si Marcos kag hindi siya bilib diri kag mahuyang ini nga klase sang lider. Sunod pa sa presidente, wala siya nagapangguba sang tawo. Apang mahuyang lang gid ang anay senador bangod sa spoiled nga bata karigay sa hanon nga anak nga lalaki. Sunod diri, matuod nga makahambal ini kang makadeliver sang English sang articulate bangod nag-eskwela sa kundin sa luwas sang pungsod. Apang kun hambalon nga may krisis siya, ang weak leader kag may bagahe ini. Wala pa sang ginpagwa nga pahayag ang kampo na ni Marcos kag Duterte Carpio angot sa pahayag sang presidente. No, I cannot because nandyan si Marcos. Hindi ako believe siya na he's really a weak leader. Kaya ako sabi, totoo yan, hindi ako naninira ng tao. Talagang weak. Kasi spoiled child, only son. Of course, he can talk. He delivers English articulate. Pero ang-aral kasi kung saan-saan sa labas. Pero kasabihin mo may crisis, gano'n. He's a weak leader. At saka may bagahe siya. Noon nga sinasabi ko sa inyo. Totoo yan.
I do not voice lies. Masisira ka. Pero bantay ka, kamali ang Pilipinas na. I'm not saying mas maghusay ako. Maybe magkaroon silang maraming pera, may magpahiram, or mga loans ng pwede yan sila. Pero kung sabihin mo yung governance, papuntang may gulo doon sa hulo, walang pumupunta doon. Ang kabahin sang mensahe ni Presidente Rodrigo Duterte nga may patutsada kay anay Senador Bongbong Marcos. Ginpahayag ni Presidential Aspirant Senator Panfilo Lacson nga nakasiguro ini nga hindi siya ang ginatubo ni Presidente Rodrigo Duterte. Kung sa rin ginpahayag sining ang isa sa presidential bet ang nagagamit sa cocaine. Sunod kay Lacson, 1,000 o kung 100% siya nga nakasiguro hindi siya ang ginatumod sa presidente. Naibaluan nga ginpahayag ni Duterte nga isa sa mga presidential aspirants sa marason nga tuig ang nagagamit sang cocaine ang wala man sang hinimuan, wala man sinigin hingadlan ang kandidato. Ginpahayag sang iban nga presidential bets nga ginalikipakan ng dahil Senators Christopher Bongo kag Manny Pacquiao nga willing nga mga ini nga magpaidalom sa drug test kasunod sang payag sang presidente. Sa bayan naman ni Vice President Leni Robredo, ginpahayag sini nga pabor siya sa surprise drug test para sa kandidato kag gindugang man sini nga dapat pasakaan sang kaso si Duterte ang kandidato kung mayara sang ebidensya. Ginbaliwala naman sa kapo ni Senador kag Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pahayag ni Duterte kag nagpahayag nga mayara sila sa mataas nga respeto sa presidente. Ginpahayag sang Commission on Elections ukon COMELEC sang Biyernes ngang substance abuse ang hindi ground para sa disqualification sang kandidato sang eleksyon. Sunod kay COMELEC spokesperson James Jimenez, ang substance abuse ang hindi kalakip sa mga disqualifications nga nakasad sa ligi. Ginatag ni Jimenez nga ang poll body ang ginatinguhan nga himon nga requirement ang drug testing para sa mga kandidato sa tion sang nakaligad nga mga pinili ay. Sunod pa diri, gintinguhan na nila nga i-require mga kandidato nga magpasa sa negative drug test result pero nakatuig ang nakaligad. Ang tika nga wala ginaprubahan sang Korte Suprema. Sa 2008, ang Supreme Court ang nagdeklarar nga unconstitutional provisions sang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 nga nag-require sa mandatory drug testing para sa tanan nga kandidato para sa public office kag sa mga tao nga nagapangtubang sang criminal charges. Ginpayag sa mataas nga husgado nga ang kinamatarong sa mga pumuloy ang magpapili bilang public official ang hindi dapat balabagan sang unwarranted imposition sang requirement nga wala nakasaad sa konstitusyon. Nagpagwaman sang pahayag ang poll body sang matapos ginbuyagyag ni Presidente Rodrigo Duterte sang Huwebes isa sa mga presidential aspirants sa 2022 elections ang nagagamit sang cocaine. Para sa katapusan nga balita nasyonal, ginwelcome sa Pilipinas kapo ng una nga 5,000 doses ng Sputnik Light sa Russia nga ginadonate sa Kremlin ang single shot version sang ilang flagship COVID-19 vaccine nga Sputnik 5. Magluwas siniya, nakabaton man ang pungsod sang 2,805,000 nga dugang sa Sputnik 5 jobs nga gibakal sa gobyerno sunod sa National Task Force Against COVID-19. Ang bakuna ang nagabot sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA Terminal 2 pasado alas 2 sang hapon sakay sa Airbridge Cargo Flight RU9230. Bangod sa delivery, nagsaka ang kabugusan nga nagabot nga bakuna sa pungsod sa 133.16 million. Ang single-dose vaccine nga ginhimo sang Gamaleya Institute sa Moscow ang naprubahan sa emergency use sa Pilipinas sa tinalikdan nga bulan sa Agosto. Ginapakita nga 79.4% efficacy sini ang iniya ang unang nga ginpanugutan nga gamiton sa Russia. Sunod kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., ang pungsod ang natalanan nga mag-order sa 10 million doses ng Sputnik Light. Sunod sa Russia, ginapakita sila nga pagpanalawsaw ng Sputnik Light ang nag-demonstrate ng 70% effectiveness batok sa Delta variant 3 kabulan matapos ang injection. Ginpahayag man sa mga otoridad sa Russia nga ang single-dose vaccine na mahimo nga gamiton bilang main vaccine o kon bilang booster. Ginpahayag man ni Food and Drug Administration Director General Eric Domingo nga ang Sputnik Light EUA sa pungsod ang ginamyendahan nga ilakip bilang heterologous sa booster. Tinutuyo sa Pilipinas nga babakunahan ang kapin 54 million nga eligible nga populasyon ng 10 pungsod sa katapusan nga adlaw. Subong nga tuig. Sa corona, nagdangat na sa 33 million individuals sa pungsod ng fully vaccinated na samtang 41 million ang nakabaton sang first dose. Kag sa oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 34 minutos na nakaligid sa takdag na 6 na aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita international. Una kita sa Belarus na
Nakasaylo na sa iban nga lugar ang mga migrants kag refugees nga nauna na nga na-stranded sa border sang Poland kag Belarus. Linibo ka mga refugees kag migrants ang gintisingan nga malabot ang European Union pagi sa Belarus sa nakaligid nga adlaw. Gidakusaran sa European countries ang Belarus sa ginhungod ang paghimo sang krisis pagi sa pagduso sa mga tawo nagikan sa Middle East nga tistingan nga magtabok sa border sang Poland kag Lithuania. Apang ginpanginwala naman sang Minsk ang nasambit nga aligasyon giniport sang Belarusian state-run media sang Webes nga madamo sang asylum seekers ang nagsaylo sa isa ka heated warehouse gani balayo sa border so nga wala na sang tawo sa main camp. Sa karon ginabantayan sa mga Polish guards ang iban pa nga mga grupo nga magatuyo sa pagtabok sa border. Para sa katapusan nga balita internasyonal, sa Hungary, magapatuman ang Hungary sang mas istrikto pagid nga restrictions matapos marekord ang pinakamataas nga kaso sang COVID-19 sa sulod sang isa ka adlaw. Nagdangat sa 11,289 ka mga kaso. Sa COVID-19 ang na-record sang November 19 nga mas mataas sa 11,265 sang November 18. Ang Hungary ang mayara sang 10 million nga populasyon. Bangod sini, humalin subong nga Sabado, himuon nga mandatory ang paghatag sang third booster jab sa mga health workers dalang pagsuksok sang face mask sa enclosed spaces. Nagdangat sa masobra sa 60% sang 10 million nga populasyon sang Hungary ang fully vaccinated na. Bukod sa pagsaka sang kaso, nagpatuman sang paghugot naman ang nasambit nga pungsod kung sa din iga-require ang work from home sa sulod sang 4 ka adlaw sa isa ka semana. Para sa aton nga business news, ginaprobahan sang Asian Development Bank ang $600 million policy-based loan sa Pilipinas sagod mabuligan ang puso sa healthcare program. Ang loan na makabuli sa Pilipinas nga malabot ang quality and equitable health services bilang kabahin sang Universal Healthcare o kung UHSC reform program. Ginpahayag sang lender nga ang Build Universal Care Program ang may tinutuyo nga pasanyugon ang inisyatibo sang gobyerno nga maimprobar ang financing kag delivery sang health services kag mapatuman ang pagsulundan agud mamonitor ang performance sang health service providers. Ang healthcare ang crucial sa pagbulig sa paghaganhagan sang pandemic impact. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylo nga 50 pesos and 30 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylo nga 37 pesos and 9 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 46 centavos. Ang isa ka euro may baylo nga 57 pesos and 21 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian real may baylo nga 13 pesos and 41 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded nagabalor sa 59 pesos and 45 centavos. Tubtob 62 pesos and 35 centavos. Ang premium nagabalor sa 59 pesos and 45 centavos. Tubtob 63 pesos and 35 centavos. Ang diesel nagabalor sa 48 pesos and 20 centavos. Tubtob 51 pesos and 39 centavos. Kag ang kerosene nagabalor sa 55 pesos and 12 centavos. Para sa aton nga sports news, nagpaandam ang Women's Tennis Association o WTA nga hindi madayon ang mga torneo nila sa China sa tion nga hindi sila makontento sa gipatigayon nga investigasyon sa China sa aligasyon nga sexual assault ni Chinese tennis star Peng Shuai kay anay Vice Premier Zhang Gaoli. Ginpahayag ni WTA Chief Executive Steve Simon nga madulaan ang $1 milyon ang China sa tion nga hindi madayon ang nasambit nga torneo. Madumduman nga gibuyagyag ni Shuai sa social media nga hindi ang o kung ini ang ginhagad sa Tony Gauli nga magkikilawas. Samtang nagpanawagan naman ang UN Human Rights Office sa fully transparent investigation sa aligasyon sa anay Grand Slam doubles champion. Bato kay Zhang Gaoli, nagatubang man sa karon ang China sang pressure naggikan sa United Nations angon sa whereabouts sang ni Shuai kadungan sa panawagan sa dapat imbestigaran ang aligasyon siniangon sa sexual assault. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 38 minutos na nakarigad sa atak ng alas 6 aga. Kagkaroon sa ito naman yung showbiz news. Mayara balas ang intimate relationship sa tunganan day Cherry Pie Picache kag Edu Manzano. Ini ang mga pamangkot sa mga followers ng aktor, mga marites. Aktor kag actress kasunod sa pag-share ni Cherry Pie sa litrato sinikapod si Edu Manzano overseas sa Instagram subong nga semana. Magluwas sa mga snaps nga magkaupod ang duha na intra mga fans sang mga komento or nag-intra. Ang mga fans sa mga komento nagikan sa mga upod sini sa showbiz nga nagahatag hint kag romantic ties nga nagapatunga sa duha. Magluwas nga magkaupod ang mga inis sa New York nga nag-updan na Manzano Cherry Pie Picache kag Edu Manzano sa Seattle. Kaupod ang nagkalain-lain nga grupo sa mga abyan sa mga ini sa tuman sa Instagram update sang actress. Si Cherry Pie Picache
Ang separado nagikan sa anay partner sa nga si Gary Tria, ang amay sang anak sini sang 2006 samtang si Edu Manzano naman ang kilala nga partner sa ni si Irene Garcia. Sa tungasang mga hinuring-huring aliwat ini nga single, wala bang gipahibalon ni Edu Manzano sa publiko nga siya ang separado kay Garcia. Para sa aton nga Bombo Health News, ginainggan nyo sa Department of Health o kung DOH ang publiko nga mag-inom lamang sa antibiotic drugs nga gireseta sa mga doktora. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, nga ang DOH nakaobserbar sa pagsaka sa antibiotic resistance sa pungsod bango ng mga Pilipino ang nagatumar sa antibiotics bisan sa pagbanog sang tutunlan. Kagilanata, nagpanawagan naman ng Health Undersecretary sa mga drugstores nga likawan ng pagbaligya sa antibiotics nga wala sang reseta nagikan sa mga doktora. Nagpagwa ang payag si Vergere, isa ka adlaw matapos nga nagpaandam si Dr. Susan Hopkins sang UK Health Security Agency batok sa antimicrobial resistance. Suno kay Vergere, ang antimicrobial resistance o kon AMR ang critical kaangay sa infections nga naghimo sang resistance batok sa antibiotics kag mahimo masaylo ini sa iban na kaangay lamang sa tuberculosis. Bango ng bulong batok sa balitian ang nagasaka na sa ang resistance batok sa antibiotics. Oras Bombo Radio Philippine Standard Time, 40 minutos na nakaligid sa atak na kada 6 sa aga. Kagkaroon sa ato naman nga balitang espesyal. Mahilig ka man bala nga mag-order sa mga gamit sa panimalay pagi sa online shopping store? Nakabaton ka man bala sa freebies sa imong nga gin-order? Isa ka pinasahi nga freebies ang nabaton sa isa ka customer sa Mariveles, Bataan. Matapos ang produkto ang may kaupod nga manog. Ibroan yung nag-order sa isa ka folding bed ang customer kikilala kay Are J. Libunaw sa isa ka online shopping store. Ginadungan man sini sa 11/11 sale sang site ang pag-order. Makaligid sa duha ka adlaw madasi ginakabot ang order apang ginkakibot sini ang item. Nakita niya ginayon ang manog kaginiyang wala nagaisahanon. Pahayag sini nga duha ka manogid ang kaupod sa folding bed kung saan isa diri ang gamay samtang isa naman ang dako na. Ginpakigbahay ni Libunaw nga sang ginbuksan sini ang parcel. Ini ang naka-bubble wrap kag hugot ini gani sa pagbukas sini kag nakitang man og ginpinsan na sini una nga freebies. Nasalan pa sa customer nga hampanganan ang mga ini bangod diretso ang iya nga pagbukas sa parcel. Apang ginkakibot na lamang sinisang naghulag ang mga sapat. Gani ginkulban siya sang iya marialisar nga batudtod nga manog ang upod sang iya nga ginbakal. Ginsulod sini sa plastic bottle ang gamay nga manog samtang gidayon man sini ginpatay ang dako nga may kalabaon nga isa ka metro. Suno kay riwatan ginvideohan pa kag ginkuhan sang litrato ni Libunaw sang makita ang manog agud nga maghalong man ang iban sa pagbaton sang items pagud hindi lahog-lahog nga makabaton sang manog. Payag sa Department of Trade and Industry Region 6 wala pa sa nakalabot sa ilang reklamo apang matag santo diri nga may nabayular sa Consumer Act of the Philippines. So kay DTI Region 3 Information Officer Warren Serrano, ang kaso ang dapat nga maibisigahan kag ma-evaluate kag ang pinakadapat nga matsekyara mong nagbaligya bangod gikan diri ang produkto. Mahimo naman nga mag-file sa complaint ang customer sa ilang opisina agud mahimo man sa DTI Bataan. Sa tion nga mabato na sa mga ini ang formal nga reklamo, igapatawag naman sa DTI ang negosyante kasubong man ang parcel delivery service provider agud makuha ang ilang nga pagpaatag. Nakigangot naman ang online shopping store sa biktima kinapatigay naman sa separado nga investigasyon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 43 minutos na ang nagaligad sa atak ng sa aga sa balita sa nakatsang panahon. Ang shear line ang mga nag-epekto sa eastern sections ng Southern Luzon. Ang Northern Monzon ang nag-apekto naman sa Northern kag Central Luzon. Ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley kag Central Luzon ang maka-eksperyensya sa magulugal-umon tubtub magal-umon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga pagulan dala sa Northeast Monsoon. Ang Metro Manila kag nabilin nga bahin na sang pungsod ang maka-eksperyensya sa magulugal-umon tubtub magal-umon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga pagulan o kun pagpanaguob dala sang localized thunderstorms. Ang Northern Luzon ang may makasarangan tubtub mabaskog hangin nga magahuyop sa naminhan na sidlangan. Ang nabiling nga bahin sang pungsod ang may mahina tubtob kasarangan nga hangin nga magahuyop na sa sidlangan tubtob naminhan na sidlangan. Ang baybayin diri ang mangin mahina tubtob makasarangan. Ang antad sang temperatura, Metro Manila 26 to 33 degrees Celsius, 10% ang tsansa sang pagulan.
Ang hangin may kapasugon nga 0 kilometers per hour with clear and periodic clouds. Sa La Union, 26 to 32 degrees Celsius ang atal sa temperatura. May 2% nga chance sa pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 5 km per hour clear with periodic clouds. Sa Capiz, 26 to 31 degrees Celsius ang atad sang temperatura. 34% ang chances ng pag-ulan. Ang hangin may kapasugon nga 3 km kada oras, mostly cloudy. Sa Corona Dacala, 23 to 33 degrees Celsius ang atad sa temperatura. May 6% nga chance sa pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 0 km per hour, mostly cloudy. Sa Bacolod City, 24 to 32 degrees Celsius ang atad sang temperatura. 4% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kapasugon nga 3 km kada oras, partly cloudy. Ang adlaw na butlaka na 5:46 kaya sang kaagahon kag bagatulod na 5:22 karon sa kahaponanon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 45 minutos lang nakaligad sa takna nga 6 sa aga. Inibatian ang mga balita nga gidulong sa inyo sa Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong adlaw sang Sabado, Nobyembre 20, tuig 2021. Sa ato naman nga Christmas countdown. 35 days to go before Christmas. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kagami ang inyo nangintag balita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Cuello para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Kag sa nga Bombo News Analysis sa impadala sa isa kamaukod nga tagpalimati sa Bombo Radyo Bacolod, inaging basa ni Bombo Daniel Lecciones. May tigulo, politics. Sa subong nga hugada, mga kandidato nagapamot na. Kanya-kanya nga porma imo makita sa nagkilinlain nga bahin sang media. Bangod sa influensya sa mga pelikula, ila abilidad na guluwa na. Kung isa-isa hunta, may aras ang dramatista, karatista, kag komedya. Politics ang lapnago na. Lain sa kinaanda naton nga tilaga. Ang butsilingon, libog sa ulo ang resulta, kung imo ispilingon, ikaw ang masuka. Politika ang ginakutaw-kutaw na, ginahimo takaladlawan ang aton banwa, pumuluyo hindi na kaagwanta sa mga tinunto nga ginabuhat nila. Ang ini nga pangunahuna ang pananawan ang ginpadala ni Chufilo Aranda, sang Barangay Villamonte, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo
makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangon sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! 9 minutos ang nabilin antes ng alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Sabado, petsa 20 sa bulan sang Nobyembre sa mga tig 2021. Ikatatlong adlaw sang Sabado sa ka-11 nga bulan sa mga year 2021. Sa mga aga mangin kaupod si Bombo Erdin Bayonita. Upda na kita sa alas 7 ang atak na sa mga aga. So magdulong sa inyo sang dugang mga balita lokal. Mga nabalhaga sa aton mga police station sa diri sa maya syudad sang Bacolod, kalagipan na sa maya probinsya sang Negros Occidental. May yara sang isa ka tuig nga bata nga lalaki nga wala gid natabangan pagkatapos nga nalumos sa tabadra sa maya syudad sang Cadiz. I-check naton kano gid nga natabo kag nagaresulta ko nga nga tiwala na deparahan sa mga ginikanan nining isa ka tuig nga bata nga lalaki kag nagaresulta sa iya nga pagkalumos. Sa piya ka linya with Bomboliani Zil Minardo, Bomboliani sa report. Come in. Mabolian. Okay. Sige, kaya mayroon na rin isang ginapagwa nga findings so kung resulta sa investigasyon ang Deputy Chief of Police ng Cadiz City Police Station ang wata na rin sa maya nasambit ng insidente. Maboliani sa report. Come in. Mabolian. Okay. Sige, Philippine Standard Time, 7 minutos ang nakaligad or nabilin antes ang alas 7 sa aga. Sa mga ginikanda na niginato na pagbabayaan na balang wala drasang nagabantay, ilabi na sa mga kabataan nga mo ning edad 1 to 2 years old kay kun malingat-lingatan lang nato na dira magaresulta gid sa mga parosin nga mga insidente nga mayara sang nagakalumos sa bisan lang gani sa Maya Balde.
Bomboliani, Kamen. Yes, sa Bombo Erlin, so patay ini ang masubray sa tuig nga bata, no? Matapos ini na lumos sa may tap o Bombo Erlin sa investigation sinisang Cadiz City Police Station na Bombo Erlin, nagahampang ini ang bata sa sulod sa CR. Ang iyang ginikanan, sinikag tito Bombo Erlin, no? Na nagwa ini sila kay since malapit ini sa baybay ang balay sinisang ginikanan kag sinisang biktima nga bata Bombo Erlin. No, sang naglantaw iniya sang iba niya mga kabataan man niya nagahinampang ini ang iyang nanay kag iyang mga tito sini dito sa may baybay Bombo Erlin. So ginapabayan ini nila ang bata nga sabi nila okay lang dito Bombo Erlin sa may sulod sa CR samta nagahampang sini sa tab. So kataason sini Bombo Erlin sa tab no sa sunod sini sa kaya Police Lieutenant Sina Fernandez ang Deputy Chief of Police ang Station na kung magtindog ng bata tagaliog niya lang ang tubig sa Bombo Erlin. Pero samtang nagahampang ini sa Bombo Erlin, so may posibilidad ginagtuwad ini ang bata. So biskan nakambalaw sa tagaliog niya ko nagatuwad na ini Bombo Erlin. So ako gina ang dako nga posibilidad niya rason nga lumos ini ang bata Bombo Erlin sa pagbalik sa iyang nanay kag sa iyang tito dito na nila na sakwan nga wala na ini sa nga kabuhi ang bata Bombo Erlin. So gipa-confirm ini sa Cadiz emergency. So dead on the spot agad inuwi ako na dead on arrival na ang bata paglabot dito sa emergency room Bombo Erlin. Kay pila na siguro to ka minutos sa Bombolian? Amo gidaganing Bombo Erlin no kay for 50 na to sang hapon ilangan na sakwan ini ang bata dito sa may barangay zone to Cadiz City Negros Occidental Bombo Erlin. Pero So, nagatabuli gid man siya no asang nakita. yes, ako rin ka Bombo Erlin. So, kaluoy lang gid Bombo Erlin, no? Ang nang pahanugyan gid sa mga ginikanan nga dapat hindi pagpabayan gid ni ang mga kabataan Bombo Erlin nila binagid sa may tubig Bombo Erlin, no? Kay among ganing ginampan nila biskan sa kabato nga tubig o kung isa ka kabo lang may tendency gid kung bata ano niya magampang nga mapatay gid, no? So, Isa gani may nagkalumos sa balde bala Bombolian. correct agad na Bombo Erlin, no? Kay sabi nila sa ginikanan si Cantillo, okay lang dito ang bata sa sulod ng CR Bombo Erlin. So, ang ni pag-abot nila ang nadangtan, wala na ini kabuhi ang isa ka tuig sobrang bata Bombo Erlin. Okay. Bombo Erlin, pamatian natin ang pahayag ni Police Lieutenant Sina Fernandez ang Deputy Chief of Police ng Cadiz City Police Station. Edad sinisang bata mga more than 1 year old pa lang siya. Kag nagpaligo ni siya ma'am sa tab. So napabayan ini sang iya iloy kag sang iya nga tiyo no nga ara sa gwa sang ila nga balay nga nag-ara sa baybay kay ang ila ni balay lapit lang sa baybay. So wala nila natulupang dan nga ang bata ato na sa tab kag naghampang. So thinking nga okay lang man to siya kag naghampang-hampang lang man so naglakat-lakat sila to sa baybay kag nagatan-aw sa mga kabataan nga hinampang. So pagbalik nila kita na ning bata nga ara na sa top kag wala na lifeless na siya. Actually, ma'am, gamay lang man ni ang top nubo lang man ni siya mo mga nasa ang kun patindugon mo siguro ang bata mga sa liog yaman ni asta ang tubig. So nagtuwad gid siya guro Bombolian. Yes, sa Bombo Erlin, no? Correct gid. Kaya kung nagatindog lang man, so makaya lang man ini sa bata. Gid ay kung ang lawas niya Bombo Erlin, no? Sa bata sila kung magtuwad. So hindi na ni ka-penetrate siya biskan magkisisi pa ni siya since tab ini Bombo Erlin, no? So do alang-alang And common na siya guro nga kuano inang itom na bala. Yes. Sa amo gina sa siguro Bombo Erlin. Amo lang man ang kalabanan yung mga nugbo ng ganyan tabo Bombo Erlin. Ako na siya do dako nga balde bala. Correct gid Bombo Erlin ka. Gamay-gamay lang siguro sa may tad o kung sa may margarine na lang gina bakal Bombo Erlin mga bakante na. So awan na sa siguro ini ang tab na ginagamit o kung ginahampangan dito sa mga bata Bombo Erlin. Kaya mo ni gani ginabantayan na gid ako na magpaligo. Ano pa gidayan ko naghampang siya baladera? Bakit Bombo Erlin tapos ara pa sa sulod sa CR. So, hindi man makasinggit nga daan o kung hindi makapangayo, tubig kini ang bata.
So, amo gito no, kasubo lang gid bombarded. Hindi ka naman makasinggit kay ara siya sa may tubig. Correct gid bombarded, no? So, amo lang na bombarded dapat sa mga ginikanan nga aligmaton gini ang mga kabataan kay Okay lang ako ng tabala, hindi puno sang tubig bombolyan kag matumba bla. Kinaya pwede, pero kung napuno, hindi makaya sang weight sang bata. para kay bombarded kay sunod sa kanay science sang investigasyon dito sa Cadiz City Police Station sa Tagaliog. So medyo mabugat ini ang tab kagang odod man nga tubig bombarded. Okay, sige. Thank you, Gid. Bumulyan. Mr. Bombo Ernin, para sa pagpangalagad sa Bombo Report sa Second Edition, ini si Bombo Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Maraming salamat kaya Bombo Zil Minardo. Kabaya pa sa mga ginikanan nila binasa mga kabataan ng magagmaya pa, hindi ginato na pagbabayan. Ilabi na ko naghampang sila sa may tubig. Sa sunod banansang balayo kung nalapit sa may bubon or sa bubon na ginagani sa sapa mana o kung sa suba o kung sa dagat. Kaya hindi na nato na babalik ang panahon kung sila ang madimalasan na banwa kag aksidente nga mo sini magresulta gid sa pagkadula sa nga ilang kabuhi. Para sining bata nga lalaki nga nalumos sa may tabad sa may syudad sa Cadiz kaya nabili na sang yaman nga maginikanan ang nagahampang sa sulod sang banyo. Impunto alas 7 na yaren na ang Bombo Network News. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito ang Bombo Network News Morning Edition, Nobyembre 20 na, 2021. Napapanood din tayo ng live sa Facebook channel at ng gayon na rin ay ang YouTube channel ng Bombo Radio Philippines sa ulo ng ating mga balita. Ang Estados Unidos kinampihan ng Pilipinas, tiniyak din ang suporta matapos pagtabuyan ng China ang supply ship ng Philippine Coast Guard sa bahagi ng West Philippine Sea. Ang Pilipinas naman hiniling sa International Criminal Court na ipagpaliban ang investigasyon sa issue ng human rights violation sa controversial na anti-drug campaign. Samantala naman, Department of Justice nilinaw na wala pang hiling ang Amerika na i-extradite ang controversial na si Pastor Kibuloy. Ang legal counsel naman ni Kibuloy handa raw harapin ang kaso na isinampa laban sa pastor. Samantala naman, paggamit daw ng illegal drugs, hindi basihan sa disqualification ng isang kandidato ayon naman sa Commission Elections sa COMELEC. Isang lalaki naman ang sumuko sa pulisya matapos makapatay. Krimen iniutos umano ng biktima kung saan ang bangkay ay inilibing sa loob ng kwarto. Sa sports balita naman, Los Angeles Lakers kumpiyansang makakalaro na rin mamaya si LeBron James sa laban kontra naman sa karibal na Boston Celtics. At sa entertainment news, si dating boyfriend naman ni Herbert Bautista, binati rin si Chris Aquino sa engagement ito kay dating DILG Secretary Mel Sarmiento. At live via satellite mula pa rin sa Bombo News Center Makati, kami po ang maghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Ka-Star Nation, pinanigan na rin ng Estados Unidos ang Pilipinas at ipinagtanggol pa matapos ang ginawang pagtaboy ng Chinese Coast Guard sa supply vessel ng Pilipinas dyan po naman sa may bahagi ng Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Nakarating na rin sa Estados Unidos na naturang kontrobersya at sinabi ni US State Department spokesperson Ned Price na base sa Mutual Defense Treaty na ay nasa likod sila para ipagtanggol, ipaglaban ng Pilipinas sa karapatan nito sa bahagi ng West Philippine Sea. Naniniwala ito na ang ginawa ng China ay hindi makatarungan at nakakasira ng kapayapaan at seguridad naman sa riyon. Nagpalala din ang Estados Unidos sa China na dapat kilalanin pa rin ang 2016 arbitral ruling ng Permanent Court of Arbitration sa The Hague sa Netherlands na ibinabasura ang ginagawang pagpapalawak ng China sa ilang bahagi naman ng West Philippine Sea at pagtatayo doon sa mga isla. Magunita o narito itinaboy ng 2 barko ng Chinese Coast Guard sa gamit ng water cannon ang barko ng Pilipinas na magdadala lamang sana ng mga supply ng pagkain doon naman sa mga nakaimpil na sundalo ng Pilipinas na nakatalaga sa Ayungin Shoal.
Maring pinabulanan naman ito ng China at sinabing nag-trespass daw ang Pilipinas sa karagatang sakop nila. Kaya ginawa lamang daw umano nila ang kanilang hakbang laban naman sa Coast Guard ng Pilipinas. Inakusahan naman ng China ang barko ng Pilipinas na pumasok na walang pahintulot sa karagatang nasasakupan nila. Kasunod na rin ito ng ginawang pagtataboy ng barko ng Chinese Coast Guard sa mga supply boat ng mga bansa na magdadala sana ng mga pagkain sa mga sundalong nakatalaga sa Ayungin Shoal. Sinabi ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Zhao Lijian na ang dalawang supply boats umano ng Pilipinas ay pumasok sa karagatang malapit sa Rinay Xiao ng Nansha, Cundao o ang tinatawag na China sa Ayungin Shoal. Ginawa lamang umano ng Chinese Coast Guard ang kanilang trabaho kaya binugahan nila ng tubig gamit ang water cannon ng mga supply boat ng bansa. Nagkakaroon na umano ng pag-uusap ang Pilipinas at China sa nasabing pangyayari. Magugunit ang ikinagalit ng Department of Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin ang ginawang ito ng China at sinabing hindi dapat magpaalam ang Pilipinas dahil sa teritoryo pa rin ito ng bansa. Samantala naman sa ibang balita naman, pansamantalang inihinto ng International Criminal Court o ICC at rin yung Office of the Prosecutor ang kanilang investigasyon sa allegasyong crime against humanity may kaugnayan pa rin sa war on drugs ng Duterte administration. Ginawa ng prosecution na naturang hakbang upang magsagawa muna ng assessment sa scope at effect ng sinumiting deferral request ng Pilipinas. Narito sa sulat ni Philippine Ambassador to the Netherlands, Eduardo Malaya, kay ICC Prosecutor Karim Khan, na nadiskobring mayroong administrative liability sa mga sangkot na police personnel sa 52 mga drug war cases. Sa isang report, sinabi naman ni ICC Prosecutor Karim na inaasang sa mga susunod na mga araw, magbibigay pa ng karagdagang impormasyon ang International Criminal Court sa Pilipinas salig na rin sa tinatawag na Rule 53 ng Rules of Procedure and Evidence na malaga upang mabalasa kung maghain nga ng aplikasyon sa pre-trial chamber sa ilalim ng kanilang tinatawag na Article 18 ng statute para mabigyan ng authorization na ipagpatuloy pa ang kanilang investigasyon. Sa kabila nito, ipagpapatuloy pa rin naman daw ng International Criminal Court ang pag-analisa sa mga hawak nilang impormasyon, gayon din ang mga bagong data na kanilang matatanggap mula naman sa tinatawag na third parties. Samantala, hindi pa humiling ang Amerika sa Pilipinas na i-extradite si Pastor Apollo Kibuloy matapos na ito ay naharap sa kasong sex trafficking. Sinabi ni Department of Justice Secretary Minardo Guevara na hindi pa sila nakakatanggap ng request for extradition mula sa Department of Justice ng United States. Paglilinaw pa ng kalihim na walang anumang kahalintulad na kaso sa Pilipinas ang spiritual leader ni Pangulong Rodrigo Duterte. May isang kasong panggagahasa umano itong kinakaharap noong nakalipas na taon doon sa Davao City, subalit ito ay nabasura rin. Magugunitang bukod kay Kibuloy ay kasama rin itong pinapakasuhan sina Teresita Tulibas Dandan at Felina Salinas dahil sa pagsasabwatan umano sa nasabing kaso. Samantala sa kaugnay pa rin nga balita, nanawagan din itong Gabriela Partilis sa Department of Justice na maglabas din ng whole departure order laban naman kay Pastor Apollo Kibuloy at sa iba pang mga opisyal ng Kingdom of Jesus Christ, the name above every nation. Ginawa ito ng party list group kasunod na rin ang pag-asampa ng kasong sex trafficking sa Amerika laban kay Kibuloy, di ba pang nilang charged officials bilang sa pang-abuso di umano ng mga minor de edad. Kasabi dito, hinimok nila ang pamahalaan ng Pilipinas na makipagtulungan sa mga US authorities sa kasong ito. Ito ay sa kabila na rin ng pinapakitang loyalty daw ni Kibuloy kay Pangulong Duterte na dapat magkaroon naman niya ng special protection mechanism para sa iba pang mga biktima na nais magsalita at tumistigo naman sa naturang controversial na charge leader. Kaugnay pa riyan, lamin naman natin itong legal counsel ni Kibuloy na handa umanong harapin ang kaso na isinampa laban sa pastor. May karagdagang detalye ang Bombo Radio Davao. Mariing itinanggi ngayon ng legal counsel ng kampo ni Pastor Apollo Kibuloy ng Kingdom of Jesus Christ, the name above every name, ang mga akusasyon na may kaugnayan sa kasong sex trafficking na isinampa sa United States laban sa kanya. Ayon sa abogado ni Pastor Kibuloy, hindi ito makakaapekto sa paniniwala ng kanilang mga kapanalig at magpapatuloy sila sa kanilang ministry at misyon sa gitna ng mga paninira.
Hindi rin umano ito iba sa mga naunang akusasyon laban kay Pastor Kibuloy at sa iba pang kingdom leaders na nakabase sa Amerika. Una nang inilabas ng US prosecutors ang 74 na pahina ng indictment charges laban kay Kibuloy at sa iba pang mga church officials, kabilang na ang US-based church administrators na nasasangkol sa sex trafficking operation at pangmomolestya umano sa mga batang babae na miyembro ng kanilang simbahan at physical abuse. Sinabi rin ng kampo ni Pastor Kibuloy na paulit-ulit na lamang umano ang isinampang kaso kahit na una na umano itong nabasura. Malinaw umano na paninira lamang ito at itinaon pa sa panahon na malapit na ang eleksyon. Kung maalala, isa si Pastor Kibuloy sa mga malalapit na kaibigan ni Pangulo Rodrigo Duterte at suportado nito ang mga hakbang ng Pangulo, lalo na ang may kaugnayan sa politika. Ngunit gaya ng ibang kaso na isinampa laban sa pastor, nakahanda ang kampo nito na harapin sa korte ang mga isinampang reklamo. Yan ang balitang malihipila ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News. Bombo Eman Darpeño nag-uulat para sa Bombo sa Radyo ng Pilipinas at number 1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo! Samantala, itong si Pastor Kibuloy ay unang napapaulat na kabilang daw sa spiritual advisor ng Pangulong Duterte. Ano kaya masasabi rito at statement ng Malacanang? May follow-up din dito si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Ever, dumistansya muna ang Malacanang sa pagbibigay ng komento kaugnay ng kinakarap na kasong sex trafficking sa Amerika ng spiritual advisor at malapit na kaibigan ni Pangulong Duterte na si Pastor Kibuloy. Sinabi ni Acting Presidential Spokesman Secretary Carlo Nograles na mas mabuting hayaan na lamang na si Pangulong Duterte na ang magbigay ng kanyang salita kaugnay dito na pagdating na personal na relasyon ni Pangulong Duterte. Kaugnay ito, tinak ni Nograles na hindi kinukonsinti ng batas ng bansa ang mga individual na sangkota sa itong mga kaso. Nariyan din ang DOJ at binuong task force against sex trafficking at ginagampanan ang kanilang tungkulin. Sa katunayan daw, ayon kay Nograles, nakatanggap pa ng mga papuri ang Pilipinas mula sa international community dahil sa pagsikap ng gobyerno sa paglaban sa mga nasa likod ng sex trafficking. Ito pa ang bahagi ng pahayag ni Secretary Carlo Nograles. Yes, Pastor Apollo Kibuloy is a private individual and I'm sure he is capable of getting the proper legal advice. Alam mo, Maricel, pagdating po sa mga personal relationships ni Pangulo, hayaan na lang po natin na magsalita si Pangulo tungkol po dyan. Pero sir, siya pa rin po ba? Will he remain as the spiritual advisor of the President? Again, we'll wait for the President's statement regarding that, no? Kasi bago pa lang itong development na ito, hayaan na lang po natin na magsalita si Pangulo tungkol po dyan. But will there be an effort from the government side, sir, to at least look into this issue on sex trafficking? Kapag sex trafficking naman, that issue, the government has been very constant in its efforts against trafficking. In general, especially sex trafficking, no? Lahat po 'yan. The DOJ and the whole task force against trafficking, naka full force po 'yan. Ginagawa nila ang dapat at nararapat. And in fact, we have been receiving accolades also from the international community tungkol po sa mga efforts natin against trafficking. Ang bahagi ng pahayag ni Secretary Nograles sa press conference sa Malacanang. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Bombo Raymond, lately ba nakakasama pa ng Pangulo si Pastor Kibuloy, Bombo Raymond? Kasi sinasabi na malapit siya kay Pastor Kibuloy. Although sinasabi ng Malacanang kung ano ba talaga ang estado niya, kung siya ba advisor pa hanggang ngayon na Bombo Raymond, spiritual advisor ng Presidente, Bombo Raymond. Well, kung hindi ako nagkakamali, Bombo Elmar ay nitong nakalipas na buwan, basta meron siyang recent na pupunta doon sa tinatawag nga ni Pastor Kibuloy na Kingdom doon sa Davao City at doon ay nagkaroon sila ng meeting saka dinner. So nag-host siya ng dinner para kay Pangulo Duterte, kasama rin si Senator Christopher Bongo noon, Bombo Elmar, at nagkaroon pa sila ng mga light moments. So talagang madalas kasi Bombo Elmar na nagpupunta roon si Pangulong Duterte doon sa Kingdom ni Pastor Kibuloy sa Davao City. Anyway, itong istoryang ito, Bombo Raymond, nagmula sa Amerika, Bombo Raymond. Doon ito pumutok yung issue ito, Bombo Raymond.
So hanggang ngayon ay hindi pa rin nagbibigay ng statement ng Pangulo, Bong Raymond? Wala pa, Bombo Elmar, at tama ka dyan dahil ang mga complainants ay mga Pinay, mga kabataang Pilipina na dito rin na sa Pilipinas, sa kustodiya na, Bombo Elmar, at yung kaso ay doon nga sinampa dahil doon nangyari yung recruitment, doon sila dinala, Bombo Elmar. Di umano, batay sa report ng prosecution sa Estados Unidos sa Bombo Elmar. At ang Pangulo ay wala pang kagarang reaksyon. Tingnan natin sa kanyang Talk to the People sa araw ng Lunes, gabi yan, Bombo Elmar, kung meron siyang reaksyon dahil talagang malapit niya itong kaibigan at spiritual advisor nga mismo ni Pangulong Duterte, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat si Bombo Raymond Tinasa. Sa balitang politika naman, para kay Senator Manny Pacquiao, isa sa ilalim daw ang lahat ng mga opisyal ng gobyerno sa drug test kapag ito ay pala rin na manalo sa pagkapangulo ng Pilipinas sa darating na 2022 elections. Sinabi nito na magiging mandatory ang nasabing drug test sa lahat ng mga nais na magtrabaho sa gobyerno. Kabilang na rin dito ang mga sumailalim na sa drug rehabilitation na nagdesisyon na iwanan ang nasabing bisyo. Maging ang sarili nito ay handang magpasailalim sa nasabing drug testing. Magugunit ang ibinunyag ni Pangulong Rodrigo Duterte na isang kandidato sa pagkapangulo sa 2022 elections ang gumagamit umano ng illegal na droga na cocaine. Samantala sa kaugnay pa ring balita, hinamon din naman ni Manila City Mayor Isko Moreno Dumagoso ang lahat ng mga tumatakbo sa pagkapangulo na sumailalim din sa drug test na isasagawa ng gobyerno kung sakali. Kasunod ito sa naging pahayag ng Pangulong Duterte na isang kandidato raw sa pagkapresidente ang gumagamit daw ng illegal na droga. Dagdag pa ng alkalde na bilang isang kandidato sa pagkamangulo ay walang problema sa kanya kapag ito ay sumilalim daw sa drug test. Nakakasiguro daw ito na hindi siya nakatikim ng illegal na droga sa buong buhay niya. Samantala, tiniyak ng iba pang mga presidentiables na sina Vice President Leni Robredo, Senador Ping Lacson, Senator Bongo na handa naman silang sumailalim din sa drug test kahit hindi ito hinihingi ng batas. Ayon naman sa Chief of Staff ni dating Isidoro Bongbong Marcos na si Attorney Vic Rodriguez, hindi naman ito ang tinutukoy ng Pangulong Duterte. Ang presidential aspirant din na si Leodo de Guzman ay naghamon din na dapat pangalanan ng presidente ang inakasahan niya na gumagamit daw ng cocaine. Kaugnay pa ng naturang usapin, nilinaw naman ng Commission on Elections na hindi kasama ang paggamit ng illegal na droga para tuluyang ma-disqualify sa pagtakbo sa halalan ng isang individual. Sinabi ni COMELEC spokesperson James Jimenez na sinubukan na noon nila na ipasailalim sa drug test ang mga kandidato, subalit hindi sila pinayagan ng Korte Suprema. Nakasad lamang kasi sa Omnibus Election Code na maaaring ma-disqualify ang isang kandidato kapag idineklara ng otoridad na siya ay hindi karapat-dapat o may problema sa pag-iisip. Reaksyon nito ng COMELEC sa naging pahayag na rin ng Pangulong Duterte na mayroong isang kandidato sa pagkapangulo ang gumagamit umano ng iligal na droga. Samantala sa politika pa rin, balik na muli si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio maging chairperson ng Hugpong ng Pagbabago HNP kung saan siya ay founder. Kung malala, isang linggo na po nakakalipas ay nag-resign ang mayor sa kanyang regional party upang umanib naman si ibang partido. Dahil dito si Mayor Sara ay hindi lamang chairperson ng Hugpong ng Pagbabago at ang national party na Lakas Christian Muslim Democrats kung saan kumakandidato siya bilang vice president. Nilinaw naman ng mayor na hindi naman daw labag at pinapayagan siya ng partido Lakas CMD. Hawakan ang dalawang posisyon ng sabay-sabay. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Nasa ika-4 na sunod na araw na ngayon na mababa pa sa 1,500 ang naitatala sa Pilipinas ng mga bagong kaso ng COVID-19. Ito ay makaraang maitala ng Department of Health ang mga bagong kaso ng COVID-19 na umaabot sa 1,485. Meron namang mga naitalang 1,393 ng mga bagong gumaling. Mula noong nakaraang taon, nasa 97.5% na o katumbas ng 2.7 million mahigit ang mga gumaling
screening na COVID-19 patient. Mula ito sa kabuang 2,823,210 na mga tinamaan ng virus sa Pilipinas. Sa kabila naman ito, marami na naman ang bilang ng mga nadagdag na nasawi na umaabot sa 277. Ito ang ikatlong sunod na araw na mahigit sa 250 ang naitatala ng mga namamatay. Sinasabing ang maraming bilang ng mga fatalities sa daily tally ng Pilipinas ay bunsod pa rin ng backlog sa pagtatala ng impormasyon mula sa COVID kaya. Samantala, ang death toll na ngayon sa Pilipinas ay nasa kabuang 46,698 na. Meron namang mga nasa 23,200 pa na mga aktibong kaso ngayon sa buong Pilipinas. Isang laboratorio lamang ang hindi nakapagsumite ng kanilang datos sa COVID-19 Document Repository System ng Department of Health. Samantala naman, good news dahil sa nakatanggap muli ang Pilipinas ng mahigit 600,000 doses ng COVID-19 vaccine na gawa ng Pfizer-BioNTech. Pasado alas 9 kagabi nang lumapag ang eroplano lulan ang 609,570 na mga bakuna na binili ng Pilipinas. Ayon sa Interagency Task Force, gagamitin nila ang nasabing mga bakuna sa 3 araw na vaccination day mula November 29 hanggang December 2. Target kasi ng Task Force na makapagbakuna raw aabot sa 5 milyong katao sa loob lamang yan ng 3 namang araw. Samantala, ang mga National Capital Region Mayors naman ipapaubaya sa IATF ang pagpapasya kung pagbabawalan ba nila ang mga bata na magtungo sa mga mall. May update dyan si Bombo Jovino Galang. Nagkasundo ang Metro Manila Mayors na ipaubayan na lamang sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease o IATF ang desisyon sa paghihigpit sa mga minor de edad na magtutungo sa mga mall base sa Metropolitan Manila Development Authority o MMDA Resolution number 21-29 na pumayag ang lahat ng 17 alkalde sa Metro Manila na ipaubayan na lamang sa IATF ang desisyon kung pagbabawalan ba o papayagan ang mga bata na makapasok sa mga mall. Nakasad din sa resolusyon na mahalaga na magkaroon ng scientific at empirical data, ganoon din ang pag-aaral ng mga health, epidemiological at pediatric expert ukol sa nasabing usapin. Sinabi naman ni MMDA Chairman Benhur Abalos na ang endorsement ng desisyon sa IATF ay para matimbang ang opinyon ng mga medical experts para na rin sa kaligtasan ng mga bata. Umaasa ito na magpapalabas agad ang IATF ng resolusyon sa nasabing usapin. Nauna nang sinabi ni Pangulong Rodrigo Duterte na dapat magpasa ng ordinansa ang local government unit para pagbawalan ang mga minor de edad na magtungo sa mga mall matapos na isang minor de edad ang nahawaan ng COVID-19 nang ipasyal umano ng magulang nito sa isang mall. Nag-ulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Samantala naman, puspusa naman ang pagbabantay ngayon ng Department of Health tungkol po naman sa posibleng pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 na naobserbahan din sa National Capital Region itong nakarang linggo. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, nasa kasalukuyan ang NCR din ng buong bansa ay nasa ilalim pa ng low risk classification at minimal case classification para naman sa COVID-19. Ngunit sinabi niya na binabantayan talaga ngayon ng Department of Health ang bahagi Cordillera Administrative Region na nanatili namang tanging lugar sa ilalim ng moderate risk case classification. Sa kabilang banda naman, iniulat naman ng DOH na ang sitwasyon sa National Capital Region ay nakakatugon daw sa mga naunang projection ng Department of Health. Noon narito, iniulat nga ng DOH na ang mga aktibong kaso ay maaaring bumaba pa sa 1,035 sa Metro Manila kung mapanatili ang mobility, pagsunod din sa mga protocol at detection to isolation time na tinatawag. Samantala, hinimok naman ng Department of Science and Technology ang publiko na sundin ang tamang COVID-19 vaccine dose regimen at interval upang maiwasan ang adverse effects. Paliwanag ni DOST Undersecretary Rowena Guevara na ang pagbibigay ng ibang vaccine brand para sa ikalawang dose ay maaaring gawin lamang sa limitadong pagkakataon, katulad na lamang kapag ang isang individual ay nakaranas ng allergy matapos maturukan ng ikalawang dose. Alison
Sumunod na rin ito sa assessment ng doktor. Kasunod na rin ng naturang pahayag ang nangyaring insidente sa isang vaccination site doon sa Zamboanga City kung saan nga iniimbestigahan ngayon ang kaso ng isang lalaking nakatanggap ng 2 doses ng magkaibang brand ng bakuna sa loob lamang ng isang araw. Sa isinagawang review naman ng DOST ayon kay Guevara, napag-alaman na tumaas ang antibody levels bilang proteksyon laban sa COVID-19 ang mga nakatanggap ng booster doses. Sa ngayon, inaprubahan na rin ng Food and Drug Administration ang pagsasagawa nga ng clinical trials para naman sa mix and match ng COVID-19 vaccines. Samantala dyan sa mga taga Metro Manila na tumitindi na naman ang daloy ng trapiko, binabalak po ngayon ng MMDA ibalik itong number coding na tinatawag. May nakuhang impormasyon ang Star FM Manila. Sinabi ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na maaaring ipatupad na muli ang number coding scheme sa National Capital Region o NCR. Sa payag ni MMDA Chairman Benjamin Abalos na tinitingnan na nila ang pagbabalik ng coding sa Kamaynilaan, may ipag-ugnayan anya ang MMDA sa Metro Manila Council o MMC Mayors sa muling pagpapatupad ng scheme na siyang maglilimita sa galaw ng trapiko sa Metro Manila. Isa sa mga nakikitang solusyon ng MMDA sa muling pagbalik ng heavy traffic sa paunahing kalsada sa NCR ay ang number coding. Base sa kanilang pagtataya, nagsisimula ng bumalik sa pre-pandemic o bago ang pandemya ang daloy ng trapiko. Ngunit sinabi ng MMDA na tuwing afternoon rush hour lamang pagbabawalan ang mga sasakyan sa mga pangunahing daan sa Kamaynilaan, kahit maaari pa rin magamit ng mga individual ang kanilang pribadong sasakyan. Sa muling pagpapatupad ng number coding scheme sa Metro Manila, babawalan ang mga sasakyang may plate number na nagtatapos sa 1 at 2 tuwing Lunes, 3 at 4 tuwing Martes, 5 at 6 kapag Miyerkules, 7 at 8 kung Huwebes, at 9 at 0 naman tuwing Biyernes. Simula alas 5 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Maaari rin gawin ito sa umaga sa pagitan ng alas 7 hanggang alas 9 ng umaga. Yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila para sa Bomba Network News. Nagulat Star DJ Antonio Nabada para sa Pabansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo. Samantala, nasa na kaya ngayon ang Pilipinas sa estado sa puspusang vaccination campaign laban sa COVID-19? Ika-8 buwan na po ngayon na talagang nagbabakunahan ang Pilipinas laban nga rito sa COVID-19 at comparison na rin sa mga kalapit na bansa. Narito ang aking report. Dito tayo ngayon sa Marikina City kung saan nanditong Pharmaserve. Ito yung pinakamalaking storage facility ng mga bakuna. Dito itinatambak ng ating pamahalaan itong mga vaccine bago naman ipamahagi sa iba't ibang dako ng ating bansa. Maituturing ngayon na buhos na ang pagdating sa Pilipinas ng mga bakuna mula sa ibang mga bansa. Kaya naman mistulang hindi na magkaundugagang gobyerno na mapamahagi ito sa iba't ibang panig ng Pilipinas. May kasabihan pa sa bansa na nagkukumahog o doble kayod para hindi lalong matenga dito sa mga warehouse ang sangkaterbang mga COVID vaccines. Kung dati-rati nung unang bahagi ng taong ito ay problemado talaga ang Pilipinas sa kakulangan at limitadong supply ng bakuna. Pero ngayon, tuloy-tuloy na ang pagdating sa bansa ng mga bakuna. Kaya naman sa huling bilang, kabuang halos 130 million doses na ng bakuna ang dumating sa bansa. Dilan sa sangkatutak ng mga bakuna na dumarating ngayon, problema rin, malaking hamon tuloy ang pagtuturok. Kailangan ngayon ng gobyerno ng maramihang mga health screeners, mga vaccinators, registration personnel, mga health educators, mga post-vaccination monitorers, mga encoders at data consolidator o mga talyer. Ang naturang mga kakailanganin ang siya ngayong nire-recruit ng IATF para sa gagawing bayanihan, bakunahan o National COVID-19 Vaccination Days na gaganapin sa November 29, November 30 at December 1. Sadyang malaking bagay daw talaga ang bakuna dilan sa obserbasyon ng mga eksperto na pababa nito ang hawaan ng virus sa bansa. Ang sabi ng gobyerno, bago na matapos ang taon, target daw na mabakunahan ang 54 million Filipinos. Pero ang populasyon ng Pilipinas, tinatayang 110 million. Kung tutusin, hindi pa nangangalahati ang populasyon ng Pilipinas ang nabakunahan. Sa latest data nga ng National Task Force Against COVID-19, 72.7 million vaccine doses na ang naiturok nationwide. Ito raw ay matuturing na milestone. 40.1 million Filipinos ang nakatanggap na ng first dose habang 32.5 million katao naman sa ating mga kababayan ang fully vaccinated. Dilan sa mabagal na bakunahan at kung hindi magbabago ang sistema, baka sa Marso pa
ng susunod na taon maabot ng gobyerno ang 77 milyon katao na mababakunahan sa Pilipinas. Kung tutusin din batay sa ating pagsaliksik, sa paramihan ng mga naiturok na bakuna, hindi naman talaga kulelat ang Pilipinas. At batay pa nga rito sa vaccine tracker ng Bloomberg, ay pang-22 ang Pilipinas sa buong mundo. Pero kumpara naman sa mga kalapit na bansa sa Southeast Asia, mas abansi ang Thailand, Malaysia, Singapore at Indonesia sa dami ng kanilang mga nabakunahan na mamamayan. Kaya naman sa darating daw ng 3 araw na bayanihan bakunahan, target ng gobyerno ng Pilipinas mabakunahan ang 15 million na mga kababayan natin sa loob lamang ng 3 araw. Kaya naman tinawag ito ni Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez Jr. na Massive 3-Day Inoculation. Layo nitong itatag ang 10,000 vaccination sites sa iba't ibang panig ng bansa at kukunin ang dami ng mga vaccinators na aabot sa 25,000 hanggang 50,000 sa Massive 3-Day Inoculation Drive. Narito pa ang dagdag na paliwanag ni Vaccine SAR Secretary Galvez. For the National Vaccination Operation Center, Regional Vaccination Operation Center, the Local Vaccination Operation Center, yung Local Vaccination Operation Center, ito po yung tinatawag natin sa mga LGU. Nandito rin po yung tinatawag nating National Adverse Effect Council na sila po ang titingnan ng safety ng ating vaccination and also with the different LGUs. So the LGUs will activate the different vaccination operation center. They will capacitate the LGUs, for example, yung provinces, tutulungan nila yung mga municipalities nila, and then yung mga barangays, ay tutulungan din ang mga different municipalities and cities. So they will manage yung supply and cold chain inventory and administration. They will be in charge of stockpiling the vaccines in the regions and the provinces and even in municipalities and cities. And then they will be in charge also of the deployment and administration of vaccines. And they will ang aim po natin sir is 5 million per day target or more or less 15 million doon po sa National Vaccination Day. And then besides from that, ang kailangan din po natin is to ensure safety and efficiency and minimum wastage. Kasi nakita po natin, we will be deploying more or less 15 to 16 million vaccines and we wanted that there will be minimal wastage in terms of yung tinatawag natin na mabulukan po tayo ng ating mga bakuna. Sir, ito po yung pinakaano po namin na last statement that the best Christmas gift that we can give to ourselves and our families and our friends and co-workers and everyone in our community is to have ourselves vaccinated. So our advice is to get the COVID-19 jab now so we can have a better and safer Christmas. And considering that there is a rising cases in Europe for the unvaccinated, we advise that we have to get the COVID-19 jab and be a hero to your family and community. So our mantra is to get vaccinated as soon as possible time. Yan si Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez Jr. Mula rito sa may bahagi ng Marikina City, ito si Bong Bel Marapol nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bumbo. Samantala, maki-update naman tayo sa kalagayan ni Department of National Defense Secretary Delfin Lorenzana. Nilinaw niya na false negative siya sa COVID-19. May detalye pa dyan si Bombo Dennis Hamito. Napawi nga ang alalahanin ng mga senador at ng iba pang nakahalubilo ni Defense Secretary Delfin Lorenzana matapos nga matuklasan na false negative yung naging resulta ng kanyang COVID test. Tuloy pa rin naman Bombo Elmar ang paghihigpit sa Senado sa kabila nga ng development na ito dahil doon sa kinakailangan pa na paglilinis. Gayon din yung iba pang mga paghihigpit sa health protocols. Bunsod nga ng itala na false negative dito sa kaso ni Secretary Delfin Lorenzana. Matatandaan na naantala, Bombo Ever, yung sesyon kasama na yung budget deliberation, makarang magpositibo sa initial na test. Itong si Secretary Lorenzana. Maging ang mga senador ay sumailalim din sa RT-PCR test, pero pawang negative naman yung resulta sa kanila. Nabatid na kahapon ay nakatanggap ng impormasyon itong si Senate President Tito Soto na nagsasabing false positive pala yung lumitaw na resulta ng test para sa kalihim. Sa pagsalang naman sa confirmatory test ay nagnegatibo na ang opisyal sa COVID-19. Itinuturing naman itong wake-up call ng mga senador
at layunin daw ng mga adjustment na mahigpitan pa yung mga health protocols Bombo Ever, Bombo Elmar. At inaasahan na sa Lunes ay resume na itong budget briefing, budget deliberation upang matapos nila sa tamang pagkakataon yung paghimay ng pambansang pondo sa taong 2022. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Maraming salamat, Bombo Dennis sa Senado. Samantala muna, bago tayo magpatuloy, kasama natin live nationwide, worldwide. Ito po yung mayor ng Malay Aklan. Abay, sakop niya yung Boracay. At nasa linya siya, pero nawala ulit yung linya ni Mayor Frolivar Bautista. Ngayon kasi sinasabi na buhos na itong mga kababayan natin dyan sa Boracay. At least Sabado ngayon, medyo lighter side tayo at pakapanayam natin sitwasyon sa Boracay. Ang Boracay, ang world class at kilala sa buong mundo na tourist spot dito sa Pilipinas. Kinikilala ito sa marami ring mga promosyon sa iba't ibang dako ng mundo at kung saan nga ay may pagmamalaki ng Pilipinas ang world class Boracay. Narito na sa linya si Malay Mayor Frolivar Bautista. Si Bombo Elmar ay inyong kasama ko rin aking partner si Bombo Everly. Mayor Bautista, kumusta na po kayo? Kumusta ang Boracay ngayong umaga? Mayor? Yes, good morning kay Ma'am Everly and Sir Elmar, no? Opo, ay kami po ay Yes, Sir Elmar. Good morning sa inyong dalawa, no? Of course, sa lahat na nakinig sa inyong programa at of course, ang sikat na radio station, Bombo Radio. Magandang umaga sa lahat. Magandang umaga din po. Ang sabi ko sa iyo kanina, talagang kumusta ngayong umaga ang Boracay? Talagang sabi nga rito, maraming nakakamiss. Talagang halos magdadalawang taon na po tayo itong pandemya. Kumusta ngayong umaga ang Boracay? Mayor Bautista, sir. May marong kunting, kung sa Cebuano pa, may talisi. No? Hindi masyadong ang panahon sa ata, mayroon parang rinid. Konti lang naman, hindi masyado. Pero anyway, mas maganda nga kasi malamig ang hangin. So napaganda pa rin na kahit magpasal-pasal sa Dalampasigan. Wow. Ako kailan ulit kayo makakapunta dyan? By the way, Mayor, unang-una, reaction nyo muna. Reaction nyo muna, desisyon ng Department of Tourism. Wala na yung PCR test papunta dyan. At rin nagluwag na rin. Anong reaction nyo sa desisyon dito ng IATF kumpara sa mga nakalipas, Mayor Frolivar? Yes, maganda. Sir Elmar, no? Dahil since we started opening Boracay noong November 16, na kinuha natin, we remove ditong requirements ng RT-PCR test at saka if you have already fully vaccinated. So, napaganda ng ating ng mga bisita dahil kahapon naka 2,914 ng arrival ng mga tourists. So, kasi mayroong binawasan kamo yung mga restrictions. So, maganda ang resulta, Sir Elmar. Wow. Talaga nakita rin namin sa video talagang bumubuhos yung mga turista, mga local tourists. Ang sinasabi nga rito, yung ibang nagpupunta diyan sa Boracay, ngayon lamang nakakasakay ulit ng eroplano, Mayor Bautista. Kung hindi pupunta pa diyan sa Katiklan, dumiretso. So, yung mga nakita nating mga nakausap na umalis dito sa Metro Manila, ngayon ulit sila sumasakay ng eroplano papunta ng Boracay. So talaga mo ba kung masasabi na biglang umangat ngayon, itong week, itong nakalipas na araw, Mayor Bautista, sir, yung mga turista dyan sa Boracay? Yes, Sir Elmar, no? Dahil as I mentioned, kahapon nabigla ako 2,914 nang dumating na bisita sa Boracay. So kung yan ang ganyan ang trend, so baka maabot natin yung mga even 4,000 bago year end per day. Wow, mapawaw ka nabigla ka dahil sa buhos. Ang aking partner si Bombo Everly, iba ko kung kailan niya balak pumunta ng Boracay. Bombo Everly, nasa linya si Mayor Bautista sa Boracay, go ahead. Yes, pong magandang umaga sa inyo, Mayor Bautista. Yes, good morning, Ma'am Everly. Yes po. Since pinapayagan na nga po yung mga fully vaccinated po ng mga turista na magtungo po dyan sa Boracay, kumpirmahin ko na rin po kung yung mga ilan pong mga aberya naman when it comes po dun sa mga iprepresenta po na QR code, nakakailanganin pa rin po. Kamusta po yung development po dito? And kung sa mga fully vaccinated, yung kailangan lang po nilang ipakita is yung kanilang vaccination card. How about po naman sa mga unvaccinated? May mga requirements pa rin po ba na RT-PCR test, Mayor?
Yes, ma'am. No? If you are fully vaccinated, so hindi na requirement yung RT-PCR test. Pero kung wala kang bakuna pa, so yun ang required talaga yung RT-PCR test. So actually, nung November 16 na yun, na talagang mayroong konting mga glitches dahil nga sa pag-change ng system. Kasi prior kasi November 16 na required pa yung RT-PCR test noon at lalo especially yung nakabook earlier no before November 16 kaya yung hindi nila na-update yung kanilang QR code at saka biglaan dumami yung dumating ng November 16 na yon. So yun na nagka-problema tayo konti but anyway during our discussions nabigyan naman ng na-address naman yung mga problema na yan ma'am. Okay, so masasabi naman natin, Mayor, na wala naman pong problema sa sistema, manpower, or resources po since fully equipped naman po ngayon ang Boracay para po ma-comply po yung mga needs po ng pagdami po ng mga turista po na magdadayo po dyan sa May Boracay, Mayor. Yes, ma'am. Nagdagan yung mga tao, yung mga equipments, nagdagan. So, yun nga, during our discussion, na whatever mga requirements na kailangan ay dapat ma-in place lahat. Okay, balik sa akin Mayor si Bomboy Elmar. Bago itong ilagay sa alert level 2 yung Metro Manila, yung istasyon namin dyan, ang Bombo Radio Kaliboy, may mga report may mga nahaharang dyan, mga peke na mga RT-PCR test, talagang nagpipilit pa rin sila may data ka ba dyan? More or less estimate, ilan na ba ang nahuli natin bago magluwag dito sa mga nagpipeke na doon sa kanilang mga COVID RT-PCR test, Mayor Bautista, sir? Marami yun, Sir Elmar, mga more than 100 mga nahuli noon, napailangan ng mga kaso. At iba nung October nga, mayroon pa rin nahuli na palusot pa rin ng piki na RT-PCR test results. So yun yung sa ating validating team ngayon, napaka-stricto tayo sa pag-check ng mga documents kahit doon sa vax certificate. Para ma-avoid niya itong palusot ng mga fake na mga documents. Mayor, may data ka ba dyan? At least ano man lang, kahit mga estimate o kaya naman... Basta mga aabot na mga 150 siguro lahat ang nahuli, sir. Okay. So sa naman ng pagdinegosyo dyan, yung business dyan, may estimate ka ba kung ilan nang nalugi, magkano, o more or less, Mayor, dyan sa pandemya? Yes, wala akong data dyan, Sir Elmar, regarding sa losses. Napakalaki talaga, almost 2 years na hindi talaga kumita yung mga establishments dito. But ito maganda naman na balita ngayon kasi almost na-reported sa akin, almost 294 na mga establishments na nag-ooperate ngayon. At saka iba naman ngayon na naprepare na kasi may mga bookings na at of course nakita na nila na pumapasok na yung bisita. So they are preparing now to open again itong mga establishment na dito sa Boracay ngayon. Ito ang paghandaan nyo, Mayor. Dahil sa pinag-aaralan ngayon ng IATF, yung proposal ng DOH na yung mga turista galing sa ibang bansa papasukin na rin dito sa Pilipinas at maiksi na lamang itong ma-quarantine. Kung ganyan ang magiging estado at marami na rin na bakunahan, talagang bubuhos yan dyan, Mayor. Pag ganitong panahon, before pandemic, pre-pandemic, pag ganitong panahon, going tayo sa December, usually talagang marami ba talaga? November, December, before pandemic ang binabanggit ko, Mayor Bautista, sir? Yes, sir. Abot tayo ng mga 6,000 tourists a day. Before closure pa noong 2018. And yung 2019 natin, umabot tayo ng 2 million na arrival na 2019. Before pandemic yan Sir Elmar. Okay. May dito may text message dito. Galing ito siguro sa Bombo Radio Cebu. Kung may mga na-stranded kasi sa Ninoy Aquino International Airport dahil sa mga technical problem doon sa mga QR code nila na issue. Mayor, naalala no po 'yon dito. Oo. O kung anong masasabi mo rito, Mayor, o baka mayroon kang mga paabot na mensahe o pag-apologize doon sa mga na-stranded dahil sa nakaproblema yung QR, Mayor? Yes, totoo yan, Sir Elmar, na especially nga nung November 16 na yun, biglaan na dumating regarding as problema talaga sa QR code. But anyway, na-discuss na namin yan at saka may bigyan na ng solusyon, avoid kasi kawawa naman yung mga bisita natin na especially sa meron na silang ticket, makasakay. So mayroong possibility na makancel na pa yung mga ticket. Sabi either i-revoke or baka hindi talaga ma-revoke yung ticket. Sayang naman. And sa totoo yan, nangyari na yan, and I'm very
I would like to say may apology no sa ano man nangyari doon na napektuhan sa bago nating guidance ngayon sa system. So but we assured you na ginagawa ng paraan yan ng ating provincial government ng Aklan para maayos ang mga problema na yan, Sir Elmar. Mayor, nakikinig po sa atin ang buong Pilipinas, buong mundo. Sige, mag-imbita po kayo. Pagkakataon siguro makabangon yung ekonomiya ng Boracay na talaga namang kilala sa buong mundo. Kung ano pa yung mga mensahe nyo. Go ahead po, ang Mayor po ng Malay Aklan, Mayor Frolibar Bautista. Go ahead po, sir. Yes, sir. Elmar at saka Ma'am Everly, thank you very much sa Bombo Radio na bigyan tayo ng pagkakataon na pagbigay ng mga informasyon regarding sa Boracay ngayon. Of course, maganda ngayon dito dahil yun nga, nagdagsaan ng mga tourists natin at saka marami kasi mga suki ng Boracay ng mga turista na pabalik-balik at saka ginawa na talagang paraan. Pasalamat kami dito kay President Duterte sa pag-rehab ng Boracay na talagang gumanda ito. Yung beaches natin, so lahat na ating mga policies ito, i-implement natin yan. At saka of course, lalo na sa pag-implement natin ng minimum hotel protocols para na hindi na tayo mapiktuhan itong COVID-19. So ngayon ay magandang pagkataon na to visit the island kasi yung mga establishment resorts dito ngayon, mga hotels, malaking discount na binibigay sa ating mga bisita. So sabi ko nga palagi, you have to grab the opportunity kasi mura pa ngayon. So ganyan ang dito sa Boracay at saka of course malinis na siya, naayos na natin daan natin at saka mga policies natin ng regulasyon talagang ini-implement ng LGU Malay. Of course with the province of Aklan and then the national government, especially the UT na talagang tumutulong sa Boracay. Yun nga kanina, you as mentioned, yung mga foreign tourists na pasok na kami, but we were preparing for that. Kaya na hinahabol nga namin na ang pagbakuna dito sa community. So sa aming mga tourism workers, 100% na vaccinated. So ang community na lang, puro naabot na namin, mga more than 70% na kami. So meaning we already reached the 70% herd immunity. So yun lang sa mga tourists, please come to Boracay and enjoy the island. This Boracay ngayon Boracay is better now than ever. So bring your friends and families and enjoy the island. Thank you very much and good morning. Okay, Mayor, ang galing nyo pala mag-sell-stock dyan sa isla ng Boracay. Isa na lang yung mga marshals pala dyan, kasi kung marami na, syempre problema natin yung mga dikitan. So marami ba kayong mga marshals dyan, Mayor? Yes, marami. Sir Elmar, mayroon tayong PNP, National Police, may tayong Philippine Coast Guard, may tayong Maritime Police, mayroon tayo dito mga Malay Auxiliary Police, mga PAP natin, natawag na, Malay Auxiliary Police, mayroon tayong Beach Guards, mayroon tayong Lifeguards, mayroon tayong Boracay Beach Guards. No? We have mayroon tayong LGU Securities. So marami ang nagbabantay sa ating beaches na dito sa Boracay, Sir Elmar, para nga to avoid nga ito, para ma-implement natin itong minimum health protocols, no? Especially sa pag-wearing of face mask sa public places, lalo na sa beach. No? But yung face mask naman ay natanggal naman doon maliligo. Alright, on that note, mula sa isla ng Boracay, maraming salamat, Malay Mayor Frolibar Bautista. Good luck at good luck dyan sa Boracay. Maraming salamat po, Mayor. Maraming salamat. Good morning. Yes, thank you, Sir Elmar and Sir Ma'am Everly. Thank you very much and good morning. Good morning din po. So yan ating direkta. Tanungin ko lang si Bombo Everly. Bombo Everly, ikaw, nakapunta ka na ba ng Boracay, Bombo Everly? Ako, siguro twice na ako nakapunta dyan, Bombo Everly. Pero matagal na rin. Ikaw, nakapunta ka na ba ng Boracay, Bombo Everly? Unfortunately, Bombo Elmar, hindi pa. Kaya ngayon sana, since fully vaccinated na rin tayo, sana makapunta rin, Bombo Elmar. Pero antay mo muna na mawala yung pandemic, Bombo Everly, baka makapunta ng Boracay. Maraming salamat. So go ahead, Bombo Everly. Samantala pa sa iba nating mga balita, ni-require na ng Korte Suprema sa lahat ng mga empleyado nitong mag-report on site sa susunod na linggo kahit nananatili pa rin ang Metro Manila sa Alert Level 2. Sa memorandum order na pirmado ng Supreme Court Justice Alexander Gismundo, kailangan nang pumasok ng mga empleyado mula sa araw ng Lunes, November 22 hanggang November 30. Sinabi ng kataas-taasang hukuman na kailangang ipatupad ng mga
opisina sa Supreme Court ang flexible working schedule. Kalahati sa mga workforce nito ay magre-report tuwing araw ng Lunes hanggang Miyerkules, habang ang kalahati naman ay magre-report ng Huwebes hanggang Sabado para mapanatili pa rin ang physical distancing measures. Ang mga hindi raw papasok sa mga naturang araw ay otomatiko magtratrabaho pa rin sa pamamagitan naman ng work from home setup. Sa loob yan ng 2 araw para makumpleto ang 40 hours work week. At sa ilalim naman ng memorandum, ang mga head ng mga opisina o services ang siyang bahalang gagawa ng schedule para sa rotation ng mga tao nito kada linggo. Kailangan pa rin namang sumunod ang mga ito sa mga health protocols bago makapasok sa bakuran ng Korte Suprema, at kailangang mamonitor palagi kung meron silang mga simptomas ng COVID-19. Itinakda rin ng Supreme Court ang oras ng trabaho ng mga empleyado mula alas 8 yan ng umaga hanggang alas 4:30 ng hapon. Mahigpit naman ang paalala pa rin ng Korte Suprema sa mga empleyado muling papasok na hindi nag-report sa trabaho sa sunod-sunod na 14 na araw na kailangan nilang magpa-swab test at kailangan magpresenta ng negatibong resulta ng COVID-19 test. Samantala pa rin, tututukan ng pamalaan ang vaccination drive nito sa bahagi ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao BARM, kasunod na rin ang pagdating ng unang shipment ng single-dose Sputnik Light sa Pilipinas mula sa Russia. Ayon dito kay Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez Jr., ang BARM ay mayroong pinakamababang vaccination rate sa buong Pilipinas. Halos 11% lamang na target population ay makumpletong mabakunahan ng kontra COVID-19. Base sa huling data nilabas ng kanilang kagawaran, nasa kabuang 324,000, mahigit o katumbas ng 10.8% mula sa target na 2.9 million individual ang fully vaccinated pa lamang. Ang kay Secretary Galvez, inatasan niya ang mga personahe ng Office of the Presidential Advisor on the Peace Process na tutukan ng husto ang Bangsamoro Region para naman sa kanilang vaccination drive. Samantala, ang libing naman ng top NPA leader na si Kauris ay ating alamin ng update dyan mula sa Bombo Radio Butuan. Hey Bombo Elmar, Bombo Ever. Live tayo ngayon dito sa Surigao City sa burol mismo ng top NPA leader na si Kauris na nakatagtang ilibing ngayong araw, mamayang hapon. So makakasama natin ang kanyang kapatid na si Sir Rito Madlo. Sir, good morning. Live tayo ngayon sa Bombo Radio at Star FM, sa Facebook din po, sir, dan sa ating YouTube. Sir, any reaction sa pagkamatay ng kapatid nyo, sir, sa enkwentro dun sa Bukidnon, sir? Of course, it's but natural for us to have that reactions na kapatid ko yan eh. So, yun lang, we wonder why na yung kadaber niya sinunog na. I was in Bukidnon last November 1. Cagayan de Oro, November 1. November 2, umakyat ako ng Bukidnon. Pag akyat ko doon, nagpunta kami ng 403rd Brigade ng Philippine Army sa Malaybalay City. Pagpunta namin doon, pero prior to my arrival, nakabook na talaga yung pangalan ko doon na pupunta ako ng Bukidnon. Pagdating namin doon, sabi ng mga army doon sa gate ng 403rd Brigade na, ma'am, yung sinabi nyo na Kauris, wala dito. Makita mo yung namin, yung chapel namin, walang nakaburol doon. So, wala kaming nagawa. Sabi ng mga army, try to verify it with the police, provincial and city command. Nagkontak kami ng police, sa police at saka yung mga sa city. Sabi ng police na so far wala pang na-turn over sa amin na kadabir ni Kauris. That was November 2. So, I was really
stress na paano ko yun madala yung kadabir ng kapatid ko. Uwi ako ng Surigao empty-handed. So, pagkagabi, when I was resting in the hotel, may mga helicopter at saka aeroplano daw na nag-operate sa Impasugong kasi under attack ang munisipyo ng Impasugong. So, nagano ako na paano ito. Then, somebody had advised me na all the intelligence unit of the armed forces, including the police, are now scattered in Balay-Balay, closely monitoring. Okay. So, natakot ako. But sir, kailan nyo talaga nakuha yung cremated na abo na, sir? During my second trip to Bukidnon. November 8, umalis ako dito. November 9, there was a formal turnover. Sir, how about reaction sa tingin ng iba hindi maganda yung nagawa ni Kauris at sa tingin naman ng iba bayani si Kauris, sir? That's why when I talk, I was given the opportunity to speak before the army and the civilian employees of even the mayor of Impasugong. I told them, I know my brother is a fugitive, but we have two different worlds. Now, my purpose of coming here is to retrieve his ass, yung urn. So, I am thanking the people of Impasugong, particularly with the mayor, for giving us the cordial, I would say, yung pagtratar nila sa amin. At saka with Major Carillo, the spokesman of the Armed Forces of the Philippines. Okay. Kevin? Sa Army. Okay. Yes, Bomba Elmar. Okay, so kailan ang ngayon, yun lang, sinabi ko. Hindi, Bomba Elmar. Okay. Ang tanong ko na lang, para medyo ginagol tayo sa oras. So kailan ang libing niyan, Bombo Kevin? Yes, sir. Oo. Mamayang alauna ng hapon na Bombo Elmar dito na rin sa Surigao. So sa part naman ng gobyerno, naka red alert status sila ngayong araw sa possible umanong mga atake na gagawin ng NPA. So yan muna update mula dito sa Surigao City. Bombo Kevin Linac para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Samantala, ihabol pa natin tong balita dyan naman sa may Albay, may lalaki na sumuko daw, at pinatay niya yung biktima. Utos daw sa kanya ng biktima, inilibing pa yung biktima sa kwarto. May buong detalye dito ang Bombo Radio Legazpi. Palaisipan sa ngayon sa otoridad ang kaso ng pagpatay sa isang babae na inilibing pa sa kwarto ng sospek sa Barangay Kirangay sa Kamalig, Albay. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Police Chief Master Sergeant Marley Gragasin at tagapagsalita ng Kamalig BNP, kusang sumuko sa otoridad ang sospek na si Fernando Murillo, 55 anyos, at ibinunyaga pagpatay sa biktimang si Carol Dado, 36 anyos, na residente ng Maanito. Base sa testimonya ni Murillo, magkatulong umano silang nagukay ng biktima sa loob ng kwarto ng kanyang bahay at inutusan siya ni Carol na sakalin at ilibing ito. Sinunod niya lamang umano ang kahilingan ng biktima kung kaya nagawa ang krimen habang nakukonsensya na kung kaya't sumuko sa mga otoridad. Sa investigasyon naman ng PNP, lumalabas na mula sa Maynila ang biktima na nag-aantay sanang makabiyahe papuntang abroad, subalit nagka-problema sa recruiter kung kaya't umuwi na lamang sa bahay ng sospek na nakilala lamang nito sa social media. Mayroon ring mga pagkakautang si Carol sa nirentahan nitong boarding house sa Manila na isa sa tinitinglang anggulo ng mga otoridad. Sa ngayon, isinailalim na sa autopsiya ang bangkay ng biktima habang nakakulong ng sospek na naharap sa kasong murder. Yun ang nag-request, allegedly, yun ang nag-request hindi kay Fernando, nagadano na siya, tas ilubong na lang duman. Nagtabang pa daing si Carol para magkutkot katong lubungan niya. Ang bahagi na naging payag ni Police Chief Master Sergeant Marley Gargasin at tagapagsalita ng Kamalig PNP. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Bilardo Jr. para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the number one radio network in the country, Basta Radio Bombo! Bombo Sports News.
Sa NBA, posibleng makabalik na rin sa paglalaro ang superstar na si LeBron James matapos ang abdominal injury nito. Inasahan kasi ng Lakers na makakasama nila si LeBron para sa pagbisita naman sa Boston Celtics mamaya. Itinuturing na mahalaga na makasama nila ang 17-time All-Star. Situturing nila nga basketball rivalry, yung pagkakaribal nila. Dito po naman sa Celtics na kilala sa kasaysayan ng NBA dahil sa nasabing injury ay lumiban nga ng 8 laro si LeBron na nagsimula pa noong November 2. Sa 4 na magkasunod kasi na laro ng Lakers ay mayroong 3 laro silang hindi nagtagumpay o talo. Sa kasalukuyan ay mayroon ng 8 panalo pa lamang at 8 talo ang Lakers. Bombo Entertainment News. Ang dating boyfriend na si Herbert Bautista, binati rin si Chris Aquino sa engagement nito kay dating DILG Secretary Mel Sarmiento. May chika si Bombones kay Abiab Mercado. Tulad ng basketballistang si James Yap, masaya rin ang aktor na si Herbert Bautista para kay Chris Aquino na inanunsyong engaged na halos 1 buwan pa lamang ang nakakalipas. Sa isang panayam, natawa, ngunit nasambit pa rin naman ni Bistek ang maiksing katagang masaya naman siya para sa dating girlfriend na ikakasal na sa dating kalihim ng DILG na si Mel Sarmiento. Una nang inihayag ni Yap na masaya rin siya para sa dating misis kung saan sila nagkaroon ng anak na si Bimbi na ngayon ay 14 years old na. Sa panig ni Bimbi, approved naman si Sarmiento dahil nasaksihan daw niya na genuine o tunay at walang agenda ang pagmamahal nito kay Chris at tiyak na aalagaan din sila ng kanyang kuya Josh. Sa ngayon ay wala pa namang detalye hinggil sa pag-iisang dibdib ni na Chris at Miel na kapwa nasa 50s na ang edad. Yan ang latest chika. Ito si Bombo Nes kaya Biab Mercado nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Mga kabombo ka Star Nation, bago tayo magtapos, narito po ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Star Nation, para sa ating Christmas countdown, 35 days to go bago ang Pasko. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Babel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko.
Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa diri sa Bombo Bacolod, the Philippine Standard Time at 3 minutos ang nakaligad sa dakna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa papangalagad sang Bombo Hanay Big Time adlaw sang Sabado, petsa 20 sa bulan sang Nobyembre sa mga tig 2021. Ikatatlong adlaw sang Sabado sa ka-11 nga bulan sa mga year 2021. 35 días na lang ang nabilin antes ang adlaw sang Paskwa. Ato na welcome ang ato ni mga taga-Balmati diri sa may syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man nga Western Visayas. Saan ka ba nga bahin na sang kalibutan nga nakatutok na? Pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube account sang Bombo Radyo Bacolod. Welcome diri sa babangalagad sang Bombo Hanay Big Time. Sabong nga aga mangin kaupo si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita asala sa 9 media ang atak na sabong nga aga. So dulong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sa bangman, mga balita sa batag sa ginampang kag balita sa artista. Karon sa mga balita sa bangman, mga tubiko nga mangin sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga sa mga balita nasyonal. Ang Estados Unidos sa Banwa nagadampig na sa Pilipinas kagagin na pahayag sini nagapaandaman sa maya China kasunod sining water cannon na incident nga ini ang makatrigger sa paggamit sa Pilipinas sa Estados Unidos sa Mutual Defense Treaty. Ang pahayag man na diri sa ato ng tropa Banwa magapalayon sa Gyapon ang ini mga resupply mission sa Pilipinas sa piyaka sini mga tikang sa Chinese Coast Guard. Gin-abort ito nagligad ang ining mission pagkatapos nga pabogahan sa tubig sa Chinese Coast Guard ang ining mga barko nga magadala sa pagkaon dito sa may Ayungin Shoal. Sa kaangot sa gapon nga balita nasyonal, ang China ang nagakusara sa Pilipinas sa pagpatigayon sang trespassing kuno sa Chinese waters. That is why ang nagagamit sila sa water cannon. Grabe nga China, no? Sila nagasulod dira, sila pa ang maisog. Ano ayan ang matabo na dire kon magbalos man kita, no? Pero ang Armed Forces of the Philippines tinagpaiwayan na lang gid Banwa, wala man sang kunano diri ang tikang kag ginagamit ang self-restraint, and ini ang isa sa ginabantayan kaya dapat nga mag-file diri sang diplomatic protest ang Philippine government. Hindi nga dana bago sa Banwa bata sulit-sulit na lang ini nagakatabo dira sa bahin sang West Philippine Sea. Sa iba na pang mga balita nasyonal, pamatian sa International Criminal Court ang inangihingyo sa Pilipinas nga i-defer ang ining pagbatigayon sa investigasyon sa mga nagkakalamatay ginapatian na may kang tanan sa aton sa kampanya batok sa illegal nga druga sa idalom sang administrasyon ni President Rodrigo Duterte. Paisol sa Banwa ang ining investigation base man sa sulatan sang Office of the Prosecutor sang International Criminal Court. Sa iba na pang mga balita nasyonal, ang kampo ni Pastor Apollo Kibuloy, ang chairman o kanang founder sang Kingdom of Jesus Christ Church, ang nagpasalig nga nakahanda man silang magatubang sining kaso nga file dito sa Estados Unidos batok sa kaya Pastor Apollo Kibuloy. Pangod sining mga sex trafficking batok kadre sa mayan na sambit ang leader. Panindugan nila ngayon man kuno ini siya bago, but sulit-sulitan na lang kagaginalantaw nga demolition na job. Sa iba na pang mga balita nasyonal, kainas sang kagahon na pasado alas 4 sang kagahon, ginatayog sang magnitude 5.2 nga linog ang pila ka bahin sang Davao Oriental. Mayayara ini sang kadalumon ng 1 kilometro kag tectonic in origin. Ginapahayag pa diri ginalantaw sang Phivolcs kon mayara sang damage nga matuga ang ining magnitude 5.2 nga linog. Sa mga balita lokal,
Mga balita diri sa ato na sa maya syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, mga resource person sa mga nakapod daton sa mga aga diri sa ato na sining palatuntunan. Kahapon na somehow homecoming ang ato na sining regional director diri sa maya Department of Tourism Region 6 diri sa ato sa may Negros Occidental. Kadungan man sa pagbisita ni Director Christine Manzanares. Taining malangin kaya kahapon na ginanunsya raman sa Tourism Secretary Bernadette Romulo Poyac nga mag-welcome na naman ang ato na sa nga pungsod sa mga foreign tourists, ilabi na sa mga fully vaccinated. Ilabi na sa mga lugar nga ginadeklarar nga green list countries o kung nabanabo naman ang kaso sa coronavirus dito sa ilang mga lugar. Check na karon kaya ang pila ka mga turista nagawanggal man sa mga restriction sa balakag mga protocol sa pagkadugay labi na sa may ining QR code dira sa may isla sang Boracay. Nagabukasan naman para sa mga turista. Maginakaupod naton na karon diri sa aton suning palatuntunan si Department of Tourism Region 6 Director Christine Manzanares. Sa iban na pang mga balita lokal, ang Department of Environment and Natural Resources may rasang panawagan kag panomdom sa mga supporters sa mga politicians nga mata-mata sa mga nagapangtapik na sa mga campaign materials. Ilabi na sa mga mga puno sa kahoy. Kung pwede lang niguro makapanipaning kahoy, ginasipa na ni mga nagatapik kadra. O kung nagalansang gid wala mismo sa mga campaign na materials, abani sulit-sulit na naging panawagan sa Department of Environment and Natural Resources. Ibalot na karon sa report ni Bombo France Andrew Burgos. Sa ibanda pa ang mga balita lokal, ginalantawa diri sa buong sang Bacolod City Police Station 1 kung mayara sang ining amicable settlement between diri sa pamilya sa ning negosyante nga Chinese nga nagamaneho sang SUV na bonggoan sang motorsiklo nga ginamaneho sang call center agent kahapon sang kagahon dira sa may dalan na Lacson. Kaya nagataliwa na gidining call center agent Banwa kaya dasig maning iya sining pagmaneho sang motorsiklo naging gawman nga makareport sa duty. So timingan man nga nagatabok kani ang SUV nga ginamaneho sining Chinese national nga negosyante amo ni ang iyang nabongguan. Pero tiway man na diri nakasuhan so gin-release ang ining Chinese national kay naglaps na ang reglementary period of detention. So depende ni sa may pamilya kung magabasaka sila sa kaso pinaagi sa may regular filing. I-check na karon sa report ni Bomboliani Zil Minardo. Siyempre, ang aton sa nga pagpangagda sa aton nga mga taga-palamati, padayon lang sa paghahulog sa nga entry sa aton diri sa nga promo sa 1-2 Panalo, part 20 promo ng Bombo Radio and Star FM. Sige, ang aton na pagpanagtag sa mga premyo sa aton mga daily draw winners. Siyempre, meron kita sa tatlo ka mga taga-daog kada adlaw, kada halin Lunes hasta sa Biyernes. So, 15 ka winners sa tag sa sinig ka semana, kag sa Disyembre 25, magapili ang Bombo Radio Philippines sa kastantay 4 na nga milyonaryo diri sa aton sining nga mga promo. Nagabato na sa nga grand prize nga 1 million pesos. Kagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita Banwa nga posible maggaluntad samtang nga nagapangalagad ang bombohanay big time. Philippine Standard Time on 11 minutos ang nakaligad sa dakna nga sa 8 sa aga. Mayon ni kay amatamat na nga nagabangon ng aton sa ekonomiya Banwa. Halin na diri sa may impact sa coronavirus pandemic. Ang Department of Tourism kahapon nagpahayag nga mag-welcome na ang aton sa nga pungsod sa mga international tourists para sa leisure travel. Sa masunod na nga mga inadlaw kaya ginapreparahan ang pagbukas na sa mga
isla, ilabi na mga tourist destinations. Ang isla sa Boracay matamat na ang nagpahalog sang restrictions. Pisar padre ang panugyan sang Department of Tourism sa may LGU sa sa may Banwa sang Malay, sa may probinsya sang Aklan, nga dapat i-simplify diri Banwa ang ining mga protocol. Ilabi na sa mga nagabato na baladra sa for the QR code. Sa pagkahinay kagabasi kulang ang staff nga mo ni nag-abantay bala para sa mga nagasumeter sa mga requirements sa mga dokumento. Ining gin-anunsya sang Department of Tourism kahapon ang kasunod sang pag-announcement ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat sang kahapon nga adlaw sang Biyernes. Nga Interagency Task Force on the Management of Emerging Infectious Diseases. Ginaprobahan na ang ning Principle of Entry sa mga fully vaccinated tourists halin sa mga green list countries o kan mga territories or jurisdiction kasunod sang hingyo sang Department of Tourism. Naibaluan na ton ang sektor sang turismo. Maning isa sa mga nagpahanugot sang pag-circulate sang kwarta because ang mga turista hindi ka man makatravel kung wala ka sang kwarta. Ang pagsulod diri sang mga turista nga ini o kung sa mga foreign tourists, dapat lang pagasundon nila ang mga guidelines nga aprobahan kag subong man iga-finalize sang Department of or sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. Kaya ginatulinan na ni ang Special Technical Working Group on Travel nga mag-craft sa sining mga guidelines para sa final approval sa Interagency Task Force. Ginanakipan ini sa mga representatives from the Department of Tourism, Department of Foreign Affairs, Health, Finance, Trade and Industry, Transportation, Labor and Employment, ang Public Works and Highways, ang Bureau of Quarantine, ang Bureau of Immigration, kagang Board of Investment. Sino diri sa kay Department of Justice under Secretary John Paulo Salvahan, ang Deputy sa Small Working Group on Travel. Ngayara dira Banwa miyembro sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. So bali na tanan nga mga turista balahang halin sa sang pungsod ang panugutan na diri but for the meantime mamula ni Danay ang mga yara sa mga green list nga mga countries. Nga una naman to nga ginpagwa nga manubo na di ang kaso sang COVID-19 sa ilang mga lugar. Kaya tingiba na gani nga mga pungsod nagkakaso naman sining pag suksok or ang restrictions especially kung nalabot na nila ang ining herd immunity. Kaya kalabanan na siniti fully vaccinated dagil man ang kadamuan sang mga populasyon sang kalabanan ng mga pungsod sa bilog nga kalibutan. So kung magparayon ang mayara pagkita sang mga restrictions matulot-klaron para sa aton sini nga ekonomiya ang madasig nga pagbangon na Banwa. Kaya tingiban na gani sini nga mga negosyante bala wala pa man nagyeda nakabangon kasunod sining mga closure ang ginpatuman sang tinalikdan kay mayara sang lockdown o kon enhanced community quarantine nga ginpatuman ang aton sini ang national government. So base ni sa gyapon ang mga guidelines sa mga strict conditions kay sa idalom sining proposal ang pungsodan naton magabukas na sa may leisure travel from the green countries classified by the Department of Health kaya sila ni ang mga low risk countries to COVID-19.
base dere sa may pinakaulihi nga resolution na 148-A sang Interagency Task Force ginapirmahan sang tinalikdan ng Nobyembre 11. Ang mga pungsod nga gin-classify sa idalom sang green list from November 16 to 30 amo ni ang mga masunod. We have American Samoa, Bhutan, Chad, ang mainland China, ang Comoros, ang Ivory Coast, ang Malvinas, Federated States of Micronesia, ang Guinea, ang Guinea-Bissau, ang Hong Kong, o kanang Special Administrative Region of China. We have India, Indonesia, Japan, Kosovo, Kuwait, ang Kyrgyzstan, medyo damo-damo pagiday ni Siniya Banwa, amo ni mga countries nga yara na sa may green list. So, ang EDGI or ang Tourism Agency nagpahayag nga ang mga fully vaccinated lagid lamang nga mga individuals with vaccines recognized by the Food and Drug Administration sang Pilipinas sa idalom sang emergency use authorization or those authorized by the World Health Organization, sila ni ang panugutan nga makasulod diri sa Pilipinas. Kaya ang approval lang ni sang proposal sang Department of Tourism makapanugot na ginmanda sa aton nga tourism industry nga amat-amat na nga makabangon. So ang pag-allow naton sa mga turista from green countries o territories mayara sang majority sa populasyon nilang vaccinated with low infection rate ini makabulig sa aton nga recovery efforts, makapataas ang tourist arrivals and receipts among others. Yara sa piyakalinya ng ating Regional Director sa Department of Tourism Regional 6, Director Christine Manzanares. Live kita ma'am sa Bombo Radio Bacolod, dapod mo si Bombo Erlin Mayong Aga. Maayong aga, Bombo Erlin. Daw kangay ni Kapon nga nag-homecoming kadiri sa Negros Occidental, Director. Yes, Bombo Erlin. So nag-take time ako na courtesy visit kay Governor Lacson. Okay. Sa aton nga mga efforts sa tourism recovery natin diri sa province. Aha. Magluwas sa diri ma'am, maiban ka pa nga mga sapol, no? Istoryahan na namon ang vaccination status ng atong nga tourism workers. Okay. Naghimo naman effort no ang aton Provincial Tourism Office through kay Ms. Cheryl Madusena. They are coordinating with our tourism officers nga mabuligan nga ining remaining tourism workers na wala pa nabakunahan, ma-prioritize natin because we're slowly reopening our doors to domestic and malapit na lang to international market. Okay, so dumay na daw kato sa kay Governor, Director. Erlin? Aha. Hello ma'am. Dumay nag-fluctuate aton nga signal. Dumay daw kato nga do gamay do libro kay Gov. Sang nagligad nga bulan no nag-release ang Asian Traveler sang ilang endless summer nga no the in the Philippines. So Region 6 naging Hello Director. Sige, medyo nag-fluctuate ang signal naton. Hello, Ma'am Christine. Yes, Bombo Erlin. Mabatian ako. Sige. Okay na, Ma'am. Ano to ang kaundan sa itong do libro? Ano to siya man? It's a magazine, Bombo Erlin. Iya sang Asian Traveler. Negros Occidental, isa sa mga provinces na na-feature sa inang magazine. Okay. So, it's a collaboration of DOT Region 6 kag ang Asian Traveler natin. Dumay activity dira sa may reclamation area?
Kamo? Bombo Arlene. Okay. Hello, ma'am. Okay. Sige. Hello, Director. Berlin, mapatian. Okay. Basta naka-loudspeak ka bala, ma'am. Mabalik lang natin sa may normal nga mode sang call. Okay. Sige. Kaya subong ginatingwaan ni mga tikang parang mapabolster ang consumer confidence, which is a large contributor sa ating gross domestic product o kon GDP growth sang Pilipinas. Sang 2019 nakarecord ang Pilipinas sang 8.26 million ka mga tourist arrivals, pero nagnubo ini sa 1.48 million sang year 2020 kay temo gining tuig nga nagasugod ang COVID pandemic. Hello, ma'am. Yes, Bomber Arlene, I'm back. Sige, mas clearer kita dre. So, ang isa na dre sa mga ginapasalamatan man naton because maga-open naman kita, ma'am, no? Ang dugay-dugay para sa mga foreign tourists para na sa leisure travel. Yes, Bomber Arlene, no? We are happy sa ininga news that later on, very soon, we will be allowing already ang aton ng mga foreign tourists from green countries na makabisita naman sa aton ng mga lugar. Parts ng discuss man namo ni Governor Lacson, no? If we can also reopen ang aton nga connection sa Clark Airport going to Bacolod. Okay. Oo. Considering nga ang new Clark Airport, isa sa bag-o nga airports na naging open during this pandemic, kag gina-expect naton nga isa man sa mga international hubs nga maga-receive sa aton nga mga international tourists, no, in the coming months. Okay, so subong ang mga eroplano is pakadto pa lang niya, ma'am, na iya, no? Yes, as of now. Okay. So kung maka-open kita dira sang yara na sa Clark, dugang naman nining mga kalagtuan na bala sang mga turista, at least hindi gina mo naka-congested sa may naiya. Yes, pre-pandemic, airbuses na ang nagakadto, no, from Clark to Bacolod. Ang flight nato, no, damo na kag airbuses ang gamit. Okay. So bongga, ma'am, ang island of Boracay abaning isa sa mga nag-open na no? So kung fully vaccinated hindi na mag-present sang negative RT-PCR test. Yes, correct, Member Aileen. Kung wala ikaw sa vaccination card, kag ang certificate sang issuing vaccination center mo ang imo i-present to validate it. Okay. Pero dumay panawagan dari mga Department of Tourism para sa LGU bala asang malay ni just to simplify ini mga travel requirements. Kaya may pila ka mga complaints nga halin sa mga visitors. Yes, since last Bomber Arlene, nag-shoot up ang ilang mga applications nga na-receive. Sa 2 days na-receive sila sa 5,000 applications. So they're trying to manage it now. So nag-request kami nga magabulig man ang accommodation establishments, ang hotels ug resorts naton to make sure nga ang ilang mga confirmed guests ma-assist man nila sa requirements nila nga mangin complete na before i-submit para hindi magbalik-balik. Yesterday man nag-share man ang province through Governor Lacson kag Provincial Administrator Attorney Diaz sang effort sang province kung paano nila ginhimo nga mangin seamless kag ang turnaround time hindi maglawig na makakuha na ya sang espas ang aton mga travelers nga nagahalin sa ibang nga lugar pakadto sa aton sa Negros. Kay ang Negros and Bacolod dasig lang ya, ma'am. Pag-apply mo sa espas after few hours, minutes lang gani kung kaisa approved ka na ya mo. Yes. Oo. So isa man na sang in-share nga best practice sa aton pagapon sa meeting natin ito. Okay, so siguro madugang-dugang lang dira sa mga staff bala nga tiyan mo ni nag-operate sang espas kay kung kompleto naman mga travel requirements una nagagwa na nga pending ang imong application sa may espas.
Mm-mm. Mm-mm. Okay. Subong man ang mga nag-a-apply na hindi pa yan magbiyahe in the next 3 days, no? Nag-follow up na. Mabiyahe pa saya sa June or February of 2022, no? Ang applications nagasulod na. So ang pag-sort, no, of course 24/7 naman na activated ang iya ka province of Aklan na validation team. So we're trying to help them out, no, with the private sector's support dito streamline ang ating proseso. Okay. Pero subong ma'am, damo-damo na gimano ang mga nagbisita? Sa Boracay, you mean, Berlin? Yes, yes. Nagalagot na kami around 2,400 in a day. Okay. Supot na gali. Kaya nagligad to ma'am, di ba? Do 600 to 700? Yes, oo. So, nag-increase ang nilang arrival sa ginlift na ang RT-PCR requirement. Oo. So, bunga bitik hadabo na giman sa mga gusto magulo unwind kay ka stressful bala. Medyo namalin pa sa tinalikda ng tuig. Tekon fully vaccinated naman lang and then ma-comply nila mga requirements. So at least okay na. But positibo man diri ma'am no ang feedback sang din sila ga-apply di ba sa Malay man lang ya? It's under the province from Berlin, no, sa aklan.gov.ph. Sa may iya nga system ya ang province nila. Kagbentaha pagid ni ma'am kung i-allow na sang Pilipinas na gid ang entry of foreign tourists from green list na gid nga mga countries. Yes, makabulig gid no pag naka-boost atin tourism industry. Oo. Kasi last year gali grabing pag-drop no. 1.48 million lang mga turista. So subong tamat naman ang makabukas sa kita ilabi na for fully vaccinated. Mensahe nimo nga mabili na director sa mga tagbalamatin naton, especially sa taga Western Visayas. Yes, Bongo Early, no, nagpasalamat gid ako sa support no atong local government unit, especially ng sa eagerness pag-innovate sa province of as we continue to use us na makarecover kita sa atong tourism industry diri sa bansa. I think we'll continue to be hopeful pag ang mga wala pa nakabakuna nga tourism workers gina-encourage gud namo no magkadto na sa ila mga vaccination centers sa ila respective LGUs because kinahanglan ini naton once we fully reopen na ang atong doors to tourism international market. So, amo gid nga salamat. Okay. Thank you, Mama, yung aga. Sige, maraming salamat kay Department of Tourism Regional 6 Director Christine Manzanares. Nagbisita man kahapon kay Negros Occidental Governor Bong Lacson. Maya pilanto ka mga ginaistoryahan na banwa, ilabi na ining pag-share man bala kung paano nga at least wala na yasang problema para sa mga nag-apply SPAS bala or nag-secure sa travel coordination permit sa mga nagapadulong dari sa aton sa may Negros Occidental and then ang Bacolod. Ang Bacolod and Negros Occidental dasigay lang niya mo kung nag-apply kabi alas 8 o antes man ganing alas 9 approve ng imo travel coordination permit o kon SPAS. So sa pila ka mga LGUs base kon ma-replicate man nini ano ginobra bala sa nga to na yang syudad kag probinsya. Parang at least mapadasig-dasig ang gaining approval sang SPAS. Kay ginamatamatan na open or reopen ang ato na nga pong labi na para sa mga foreign na tourists, especially kung sila ang fully vaccinated. Ay ang tourism industry nag-contribute sa 12.7% sa gross domestic product sa Pilipinas ang tuig 2019 but syempre may raketa sa 61.2% decrease sa 2020 with only 5.4% contribution
sa gross domestic product. This is the lowest sa sulod sa duha ka dekada. 32 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Pagbalik na ton report na Bombo Franz Sandro Burgos and Bombo Liane Zil Minardo. Dirigid lamang sa Bombo Hanay Big Time. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang Number 1! Basta Radyo Bombo! Trantaya 4 minutos na nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Pabalikan din sa pagpangalaga sang Bombo Hanay Big Time. Ang aton ulihing daily draw winner kahapon adlaw sang Biyernes. Nakaabot na din sa studio sang Bombo Radio. Magka-claim sang 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga balor sang grocery goods nga nabutang sa balde sang Orocan. I-check ka nato na dira sa Maya Studio B with Bombo Franz Andrew Burgos. Bombo Andrew, come in! Bombo Erlene, good morning. Kag live naman kita diri sa Studio B, no? Kay kita naman ang maghatag, no? Sa ato ning premyo sa atong maswerteng tagdaog subong adlaw sang Sabado, no? Actually kagabi pa or kahapon pa ni siya gali nalawagan. Bombo Erlene, no? So aton subong winner, no? Ato ni kilalahon kag makahatag ni sang matamis kayo home sa iyan nga nahong Bombo Erlene matapos makabaton gini siya sang 1,150 pesos nga balor sang premyo, no? Sa nagapatay nga promo nga 1-2 panalo part 20 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Susubo nga Bombo Erlene ato ni nga makaupod si Nanay Aurora Argusar, no? Nanay Aurora Argusar from Barangay Mambulak, Syudad San Silay. Ang nga proof of purchase amo ang first one. Good morning. How are you, Nay? Good morning. How are you? Kamusta? Yung nandiyan ako na. Lang na gani? 86. About 86 years old na si Nanay, no?
So subong nga sino di ka upod mo padulong diri sa Bombo nay? Ang akong palangga nga bata si Arnel Argosar. Ang imo nga anak subong no. So nay nang paano mo ni nabatian kahapon nga ikaw ang nagabutan kag ikaw ang nagdaog? Ragid ako nagapulo panahi, pamati gid ko. Nakibot lang ko gani nga naghambal sila nga batian ko sa radyo nga kay gab unay ang radyo sa akon mo. Din batian ko nga sa Mambulak silay. Mambulak. Sige lawag dahil ang ngalan ko aba siling ko akong salamat. Dahil reaksyon mo tayo pagkabati mo sa imo pangalan? Di nalipay gid kay ti hampang malaning ako nya daway man ko sang ginahimo nga iban na pamati halin sa aga sa magabi Di mabatian ang ngalan mo rin daw wala nilalipay kay gid Okay. Sige, no? So, nay, pila ka bilog kapuhan mo, nay? Pila ka bilog kaapuhan? Sana. Kan sila na 5? 5 na. Pila ka bilog ni kabataan mo? 3. 3. So, po sila na may 5 na kaapo, no? So, grabe. Sige, nay, no? So, ihatag na ninamon sa imo ang imo nga mabaton nga premyo nga mayara ka sa nga 500 pesos nga cash, no? Nga mabaton. Kaga mo ni ang grocery goods nga nagabalor sa 650 pesos. Sige na, Nay Aurora, no? Excited ka na ba lang mabaton mong imong premyo? Excited man. Okay. Sige, ari na. So, una nga hatag. 100. Ikaduwa nga hatag. 200. Ikatatlo. 300. Ikaapat. 400. Kag. 500. Kalima, 500. Salamat. Sige. So, Nay, tapos ari mo ang imo nga 500 pesos or kung 650 pesos ka balor sang grocery goods. So, anong plano sa nga kwarta nga nabaton? Ate, ang himuon ko ni bakal naman liwat purchase para nga makalabot ang 1 million. Aba, o mayo gid si nanay ga gid mong Berlin naga-handom gid nga siyang magabutan para sa 1 million pesos. Ate, salamat gid ko ni ate sang Ginoo sa ako na akong ginaya. Pero ko hindi man salamat ng yapon. Okay, sige. Tinay mensahe mo sa aton sponsors kag sa Bombo Radio man. Nagapa sa siningatiyo, nagapasalamat gid ako na sa tanan sa Ginoo. Ilabi na sa inyo di tanan sa mga staff, ilabi sa imo, sa kay Bombo Dia, sa Bombo Berlin. Salamat gid nga madamo. Kay ti ini nga ako hampang malaling akon kag uyang sang timpo pamati sa giobra. Pero ti ko na grasya kay ining grasya subong. Ako na baton. Ti salamat sa Dios. Salamat lang sa inyo tanan. Ilabi na gid sa Bombo Radio, number 1. Okay. So, mensahe mo na lang sa mga gusto man dabi magpasakop sa way pa kabalo sa sininga promo. Sige na pangabay kag naagda ko sa akong mga kaingod, mga kumpare kag mga kumari ko da. Nagapalamati. Kung may luyag kamo, na bakal-bakal lang kamo sa mga purchase kay ihulog. Kay wala man kanipirihon. Kung makadaog, ti salamat sa Diyos, pero kung hindi, salamat ng Japon. Para sa akon, subong wala ko ginapabot, yung grasya. Kabatan ako subong 500, ti salamat din. Nga madamo. Sige, no? So, Nanay Aurora, congratulations, no? So, sige, Bomberly, no? So, aran sa mga kamot ni Mama o ni Nanay Aurora, ang 1,150 Nagapanahi siya, no, pesos Bombo na cash. France? Yes, Bomberly. Nagapanahi? Oo, nagapanahi siya kuno sa nabatian niyang iya nga pangalan. So bali na kay sino ba yung ginatahi mo? May mga kung ano lang mga talayon. Nagapanahi. Ilaman lang yan, no? Hindi nga ginapatahi sa iya. Salamat yun. Bali na nang inyo lang ginayong ginatahi niyo, no? Mga bayo. Wala na. Kaya kapanahi, no? Wala ko kapanahi sa iba na nga. Muna kung ano lang ang mga talahiyon niya gamay-gamay. Muna, kalingawan. Hindi man pirmi, Gane. Sige na, no? Yes, congratulations, Nay, sa imo. And then, Bomberly, no? So, are na, sa mga kabuti na ni Aurora, ang yan nga premyo nga nadaugan diri sa ato nga nagapay nga padayon nga promo nga 1-2 panalo part 20 promo. So, Nay, Basta Radio! Bombo, number 1. Number 1? Number 1, Bombo Radio. Baka pala si Nanay isang tono. Congratulations! Bomberly, no? So, ara na kay Nanay. Okay. Sige. Maraming salamat kay Bombo France Andrew Burgos. Pagwala nga tanong sa nga winner diri sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. 42 minutos ang nakaligad sa takna ang alas 8 sa aga. Pagbalikan naton report na sa aton nga mga field reporters.
Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipan sang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may garas ang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol.
Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpihan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibuloan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sinuman nga nagalapas sa mga provisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kon sinuman nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provisyon sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga gagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin
ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtub 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kung bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtub 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuloon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madamong salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kon ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kun ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kun ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa indi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Kadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata nga responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi manuyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon.
Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme 3 minutos ang nabilin antes ang alas 9 saga. Pabalik ka diri sa pagpangalagad sa bombohanay big time. Antes sa paman ang campaign period, meron na diri sang panugyan na kagaswang man na pahanumdom ang Department of Environment and Natural Resources. Ilabi na sa mga supporters sa mga kandidato nga nag-file o sa mga aspirants sa palangini nga nag-file sa Certificate of Candidacy para nga makapadalagan sa anuman ang posisyon sa Mayo tika 2020 nga pinili ay. Kaya subong pa lang, di matalo pang dana ninyo, ilabi na sa mga higad sa dalan na bala. So, siyara na dira ang mga campaign na material sa mga aspirants nga nakalansang sa mga poste sa kuryente, kag sa mga sa maya puno sa kahoy. Kada tiyempo eleksyon, amo ni ang panawagan kag panumdom sang Department of Environment and Natural Resources. Subong hindi pa naman pang kakasang COMELEC kay tinimaman ni mga kandidato ang ining mga nag-file sa Certificate of Candidacy because nga wala pa kita nakasulod sa may campaign period. So, kung tiyempo sa eleksyon, di bayaran na sa mga designated nga mga areas para na nga diri nga ti diri pwede makabotang nga bala ang mga supporters o kung mga kandidato man na mismo sa ilang campaign materials. Ilabin na mga posters nila dira, mga tarpaulin. At isubong ang ining makita nato na banwa is it's either ginabotang sa mga supporters man sa mga nag-file ni sa Certificate of Candidacy o kung nagpasugo man na mismo ang ina nga aspirant. That is why nga mo nga gina-clear ni Bacolod City Election Officer Attorney Katrina Trino Canya ngayon maninisakop sang aton ng election laws. Ang pagkakas sa mga campaign material sa mga politiko kahit wala pa man ang campaign period. Kung magpatigayon nga sang clean up operations ang aton na sining mga otoridad ilabi na diri sa may LGU o kon city sang Bacolod tinaya kabahin sang pagpatigayon sang clearing man sa may masawaya sa naguro na dira kay ang ining mga campaign na materials may tion gina para nga sila ang ipamotang. Sa bahin isang DNR, isa na sa ginahingyo nila nga hindi lang pagibutang, hindi lang pagilansang sa mga puno sang kahoy. Sa Piyakalinya, report with Bombo Franz and Burgos, Bombo Andrew, kamen. Early sa subong nga nagahilapit nga no ang pagpinili ay may sila na ni ka mga kanya-kanya ng mga nagamat-amat o kung na nagapamati-mati na Bombo Erlin nga sila na di ang mga gusto man magapapili o kung magapadalagan sa sining 2022 elections. Pat kabalugin kita no may mga kanya-kanya ni sa mga estilo o kung mga pamaagi man dala Bombo Erlin when it comes sa mga pagpangampanya. So isa ini sa naandan dito sa mga politiko no kung sa mga gusto magapapili Bombo Erlin ang pagpanapik sa ilan nga mga campaign materials no. Kangay sang ilan ni nga mga laragway dira no nga nabutang sa pila ni ka mga tarpaulins o kung sa mga papel dra Bombo Erlin nga na-imprinta dra ding ilang mga pangalan kaya ilan ni nga mga nawong Bombo Erlin no. So subong diri sa Bacolod iskan din kita magbalikid dito na nagamat-amat na bala Bombo Erlin damo no ang o kung tagsa ang mga mga campaign materials o kung ilan ni nga mga tarpaulin dira kag mga mga matinutuyo man din nila
no, kung sila makapungko sa ilan nga gusto padalaga na posisyon. But subong nga adlaw mo Berlin, no, kung subong nga binulan, at nagapalapit na kita sa Mayo 9, 2022, may panumdum lagi ang Commission on Election Berlin regarding sa limitation wala when comes sa pagpanapik o kung pagpangbutang sa sila nibing nga mga campaign materials. No, kay because subong mo Berlin, kung isipon naton, hindi pa ni dapat pagkasunuran ba lang ang campaign period kay malayo pa Berlin, basi next year pa lang campaign period, no? But subong ang mga gusto magpapili aktibo na yung Berlin when comes sa pagpanapit o kung damo na yan na pangbutang nila, no? Subong biskaya di kita magbalikin din sa institution sa Bacolod, nagamat-amat na Berlin damo, no? Doka may putian, may pulahan, may pink, kaya kung ano ginabing mga color sa mga May blue. may blue again. Kung may ng mga color sa partido sa Berlin, Rainbow ang na ni Boboandro. Yes, Berlin. Rainbow na. Correct, no? May aralagid na nga color nga do makagaw sa atensyon bala Berlin may ara pink, no? Ito pinasahi man, but ang pumilit Berlin may reminders din niya, no? Ita simple niya nga sabtang nagilapit ang eleksyon, pinagusto na sila pangbutang o kung pinagusto na sila panglansang daw kung panapik sa ilan ng mga itsura dira, no? May mga Berlin, may mga specific areas din kag mga do's and don'ts no pa mismo sa COMELEC ang pwede nila magutangan kay may mga kung nadugduman natin ng Berlin, may area ginadiri sa aton na pwede hindi na tanan yung mga posters nila na pwede dira mabutang, may specific area na gid, no? Eh because isa ini Berlin sa problema man when comes sa basura kag hindi man nabi man Berlin nga pagtapik-tapik kung diin lang, no? So dapat may mga kahoy. Yes, correct Berlin. Ito do ara na. Kawalo naman talaga ni Guru Berlin nga hindi pwede sa mga sa mga kapunuan. So amo na malang mga areas nga hindi pwede pagtapikan kung pagabutakan sa sining nga mga posters ng Berlin. Because not only ang COMELEC but also ang sabahin sa Department of Environment and Natural Resources ng Berlin. So naman mismo sa COMELEC in relation sa mga nagapanapik, especially sa mga kapunuan, ara sa poder sa DNR, kung posible na Berlin ipakatas o kung hindi pwede dira makapatapik, no? So mo nang clear sa COMELEC, ito nga makonsiderar pang sila Berlin nga mga aspirants naman sa COMELEC, no? Ang mga nagapapilit na kung mga nagapang-tapik na sa ilan nga mga guya dra Berlin sa pila ka mga bahin diri sa aton. But no ginabong Berlin na itulo ang pagtapik sa mga kapunuan, no? So diri nato dito Albo Berlin sayang ang sabahin sa DNR Penro no sa kaya Penro Sir Edgardo Rustata para sila Berlin may dapat ni pag-obrahon ng sabahin sa local government units kag especially sa sa partido man sa base ang politiko na gusto magapadalagan nga tunan na bala hindi sila dayon nga samtang wala pa gani campaign period sila gusto na lang dayon bala panapik. So dapat ang LGU kag ang partido sa sinabing mga kandidato magasapol dapat ng Berlin. No, istoryahan nila kung ano din ang mga nagakaangay nga mga areas o kung posible matapikan sa sining nga mga posters o kung mga campaign posters ng Berlin. Kaya because ang reminders ng DNR hindi gid pwede ang mga kapunuan. So may mga nakita nga may pila na ka mga pangalan, no? May mga posters na gid mo Berlin na panglansangan na sa mga puno, no? So dapat may operation backlash naman na ba mo, Andrew? Yes, amo na Berlin i-mention sa aton sa nga Penro, no? Si Sir Rustata nga sang nagligad tong election time nang may operasyon operation na backlash sa Berlin. So hindi na bala maghulat bala ang amuning nga mga politiko. No, kay syempre kabalo kita mo Berlin naggasto man sila sa amuning mga campaign posters. No, kay basi bala kadto lang sa wala ni ilang mga ginastuhan. So muna bala mga posible nga butang nga ginapanugdom sa Penro kay because mo Berlin sa wala pang campaign period tapos kung may mga violation at sabi nga gin pangobra dira. So ginakol ginasang nga Penro kung DNR ang atensyon sa mga certain politicians o sa mga aspirants ng Berlin
kung sino din na gabi ang may pinakamadamo nga napangbutang, no? Nag-mentionar gani si Pedro Bumberlin nga may ginapang kulang atensyon wala kung sino dira ang may pinakadamo nga ginapang topic o kung posters ng Berlin, no? Sa isa ka lugar, no? Kaya mo nang ilang nga ginatanaw kung sino gid man ang may violation Bumberlin, pila na daan niya katawsan sa mga posters kag mga campaign materials na ginagastuhan din sa mga aspirants, no, para nila mapalakdag sa mga pumuluyo nga sila ba ang magapadalagan. But Bumberlin actually dako man ko nga bulig ganit sa bahay natin, especially diri sa media, especially diri sa aton sa Bumberlin, nga nag-mention si Sir Rostata, gintukaw ta naman kuno laliwat ang nalipatan nga mga operation sa nga DNR kay supposedly Bumberlin gamonitor na ni sila, no? Kung sino na ni ang mga may pinakadamo na dira ang mga violation when comes sa pagpanapik ng sining mga campaign posters Bumberlin. Ang pagtapik kabombo Andro, especially ginlansang mabaladara ang ining campaign materials sa may kahoy that is prohibited sa idalom sang Section 3 sang Republic Act number 3571 nga nagaprohibit sang cutting, destroying, or injuring of trees along public roads, in parks, schools, and other public areas. Tiini nga prohibition yaraman sa idalom sang Presidential Decree number 953 nagapinalize sa violator sang imprisonment from 6 months to 2 years o kon multa nga 500 to 5,000 ka pesos or both, depende sa diskresyon sang korte. Kay man kung makita na nato ng pagluha sa mga kahoy bala, Correct. pero tinanakanamo ang luha nila Bumbandro. Yes. Imagine mo dan Bumberlin, ibuhi na sila mo, no? Kung makambal na sila kag makagiyo sa mga sangal nila dira ang mga napagtapekti ba sila pakbulan na nila, no? Mo ginang mabudlay kay isa ka na Bumberlin as long as yang para sa ila drabing matigayo lang dating mapangtapik lang dakay mapangpasnak lang ning ila ning mga campaign posters para sila yati okay na, no? So how about the Bumberlin sa mga lugar dara, especially sa mga kapunuan naton, kay kung isipon nato ng mga puno Bumberlin isa ini sa mga nagabulig man sa aton beautify sa palibot, no? Kaya kung butangan mo depron o kung sabita mo rin sa imo ng mga campaign posters, di magubang imahe sa puno, no? Imbes nga mahawan ang tsura sa puno dira Bumberlin, ito nagarot na lang kay bitos ng mga campaign posters na ginapagsapit dira. Kaya kung mga posters na ginapang tapik-tapik dira, no? So ang mga puno diri sa aton hindi gina siya dapat ya Bumberlin mga hindi pwede dapat mabutangan sa sining mga posters sa mga politiko. Bumberlin, tayo mo mismo ang napahanumdum gisang Penro sa aton ni Sir Ricardo Rostata nga dapat ang LGU pag ang mga partido sa sining mga politiko dapat gid Bumberlin nga pagasapulon gid sila kung kuan kagay istoryahan kung ano gid ang pwede, no, kag ang mga posible nga mga lugar nga or exclusive lang gid bala Bumberlin o kung pili lagi ka mga lugar na posible mabutangan sa ilan nga mga campaign posters, no? So hindi lagi niya pwede nga kung din. So dapat Bumberlin i-brief man bala ang mga tinawo, no? Kaya hindi naman ma-blame ang iba ng mga politicians Bumberlin. Kaya we know naman yung sila ning nagagasto to sa ilang mga campaign materials. Dapat man i-remind nila ilang mga tinawo nga nagapang-topic lang kung biskantiin lang, no? So amo pag na Bumberlin iba na dala mga volunteers wala or mga supporters nila nagapahimo ng daan pero sini sa mga presidential aspirants dari sa aton sa may Bacolod antes ng pagkabota nila Bumbo Andro, iba na dati mga supporters na nakabotang na gidman iba niya imposible man ang awagin nila ginagastuhan ti dapat i-remind sang mga aspirants o mga politicians mga supporters nila, hindi pa ni ganiya pwede subong nga tani mo. Galing, why na nakabutang dira nga vote. Daw nakabutang ng picture nila, ang ilang litrato, patunda sa aton. Pero masiling nga bing vote for blah blah blah, amo ni nga iyang posisyon, ti wala pa na iya. Kaya wala pang campaign period. Correct.
No, so gapabati-bati na mo Merlin ano nga gusto magapapili sa sining nagilapit nga PNBI sa Oo. 2022 Merlin. Okay, sige. Yes, Merlin, para sa dugan lang ibang napayag at ang mga pamatian ng Petrohead si Sir Ricardo Rostada. Sa DNR yung side, siyempre kami iyan kapanguna man sa pagparin doon sa mga kandidato nga ang pagpatapik sa mga campaign materials sa mga kahoy. So, magpapanaog kita sa something information to LGUs, no? Not only local government units, but probably yung mga kandidato, no? Siyempre, gina-remind natin sila nga pagpanglansang kapag pakabit sa mga non-common poster areas, no? Environment, especially sa mga puno, no? O mga kahoy along the highway or sa mga communities, no? So, ang aton nga Commission of Elections, may mga designated area man na sila nga kung DNPD na magkapatapik, no? Sa campaign materials, no? So far po do hindi pagitman kita nagalagaw-lagaw man siguro ang mga kandidato kung yung mga tao nila, they have to remind sa nagpatapik, no? Nga ina nga mga paglansang o pagdamage sa aton ng mga public places, especially sa mga kakahuyan hindi kit pwede, no? And of course, ang aton ng mga barangay, aton ng mga syudad, kabanuanan, kabalo naman na sila sa mga violations. Sa nagligad, kapang kakas kita, ginapang lista na ito na bumbuando, no? Kung sino ang top serpla. Sang kapatid kita sa mga kanso, gina-inform na ito ng mga barangay at mga komilikman nga amo ni ang mga salawayon ng mga klase sa mga grupo, mga kandidato nga nag-violate, no? So ginapaabot naton sa pagbunuan sa partido o sa ginamagrupo na amo na siya reminders nga we should not take damage sa aton yung mga planted trees, especially along the highway, no? So for the past duha ka elections, no, nakita natin yun, aga-aga hindi mabubuhat ko, no? Especially nga kung may makita kinadiraga mga ginapatapik. So, napangkakas man nato, no? Especially bulig sa ato yung barangay. Of course, kung may off-plan, ang tawag natin sa una, off-plan kakas, gina-invite natin ang Comelec, si barangay, kaya ang mga volunteer groups, no? Na patigayon sa pagkakasintahan ng bubuato. Okay. Pero sir, subong sa inyo, man nga pagpanilag, do hindi pagitanto, mo ni ka madamo, man subong, no? Why, hindi ko pagit na kuha, nakita ko na sa mga poste, no? Nakita ko na magkanto dito sa south, sa north, no? Kita na may gamat-amat sa mga poste, no? Hindi pagit man damo, pagit, nakalaka, pero sa mga kahoy doon ay pagkita ko sa nakita gina nga rampant kaya for now. So, mayo gani sa Bomboradyo, nina-remind nyo kami mas earlier, no? Maghahatag kita sigida nga mga reminders na especially sa ating mga LGU, sa mga barangays nga bulig sila sa pag-palinton ng pag-edukar pag-ibig sa mga kandidato, no? Especially national elections. Grabe. Okay. Sir, last question. For example, sa mga ma-record nyo dabi o ma-monitor nyo dabi, may pinakamadamo, may mga campaign periods or campaign materials, I mean, ngaging pagtapik bala sa mga hindi dapat tapikan. Ano na sir ng mga penalty sir ang inyong ihatag sir? Nagbigat, ginapatawag nato nila sila, no? Kaya siyempre ang mga ilang mga tao hindi naman makontrol, no? So after nga napatawag nato nila yung mga partido, especially sa mga kandidato,
kita natin mo na compliant man sa ila. Ang pinaka-kuan siguro dira, buligan na kami sa poste ang mga ini yung mga kandidato no o mga grupo usually nagaway nagasunod sa aton yung mga instructions. Okay? Actually, ang pinaka-diverse na ang local government units na considered to be within sa public property na mga easement kag mga public plaza no. So may mga ordinance sa aton yung mga banwa kag syudad parte sa mga nagkakabagay nga pagpatapik o kung mga dugang sang kalaway sang ilang public places no mga pwede na sila bandera no sa amon nga side pwede hindi man yun sila sa amon yun yung pinaka-main jurisdiction no sa mga plaza na it's within the local government units. Yung mga ordinance sila nga dapat sundon no especially sa mga hindi dapat yung pag-cluster no sa mga ang Comelec, mayroon na sila guidelines pati sila kang very specific no nga ang pagbutang sa campaign material sa sa mga designated poster area no? So isa man ang violation nila. Okay, Bombo France. Yes, Bomberly. Mamangkot mga supporters ng Team Magluwas sa Kahoy ka mga poste. Daway naman kami butangan subong hindi pa na magbutang giman dapat. Kaya wala pang campaign period. Doon to lang nilang campaign period kaya dali naman lang. So kung campaign period na ibutang lang dira sa mga designated bala sang Comelec, Bombo Andrew. Yes. Correct yun. Okay, may mga guidelines na nagyakon Bomberly ng Comelec i-release bala. At mga instructions kung ano bala kung dingid man mga lugar bala mga specific lugar areas ka mga lugar gid bala Bomberly kung dingid man pwede matapi o kung mapangbutang ang ini nga mga campaign posters no aton ni hulaton kay samtang subong Bomberly tidto temprano pagit bala no may mga dapat ikitayanay nga pagahulaton sa bahin sa Comelec kung saan ogin ni Bomberly ang specific nga date no ang formal gid bala nga date sa pagpanapik sa sining mga posters kag mga lugar na kung hindi dapat pwede matapikan sa sining mga materials so kung mga campaign materials Bomberly. May rasang argumento ang iban nga hindi pwede makalansang bala sang mga campaign materials sa mga puno sang kahoy para sa aton yung mga taga-palamati ang pagbutang mo dira sang streamer especially kung ginlansang mo it could severely damage the health condition of trees. Kaya dapat protektahan na sila dira Bombo Andrew. Kaya kung maglansang ka dira, it will impair the vigor and structural integrity of a tree. Kaya ganimbitaran sila ang pagsulod sa mga harmful insects, fungi, kag mga diseases. Ilabi na ko halin dira sa lansang nga bala. Pagkakasa sila, may mga buho-buho na sa may lawas ang kahoy. That's good. So, Bomberly, hindi natin masiling ba lang ang puno nga kasakitan kay because nga wala man sila sa abilidad na makahambal o kung makagiyo para nga sa ila lang yung Bomberly. No? So, para sa aton nga mga tao, na diba siyagon taman Bomberly nga ang nga mga kapunuan may balatsagon, manikag may kabuhi man sila. So, base man na sa mga ahensya kaangay sa DNR, kay sila niya Bomberly nang nakabalugid kag naka-remind sa aton, no? Ang nga mga puno na may mga kabuhi ini kag sila niya magpangabuhi sa sang matawhay diri Bomberly, no? Kay tungod nga sila man na nag-provide rin sa aton sang handong kag kung ano pagkitabi nga mga butang importante nga halin sila mismo. So kita nga mga sa nagahilapit ng election, so dapat maging aware na kita Bomberly sa aton mga actions, no? Sa aton nga mga ginatang ang aton nga mga obra, dapat maging aware kita kag panilagan taman Bomberly kung sa lingid man ta dapat magalugar sa insyakto Bomberly. Kung may adres ang oplan backlash or oplan kakasabi no ang DNR sendro naton pwede gid sila maupdan na adres ang city legal enforcement team Bombo Andrew.
tinuntuyo lang niya sining malimpyuhan lang balang aton na palibot kay kalain balang sus natanan yung mga poste may asang mag-ulan na bala ang iba na din nagkakalatak-tak matimingan ka nga matimingan ka balang ikaw ang maigo silang nagkakalatak-tak Bombo mapilasan ka pa. Correct yung Bomberlin, no? Kag isa pa, magabot ba lang tiyempo na bala Bomberlin nga ti panghimuso na bala grabing basura, no? Nadumduman ko gina sa una. Pagpangsakas na bala sa mga nagpang-topic ni Bomberlin, nagpila ka sako sa basura. Ang mga dump truck na nagapangkuha basura, puro na lang gini mga campaign posters Bomberlin, kung magabot ang tiyempo sang pagpanghimos o kung pagpaninlo kasi nga mga materyales Bomberlin. Ikuan na lang nila, i-reserva na lang nila bala. Kay kanuguan man sila nagasto sila tapos pagkakason, wala to na lang gid sa may campaign period. Sige, thank you gid Bombo Andrew. Yes, Bomberlin, para sa pangalagay sa Bombo Hanay Big Time Minutes Bombo France Andrew Burgos. Para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Maraming mga salamat kay Bombo France Andre Burgos sa liwat ang Section 3 sa Republic Act number 3571 nagaprohibit sang pag-utod, pag-destroy, kapag injure sang mga kahoy ilabi na sa may public roads, sa mga park, sa mga eskwelahan, nagsiban pa nga mga pampubliko nga mga lugar. That is why ginanumilian ang paggalansang ninyo sa inyong mga campaign material sa mga puno sang kahoy. A similar prohibition is provided under Presidential Decree number 953 nga naga-penalize sang violators sang imprisonment from 6 months to 2 years o kon multa nga 500 to 5,000 ka pesos or both depende sa discretion sang korte. Galing kay halina sang dinalikda na to wala man sa napasakaan sang kaso no o husto lang mabunpo na diri sang basura ang aton man nga mga ahensya sang gobyerno. 23 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Depende na sa pamilya sining call center agent kung mag-file sang reklamo. Batok kadri sining Chinese national isa man kanegosyante diri sa aton sa may syudad sang Bacolod nga amo ni ang nabungguan sang iyang motorsiklo kahapon sang kagahon dira sa may dalan na Lacson ginbabiyan sang kabuhi ining call center agent Banwa siya ni ang nagasakay sa may motorsiklo basi ko nagadali balada di suwayang dasi nga sining padalagan wanyan to na tukiban wanyan nakita ang ining SUV nga ginamaneho sang sining Chinese national sa iyang nabungguan. Priso dira sa may police station 1 ining negosyante pero naglaps na ang reglementary period of detention. Wala pa man isang amicable settlement nga natabo hasta nga nakagwa ini siya so ginhilway sa aton nga mga otoridad. But ginatugyan ni sa gyapon isang pamilya sining biktima kung magapasaka sila sang kaso bato kadre sa sining nagasakay or nagamaneho sang SUV. Ang ining biktima I think apo ini siya inablos man sa isa ka negosyante mambalang nagapanagya sang mall dira sa may dalan na Gatoslaw. Pero tiway man sa mahimo nga ato ni mga otoridad kaya naglaps na ang reglementary period of detention so kinahanglan gid siya nga hilwayon kay wala man siya napaydalom sa inquest proceedings. Pero sa gyapon pwede gid diri nga maka-file sang reklamo o kon complaint sa may prosecutor's office ang pamilya pinaagi na sa may regular filing. So ano gid ang natabo sa piyakalinya Bombo Liani Zil Minardo sa report. Kamin. Yes, Bombo Erlin, no? So patay ini ang isa ka biktima nga nagaobra sa call center o kung isa ka call center agent dira sa may dalan Lacson na Bombo Erlin kung sa diin no intersection inadra o kung mayara intersection dira sa may dalan Lacson na Bombo Erlin. So ang SUV ning salakyan Bombo Erlin nakatabok na ini siya ya no bali-ari na ini siya sa natunga na gid nga parte sa nga dalan which is din gigani Bombo Lian dira sa may Shabu-Shabu. Yes, correct ka Bombo Erlin, no? Okay. So may
Red House, Taiwan, Shabu-Shabu, Bacolod City na da nga area. So may intersection dira Bombo Erlin, patabok na ni sa pihak na dalan ining SUV nga sa lakyan. Kag nagapadulong naman ining si naga-drive sa nga motorsiklo o ang biktima Bombo Erlin, which is hindi sa pagapangahilblan ini kay nag-ayo man ini ang pamilya Bombo Erlin nga kung pwede hindi lang pagpangalanan ini. So ang nakabunggo gini Bombo Erlin amo ang motorsiklo sa kilid sini sang salakyan sini sang SUV o kung sa negosyante sini Bombo Erlin. So nagatabog gid ini malayo na kuno ang natabogan wala lang ni na specified kung mga pila gini ka metros di Bombo Erlin ang natabogan sini sang biktima. So gindala pa ni siya sa hospital Bombo Erlin kag gina-check o kung naging pa emergency pa para matagaan sa medical treatment apang dead on arrival o kana dead on the spot na ini ang biktima Bombo Erlin. So ginalauman San Sebastian Street na dagali Bombo lian? Bombo Erlin? San Sebastian Street. Yes, so San Sebastian Lacson. Street kag Lacson. So amo na nga intersection dira Bombo Erlin. So ginalauman sa Bombo Erlin sang kapulisan. Meaning ang sa SUV ano man wala ni siya sang sala kay ang motorsiklo mo na nagbunggo sa iya. Yes, Bombo Erlin. So ang tabok sini Bombo Erlin sang SUV nga sa lakyan is San Sebastian. So kay ara sa highway siniya sa Lacson gid ini ang motorsiklo which is suno gani sa iyang asawa ni sa panaysayon sa investigation dira sa police station 1 nga nagadali-dali gid ini siya Bombo Erlin kay bakit malate na siya sa iyang office kay naga-call center agent ini siya. So may posibilidad nga dasig-dasig ini ang iyang padalagan aga wala niya nadiparahan siguro nga nakatabok na ini kay ara pa siya sa punta Bombo Erlin sunod sa investigation aga nakatabok na gini Bombo Erlin ang SUV kag siya mismo ang nakabunggo with SUV Bombo Erlin. Okay, so ang motorsiklo din siya halin sa west or sa east Bombo lian? Yes, sa Bombo Erlin. So, halin ini sa east ini ang motorsiklo sa Bombo Erlin kay sa Gamandalagan ini sa information nato nga nakuha sa Gamandalagan ini Bombo Erlin ini ang biktima. Okay. So sa tubong Bombo Erlin nahiluway ini ang suspetsado kasi naglapas sa ini sa reglementary period pero sa kaya Police Major Ramel Sarona base pa lang Bombo Erlin nga kung gusto man sa nga pamilya kung hindi man ini masettle o kung maareglo sa buong adlaw pwede sila gyapon makafile sa nga regular filing na sa nga hindi nadagdag man ang kaso nga reckless imprudence resulted sa homicide Bombo Erlin kay tikong pero Chinese man gid din ang naga-drive sang SUV. Yes, correct Bombo Erlin isa ka negosyante sini nga Chinese ang suspetsado o kon ang involved diri sa kaso Bombo Erlin nga nabungguan sini sa nga biktima. Okay. So basuhan niyo nakita balak kay pero ti may suga man Although ito maning iyang salakyan. Bombo Erlin? Although ito maning salakyan niya, pero ti may suga man gyapon, ti makita man sang motorcycle rider. Yes, correct na Bombo Erlin. So, medyo madasig lang gid ang ilani nga padalagan. So, wala man sa mga alcohol contain ini ang mga biktima kaga suspetsado Bombo Erlin so kay Police Major Sarona. So ara lang gid sila sini sa ilang mind so aksidente lang gid ang natabok Bombo Erlin. Okay. Sa Bombo Erlin para sa dugang nga detalye kag impormasyon pamatian naton si Police Major Sarona ang hepe sa Police Station 1. Ang isa ka SUV halin siya diri sa may west to east, pasaka sa sa may pagbini tali, may tabok siya. Kaya tagabot rin sa may Lacson San Sebastian intersections, nagbungguan na sila sa isa ka motosiklo. Yes, sir. Sa kakusog sa impact, ang motor galabog ang sakay sa motor, kag ang motor damage kito kag ang salakyan ang driver sa motor gitala to sa isa ka hospital pero gindeklara nga dead for arrival. Yes, sir. Sir, pila ni kabilog ang sakay sang motorsiklo, sir? Isa man lang.
Oo, sir. So, wala man may nakainom sa ila, sir, or hubog? Wala man may nasan panggas. Oo. So, sir, ang suspect sa bang, sir, di ina ni? Bali, na-release na to kagabi, kaya nag-lapse na ang reglamentary niya. Nagkadto naman tong pamilya sa biktima sa stations kagahapon. Yes, sir. So, sir, ano ang ariglohan ni or settlement ni ara ino maging bulig nga financial assistance, sir? Bali, wala pa sila nagka-istoryahan na kagahapon, pero base subong, kasi mag-istoryahan na ito sila kung ano ila ma-agrihan. Kung isitol nila or style nila mag-file to case sila against sa driver sa salakyan, ang pamilya sa biktima na makadecide. So, kung magana, sir, regular filing na lang na, sir. So, sir, anong pwede mapasaka sini, sir, nga kaso, sir, sa suspect? Mapasunod na gyapon siya sa reckless imprudence resulting to commission. Background, sir, sa victim, sir. Bali, ang victim, according to pamilya, obrado ni siya. Kaka call center. Ang sambal to sa asawa niya sa time daw before ang gadali daw to siya kay malit na. Amo siguro nga nasigya padalagan. Kag amo to kitunaan gid sa iya kamatayon to sa impact. Yes. Pero, sir, ining motorsiklo, sir, ara lang man sa iya nga lane, gid, sir? Ara siya sa sila duha on sa bisa investigation sa ara ni sila sa tunga sa dalan ka yes. So bali ga cross ang SUV kang hinali na lang ga tabok man ang motorsiklo gid nagbunggo sa SUV. Sa background, sir, sa suspect, sir? Ang kining driver sa SUV sa negosyante nga taga diri lang sa Bacolod. Okay, Bambol, yan. Yes, sa Bombo Erlin. So, sa subong adlaw, ginalauman ini kung inibala ang suspect, Bombo Erlin, maghahatag sa financial assistance. So, kung mag-ariglohanay, ini sila sa himata sa biktima, Bombo Erlin. Dapat ang nagabahargid diri sang iyang speed bala, ang motorsiklo, kay ti major road niya ang SUV mo. So, dapat ang mapundogid sina atong motorsiklo kay ara siya sa San Sebastian, di ba? Yes, correct gid Bombo Erlin. Nakatabok na gid nga daan ini ang SUV sunod sining sa pahayag ni Police Major Sarona. Oo, so dapat ako nalin ka sa smaller and interior yung street and then patabok ka sa major sa main highway. Ikaw ginayang malantaw-lantaw ka nanay kay mag-giveaway ka na dira sa sining yara na gid sa major road, which is ang SUV Bombolian. Manang isa sa mga nagkatabo, ako medyo malate na bala, but anyway, nagpalabot kita diri sang sympathy sa pamilya sining call center agent. Ang rason na kung nakaisa nga nag-file sang complaint is madeterminar bala kung pila ang balayran sang sining nabungguan. Ang problema kung kaisa kay ikaw nabungguan, di ikaw pa yung mamayad kay napatay ang biktima. So man dapat isa sa mga ripasuhon bala, i-review or i-amend sa aton ng mga traffic laws kay kung kaisa, di sinutong nabungguan siya pa yung mamayad. But anyway, tomorrow na dala kung pilang bayaran sang sining nagmaneho sang SUV, galing tingong perang covered sa insurance, sa mo naman nagyapon niya mo ang ihatag. Mag-loss lang kung ang driver mismo may kababuton niya nga magatag sang bulig dari sa pamilya. Yes, correct kada Bomberlin, no? Sa Mayo lang kung ang nabungguan sini may kwarta man ni inog bayad o kung sabton ka company Bomberlin, pero kung ahaw kung ultimo ka lang man dabi nga mangunguma o kung nag-drive man da sang imo nga ginapasada man bi Bomberlin, so do kaluluoy lang man ni sa sidekick sa mga wala kwarta nga nagahalong man sa dalanon pero gakadisgrasya pa Bomberlin. Oo, sige. Depende ka laban naman lang nga depende kay laban naman lang nga dra, paagi naman lang may settlement naman lang mo.
Yes, maganda mo Erlin kay para na lang din no ha matagaan sila financial assistance. So ato sining adlaw kabay pa Bombo Erlin nga masettle ini ako na maariglo sini sa nga duha ka kampo Bombo Erlin. Okay, sige. Thank you, Gid. Babolian. Yes, Bombo Erlin para sa pagpangalagad sa bumbuhan ay big time ini si Bombo ni Zil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo ni Zil Minardo. Kalabanan na ba sa may rasang mapatayo kon na ma-hospital at iway naman lang sang gina-file ang reklamo diri o kon kaso bat tinagabayad naman lang. Kaya kung insurance mo nga salakyan na insurance sa mga mag-cater sina magluwas kon may dugang yang personal nga kwarta ang ining nagamaneho sang salakyan nga nabungguan o kon nakabunggo diri sa sining salakyan o motorsiklo man ang ginamaneho sang napatay tinaya batunon lang sang pamilya. Kani sa mga motorista maghalong-halong gid ilabi na ko nakagahon nga inang matawhay balang dalan ilabi na ko ni kawalin sa mga interior street or mas gamay nga dalan bala magdabok kaya sa may major main highway ikaw ginayang mapundo Unahon magandang yara sa may major or national highway kaya tiilan na mo. So malikawan man ni nato na kun hindi silingan nang dinali lang kita bala kun aga may mga rason man ako nga ti medyo malate kita sa may ato na trabaho but ti halong-halong gid kaysa lang ato na kabuhi. 38 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Temporaryo na nga gin-suspende sa International Criminal Court ang ining investigasyon sa alleged crimes against humanity nga nakometer sa Pilipinas bilang kabahin sang kampanya batok sa illegal nga druga sang Duterte administration. Sa ginapagwa daring statement ang ining tikang sang Office of the Prosecutor sang International Criminal Court ang ginahimo nila kasunod sang request sang gobyerno sa Pilipinas nga i-defer ang ining investigasyon sa sining mga killings in the context of the campaign against illegal drugs. Siling nga din ni Philippine Ambassador to the Netherlands, Eduardo Malaya. Sa letter sa may ICC Prosecutor Karim Khan, gin-cite ni nila ang ining referral sang Department of Justice sa National Bureau of Investigation nga mayara sang 52 ka mga kaso nga usisa and natukiban na dito sang International Affairs Service sang Philippine National Police Banwa ang ining kaso mayara na sang mga personnel sang PNP nga nakita nga administratively liable diri sa sining mga kamatayon sa mga suspetsado o kan mga subject sa drug buy-bust operation. Ang prosecution has temporarily suspended its investigative activities while it assesses the scope and effect of the deferral request. Siling nga diri ni Ambassador or ni ICC Prosecutor Karim Khan. Siya rin nagbulos sa atong prosecutor bala nga si Fatua Bensouda kaya nag-retire na ato siya. Siling ni Khan na diri ang prosecution would continue its analysis of information already in its possession as well as of any new information it may receive from third parties. Pero ang ining mayara man siling nga niya ti galantawon man na naton kung kinahanglanon pa ang application to the pre-trial chamber for authority to conduct necessary investigative steps for the preservation of evidence. Pero sa masunod nga mga inadlaw, ang request of additional information from the Philippines under Rule 53 of the Rules of Procedure and Evidence. Such additional information is necessary
for the prosecution to assess the scope and effect of the deferral request. Ti mahulat-ulat lang kita kung sano gani sila magasugod. Kung sano gid sila magasugod sa investigasyon angot diri sa sining nga mga nagkalamatay nga mga alleged drug personalities nga again subject sa drug bypass operation. Kay amo ni ang kaundan or ang grounds sining crimes against humanity of murder nga ginpasaka bato kay President Rodrigo Duterte, our former PNP chief, subong nga Senador Bato de la Rosa, and then iban pa nga mga lideres so mga opisyalis sa mga natungdan nga mga ahensya sang gobyerno nga nagapatigayon sa drug bypass operation. 42 minutos sa nakaligad si takna nga alas 9 sa agaman nga mangkwata diri. Ask lang ko kung halin Manila kag mapauli Bacolod tapos fully vaccinated na. Ano mga kinahanglanon ning kaso magpauli Bacolod halin Manila. Sakay Mama Nene. Okay, sa aton na sini-viewer, kung ikaw fully vaccinated from other LGUs or other regions, magsulod ka diri sa Bacolod, na-apply ka lang sa SPAS. So, ang kinahanglanon mo dira sa SPAS is ining negative RT-PCR test result kung hindi kaya fully vaccinated. Pero kung fully vaccinated ka, ang isubmit mo dira is the copy sa imo nga vaccination card. So, aprobahan ka na and then makakadto ka na diri sa Maya Bacolod. So, sa liwat, sa mga fully vaccinated nga mga individuals, why na kita nagkinahanglan sang negative nga RT-PCR test results. So, ang ipikita mo na lang get is your vaccination na card nga nakabaton ka na sang 2 doses na get. Pero kung first dose ka pa lang, wala pang schedule of your second dose, di ma-present ka gid sang negative nga RT-PCR test result. Subong niya magpamanila ka, wala na gid ya sang kinahanglanon. So, bisan SPAS, wala na, bisan negative RT-PCR test, wala na para sa mga pasahero. Okay, sige. 44 minutos sa nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Kulabo sa nangaton nga tiyampo dari sa babangalaga isang Bombohanay big time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, batean na ninyo sa Bombohanay sa Uto. Dirigid lamang sa matutod nga numero 1. Upda na katab sa Lunes. Sa maban sa gyapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Number 1! Basta Radio Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng